pag-ibig mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamating, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Just
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo. Agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga, kag mahidaiton nga adlaw mga kaabyanan ng kauturan. Sa gihapon, iniinyo uto dagabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagapasalamat man sa inyo padayon nga pagupod sa aton kada aga, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sang maayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati, nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga malabotan sa sining atong programa via live streaming. Padayon kita nga nagakasadya sa pagsaulog sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, ilabi na gid sa regalo sang pagtuo. Kag subong man sa iya dako nga pahigugma kapag palangga sa aton tanan, ang grasya nga aton pasalamatan kay ipambit man sa iban, paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma. Kasubong nga kita ginhigugma sang aton mahal nga Dios. Gani sugdan nato ining adlaw paagi sa pagpasalamat ya pagdayaw sa iya sa sining kaagahon paagi sa pagpamati kapag pamalandong sang iya nga pulong gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw. Sabado, Mayo 18, kapistahan ni San Juan I, Papa kag Martir. O Ginoo, ang kapawa nga dayon magasilak sa imo mga santos, kag mga kabuhi sila sing walay katapusan. Alleluia. Mga muyo kita. O Diyos nga manugpadya sang matarong, imo ginpakabalaan ini nga adlaw tungod sa pagkamartir ni San Juan, Santo Papa. Pamatii ang amon mga pangamuyo kag itugot nga ang mga nagkatahod sang iya mga pahanungdan, magilog man sang iya kalig-on sa pagtuo. Ginapangayo namo ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 21, versikulo 20, tubtob 25. Si Pedro nagbalikid kag nakita niya nga gintutunan
nga palangga ni Jesus nagasunod sa ila. Ang gintutunan nga nagsandi ay sa kay Jesus sang magpanihapon sila kag nagpamangkot sa iya. Ginoo, sino ba lang magaluib sa imo? Sang pagkakita ni Pedro sa iya, nagpamangkot siya kay Jesus. Ginoo, ano bala ini sa iya? Si Jesus nagsabat, kung luyag ko nga magpabilin siya tubtob sa akon pagkari, ano ina sa imo? Sunod ka sa akon. Bangod sini, may sugilanon nga naglapnag sa mga kauturan nga ining gintutunan hindi mapatay. Apang si Jesus wala magsiling kay Pedro, hindi siya mapatay. Kundi, kung luyag ko nga magpabilin siya, tubtob sa akon pagkari, ano ina sa imo? Amo ini ang gintutunan nga nagpanaksi na hanungod sa mga butang kag nagsulat sini, kag ato na hibaluan nga ang iya panaksi matuod. Apang si Jesus may madamo pa nga mga butang nga ginhimo. Kung isa-isahon ini sulat, ginabanta ko nga hindi ini mag-igo sa kalibutan ang mga libro nga pagasulaton. Sa subong nga aga, ginakalipay naman naton nga makaupod naton diri sa aton programa sa kahanginan, si Reverend Father Jonah Marie O. Inoncilio, ang Parochial Vicar sang Our Lady of Buen Suceso Parish, Giholngan City, Negros Occidental, Diocese of San Carlos. Maayong aga, Father J.M. Maayong aga man, Sister Mercy, kagamuman, sa aton mga utod, mga kaabyanan nga nagapamati sa kahanginan. Sa subong nga adlaw, aton pamalandungan ang Ebanghelyo suno sa sulat ni San Juan. Mga utod, si Jesus nagahatag sa aton sang pahimangno nga kita maglantaw sa atong mga kaugalingon nga paagi kag kita mamalandong kung tuod-tuod ba kitang nagsunod sa iya. Si Jesus nagbadlong kay Pedro, nga damo-damo si Pedro, nga mga kabalaka. Kaghambalan siya ni Jesus, nga hindi magkabalaka sa mga hindi importanteng mga butang, hindi magkabalaka sa mga paagi sang iban nga tawo, kundi sunod sa akon. Mga utod, kung paano bala ang magsunod kay Jesus. Una, aton kalimtan ang aton kaugalingon. Ang aton nga pagkalimot sa aton kaugalingon, isa sa paagi nga kita nagahatag sang aton panahon, nagahatag sang aton kaugalingon sa Dios. Kisa ining pagkalimot sa aton kaugalingon, ginapakita naton ini paagi sa pagtigana sang panahon sa pagsimba. Kisa ginapakita man naton ini sa pagtigana sang panahon sa pag-upod, sa pagkaon, sa pamilya. Kisa ginapakita man naton ini konkreto sa paghatag sang aton kaugalingon sa aton nga trabaho, nga kinasingkasing gid kita nga nagatrabaho kag matinud-anon. Ikaduwang pagsunod kay Jesus, ang pagpasan sa atong mga krus. Mga utod, kada isa sa aton may ara nagkalain-lain nga mga krus nga ginapasan. Kisa ining krus ang atong trabaho, kisa ang aton krus ang aton kaingod, ang aton silingan, ang aton mga ugangan, kisa ang aton krus, ang aton pamilya, ang aton abing asawa, bana o mga anak, o sa mga anak ang ilang mga ginikanan. Mga utod, kining mga gagmay nga krus, paagi ini nga kita nakigambit o nakigsalo sa dakong krus nga ginahakwat ni Jesus. Kung palangga mo ang imong ginahakwat, hakwaton mo gid ini. Suno sagi obra ni Jesus sang siya naghakwat sang iya krus pakadto sa Kalbaryo. Ikatatlo, ang pagsunod sa Dios. May ara kita lain-lain nga paagi nga kita makahambal o makasiling
nagasunod ako sa Dios. Sa pagsunod naton sa Dios, naghatag siya sa aton sang pulo kasugo. Kag kung aton ini i-simplify, pagpalangga sa Dios, kag pagpalangga sa aton isig katawo. Hapos ihambal, pero budlay himuon. Budlay magpalangga sa aton isig katawo una sa tanan. Labi na gid ang aton mga utod, nga daw hindi gid mapalangga. Budlay magpatawad sa aton mga utod, nga daw kabudlay gid patawaron. Kag paano man kita makahambal, nga gipalangga naton ang Dios. Kung iniganing mga tawo, mabudlayan ta magpalangga. Naghambal ang Dios, nga kung ano ang imong giobra sa imong mga ubos nga mga utod, ginahimo mo man sa akon, mga utod, sa katapusan. Kinaobra ba naton initanan? Tuod-tuod ba ako nga nagsunod sa dalan ni Jesus? Matinud-anon ba ako sa pagsunod sa iyang mga sugo? Handa ba ako sa pagpatawad sa akon mga utod nga budlay gid patawaron? Handa ba ako sa pagbaton kag sa pagpalangga sa akon mga utod nga budlay gid patawaron? Gusto mo ba magsunod kay Jesus? Kalimti ang imo ko galingon, pas-an na ang imo krus kada adlaw, kag sunda si Jesus. Madamo nga salamat Father JM sa imong nga pagpaambit sang imo reflection upo diri sa aton sa kanginan. Kabay pa nga ini makahatag inspirasyon kag giya sa aton kauturan nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyadait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga non kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs.
Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kun kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna 4:00 sang aga.
Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Mayo 18, tuig 2024. Inyo makaupod subong nga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa aton nga Bombo mobile app, kag sarang man kita no nga manantawan sa aton nga Facebook Live kag sa aton nga live stream sa YouTube. Ang aton nga heat index diri sa probinsya sang Negros Occidental subong nga Sabado 38 degrees Celsius. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, may pahayag kag pagpaathag diri ang Land Transportation Office Region 6 angot sa pagpanakopa sang mga traditional jeepneys. Kuhaon nato ng dugang detalye na tuhoy diri karon sa report ni Bombo Denver Quijano. Samtang may pahayag man diri ang Regional Director sang Police Regional Office 6 may kang tanan sa pagkadakopa sang mag-live-in partner nga nakuhaan tubala sang 2.8 million pesos nga balora sang illegal nga droga sa barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Kag ang may reaksyon man diri si Police Brigadier General Jack Wanke may kang tanan sa mga insidente sang pagpamatay nga gina-claim no kon ang may kahimuan na ang mga katapo sang communist terrorist group kon mga New People's Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa balita nasyonal, ang China nag-aprobar sang bag-ong regulasyon nga nagapanugot sa ilang Coast Guard sa Chinese Coast Guard nga i-detain ang mga trespassers didto sa West Philippine Sea. Ma-detain ko no ang mga trespassers posible sa sulod sang duha ka bulan o kon 60 days apisar nga wala sang trial. Tigaan sang gobyerno sang China ang ilang Chinese Coast Guard sang amo sini nga gahom galing kay ulang taon tay hindi man ilaya ang West Philippine Sea no ato niya. This is sa tunga no ang amo ni nga pronouncement sang China. This is after ang asod-asod man bala nga pagpadulong didto sang mga pilaman ka mga grupo. Last time may civilian man mission to nga ginpatigayon sa West Philippine Sea. Tinigin pa matukan no ginkondinar man sang Philippine Coast Guard kag tigin tawag nga intimidation tactic ay tidak amunin nila nga pronouncement kung bagado ginahambalan ang mga Filipino nga hindi ka mo diri magkadto kay dakpon ka mo na mo. In fact wala man sila gani sang karapatan, wala man sila sang kinamatarong o kondiber sa nasambit nga teritoryo. Sa balita nasyonal, ang Department of the Interior and Local Government ginrekomendar sa Office of the Ombudsman ang suspension ni Bamban Mayor Alice Go. Amo na ang pahayag ni Interior Secretary Benher Avalos Jr. kay may ara sang investigation ng impatigayon ang DILG Task Force na tuhoy sa kaygo may kang tanan man sining illegal nga Philippine offshore gaming operator kag may mga findings sila kuno nga ti makahalangawa no makatuga bala sang pagpamahog man diri sa aton. So wala sang deber ang DILG nga mag-suspend gani ginrecommend nila ini sa Office of the Ombudsman. Samtang si Senator or Senate President Juan Miguel Zubiri ginangkat naman ang Commission on Elections nga mangin mabinantayon sa screening sang mga kandidato sa eleksyon agud nga hindi malutsan no or hindi bala masiguro agud masiguro nga hindi Manchurian candidates ang mga nagapapili. May kang tanan ini gihapon kay Mayor Alice Go kay hindi bala matrace or hindi ma-verify sang maayo ang background ang ginhalinan no sining ginaligar Chinese nga alkalde diri sa aton nga pungsod. May ka very lax nga daan ining pagsulundan sang Commission on Elections bala according man sa layi nga mag-declare lang dara nga Pilipino ka, mag-declare lang dara nga ay ang Filipino citizen, wala na sang duruga mo kay wala man sila kuno choice batuno nila ining certificate of candidacy. Magluwas lamang kumiyara sa mag-file sang disqualification. Dapat mas mangin maid-id bala o kung mayara diri sang himuon man nga mga pamaagi agod nga hindi maliwat ang amo sini nga hitabo kay ti threat man ini no sa aton diri nga seguridad. Samtang sa balita international, 4 ka mga persona patay matapos ang paglaslas sang bagyo didto sa may Houston,
Texas. Magapakigangot kita man karon with our Bombo International Correspondent si Sir Nor Morania direkta dito sa Houston, Texas kung kamusta to ang ilang sitwasyon. Kay initial nga information, di apat ka mga persona ang nagkalamatay pero kuwaon to naton karon ang exact man nga figures no kung pilagid kag kung kamusta tong ilang nga sitwasyon kay dito may ara to sang malapad nga power outage nga nagluntad bangod man sining tuman kakusog nga hangin nga gintuga sang bagyo. Philippine Standard Time 36 minutos ang nakaligal sa takna alas 4 sang aga. Kadtuan naton ang mga report ni Bombo Denver Quijano. May-ari dire sang pahayag ang Land Transportation Office Region 6 angot sa pagpanakopa sang mga traditional jeepneys. Sa nahibalaan man nato no nga ti kolorom na ining mga traditional jeepneys nga wala bala nagpa-consolidate or nagsulod sa Public Utility Vehicle Modernization Program sang aton nga gobyerno sumugod Mayo 16 no. Pero ti may-ari man diri sang pathagman si Attorney Gaudioso Giduspan II natuhoy sa mga unconsolidated nga mga jeep or consolidated man dira abi nga tidakpon kon expire ang provisional authority franchise. Ihalin pa man isang una, maskin wala pa bala naglapse ang deadline sa consolidation sa Public Utility Vehicle Modernization Program, illegal na gidman ang pagbiyahe sa ma-expired na bala, no? Mga wala bala sang provisional authority, no? Whether may PUV modernization o kon wala, no? Ang mga traditional jeepneys nga wala sang provisional authority, kolorom gid ni silaya, no? Nga makabig halin sang una. And madumduman ta daw gin-intensify patugani sa nagliligad nga mga binulan, no? Ining pagpanakopa sang mga kolorom or sang mga expired na ang provisional authority. So check karon naton ang pahayag abi no sang Land Transportation Office Region 6 sa dakpanay sang mga traditional jeepneys sa karon kay ti sinasiling tanan nagapadayon iniya halin pa sang una ining ila nga pag-apprehend abi no makabig iniya nga illegal kag kolorom ever since pa man ining mga wala sang provisional authority given na ginaiya kag basic na gina. So check karon naton ang sabahi naman abi no sang mga rules and mga pagsulundan sang LTO angot man sa dakpanay sa karon kay damo ning ilang ginabantayan sa karon aside sining mga kolorom nga ti halin pa man sang una amo na nang ilang mandato may ara pagid subong nga ti ang mga kolorom man nga mga wala bala nagsulod sa consolidation sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Yara sa pinakalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Mga kabombo no so mga pagsulundan sa Land Transportation Office no kung sa diyan Bombo Jay halin sa magsugod no so kung wala pa ini nga naglupok ang issue sa mga unconsolidated kag consolidated sa mga jeepney which is Bombo Jay sila man sa gyapon magpanakop no na basta ang mga PUV o public utility vehicles is wala sang franchise ila sa gyapon dakpon na Bombojoy. So wala ang pagbag-o sang pagbando sa ila ang pahayag na diri sang LTO no sa mga operators Bombojoy nga ila na risgo no nga magbiyahe sila kung sila wala sang prangkisa Bombojoy. Consolidated man o kon unconsolidated nga mga jeepneys Bombojoy. So ang mga unconsolidated kung makita man na expired na ilang mga franchise kag wala naman sa provisional authority kag sila ini pagadakpon kag pagamultahan sa 50,000 pesos no kag kung mapamatud-an man gid ka expire man ang ilang franchise sila ini ang impound ang ilang mga jeepney Bombojoy mga kabombo. Oo, Bombo Denver, kung wala ka nagpa-consolidate, automatic naman nga kolorom ka abo silingon, wala naman na extend ang imo nga provisional authority. Mayara sang mga consolidated nga expired ang provisional authority, hindi man guro no, kahit hindi man sila kasulod sa PUV modernization kung wala sila provisional authority, Bombo Denver. Yes, Bombojoy mo ina pahayag ni Attorney Giduspan no, sa ila wala sang sang kinalain or wala sang arabalang do
Arab lang Bobojay, no, wala sang arang wala sang ilang pididakpon, no, o kung wala sa fair. Fair gali ang tanan sinakapag dinakpanay sa mga jeepney Bobojay, no. At may araman guro Bobojay, no, ang iba na nga gapatig-atigal lang sa mga unconsolidated nga mga jeepney, labi na gidri ang Bacod Manobela, nga isa sa ilang nga ginapangangkat ang LTO, no. May baluan ang kagahapon nagsige sila sa gyapon sa biyahe. Ang payag naman sang ila dito nga leader nga kung mga mayara sila makitaan nga mga gadinakop na nga mga LTO, sila lamang lang ini magpanago-nago man. Amo na nga lang nga mga bagay bisko katama ini sa mga operators and mga customer man nila Bobojay, karon kung matimpuhan ang masakyan sa mga consumers is mga unconsolidated nga jeepney, hassle pa, no, na kaya manaog pag mangita pa sa ibang nga sakyan na Bobojay. Ti kahapon Bombo Denver, nagsugod na sa pagpangdakop ang LTO, may mga pila man sila nga na-apprehend? Yes, Bobojay sa kabilogan sa Region 6, no, may haraman sila sa may mga nasuguran nga nadak. Diri sa syudad Bantang Bacolod, likumon pa kuwaon pa ang data kung mayara na sampulan, no, ang mga unconsolidated jeepneys nga nadakpan sa LTO. Ang isa man dito nga pagpamalabag niya Sir Cathedral kung may matimpuhan nga iya nga mga operators nga mga nadakpan sa Lunes nga adlaw ila pagasaradaan ang LTO diri sa syudad ng Bacolod, Bobojay. Ang Bacod Bombo Denver do sa Mayo 21, liwat ko nga magapatigayon sila sang rally? Yes, Bobojay, kay sila ini, ang doging pa Congress na gid nila, no, ang ini nga problema, sabayang bait ko, no, na lang gitanan ini sentensyahan magid kung ano magid ang ikadapat para sa ila, Bobojay. Bobojay, no, para sa dugang nga detalya ato nini pamatian si Attorney Gaudocio Gidos Pan II, ang Assistant Regional Director sang LTO Region 6. Kaya siyempre nga mo niya nga panakop ng kolorom sa Sanopa, no? Ang panakop naman sa kolorom, tugay na. Kaya mo may mandate, may order na naya si LTO Hasek Bigor nilo sang may mga may sustain din yung anti-colorum operations, no? Siguro confuse lang kita na manakop kami or hindi because ang issue is ang pertaining to LTFRB is the consolidation pag unconsolidated ng mga jeepneys na nag-expire ng ilang provisional authority to operate, no? So actually, kami nagangayo kami guidance kay Hasek Bigor because of this issue. So, so far as LTO is concerned, no, we are very clear on our program na anti-colorum na mga program na kung wala kaya sang franchise or parang yung mga PA, no, ay consolidated commander or unconsolidated commander mo ya, no, si colorum na ya, no. So, kung why ka franchise or expire mo PA, mabiyahe ka at your own risk, kaya siyempre sige-sige nga mo yung panakop mo. So, hindi mo lang nga expired PA nga mo ginadakop or wala kang franchise, no? Ang meron kami no registration mo sa mga unregistered na, sige naman panakop, no? So, ang amon actually, we are clear in our direction nga ang amon nga ginadakop ang expired nga PA, tagang mga wala franchise, tagang mga unregistered mo na yung among ginaturukan. Attorney Mayara, nakamuya na sampulan nga nadakpan nga expired ang ilang nga PA kag unconsolidated nga jeepney? Well, sa Bacolod, I have to check with Mr. Nero because Mr. Nero ang supervise ang atong law enforcement team sa Negros. Pero dali sa bilog nga region na 6 may ara na kamo nasampulan. May ara naman guro, no, pero siyempre I have to check with that because ang law enforcement namon nga teams are under the office of the regional director. Sa Negros sa mga side is being supervised by Nato Novero. So I can give you the update probably in the days to come, but
sa mga gabi, di ko update mo about sina. Pero one thing is clear, no, nga itong yung Trajes Anti-Colorum, sustain na yan, sa pa. So, wala alin pa nagaliligad nga mga mando, no, attorney, tsakto? Yes, And lastly, attorney, imo mahambala sa mga jeepney operators, no, nga nagpanindugan gid sila nga sila magabiyahe biskan unconsolidated ang ilang mga jeepney, attorney. Well, it's not a question of consolidation or unconsolidated so far as LTO is concerned, no? Ang pagbiyahe nga wa isang franchise is already illegal, no? Ang pagbiyahe nga expiring mo PA is already illegal. So we regard you as colorum, and so you are at risk of being apprehended by the Land Transportation Office. Te risgo na lang ni no ng biyahe at your own risk na malang ni ang iban nga mga unconsolidated Bombo Denver kati illegal na sila nga daan na subong no makabig na sila nga colorum at the same time ini mga wala prakisa no Bombo Denver. Yes, exactly, Bombo Jai, no, do para lang inasa mga nagpapanago sa batas, no, te risgo and nakadepende na yun sila, no, kung ang ilang mga vehicles like ang ilang mga jeepneys i-risgo nila nga ma-impound if ever magigid nga sila madakpan sa LTO Bombo Jai. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Bombo Jai, mga kabombo, no, so diri ngayon sa raya sang may Bacolod Public Plaza do makita naton ang dalanon diri medyo basa. So senyales ini nga kagay na mga tulo temprano nag-ulan sa subong medyo papatyagan naton ang katugnaw patrino sang humidity sang hangin and which is manababujay may madamo naman sa mga traditional jeepney nga nagabiyahe kag usually gid nga gakalabyan to subong is ang mga kabataan nga halin sa night out, no, kag baalin sa mga balay ilimnan sa Bacolod, Babujay. Bombo Denver, thank you, Gid. Yes, Bombo Jai, mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano, Prasa number 1, and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamog yung salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita na tipon sa patrol. Philippine Standard Time, 48 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Pagbalik sa aton palatuntunan, diskusyonan naton ining bagyo no nga naglaslas dito sa may bahin sa Houston, Texas. Kang magapag-angot man kita sa aton nga Bombo International Correspondent si Sir Nor Morania, no, kung kamusta to ang ilang sitwasyon. Standby. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras.
Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kang nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kon i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga magapersist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisuno sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sini nga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tion nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sini nga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod. Standard Time, 54 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Balik kita diri sa atong malatuntunan na Bombo Reports First Edition. Mayong aga sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong mas mga naglantaw no, sa ating Bombo mobile app, o kung nagapamati rather sa ating Bombo mobile app, kung naglantaw sa ating Facebook Live, kag live stream sa YouTube. Nagapakigangot kita sa karon sa ating Bombo International Correspondent kay Sir Nor Morania, no magakuha kita sa update na tuhoy sa paglaslas sa isa ka bagyo, no, tuman kakusog nga bagyo dito sa may bahin sa Southeast Texas, no, partikular na dito sa Houston, Texas, kung sa diin initial nga information nga aton diri nabaton 4 na ka mga persona ang nagkalamatay. Kag
apektado to ang ilaman nga power, no, ang ilatong kuryente sa bahin sang Houston, Texas, sa mga malapit 1 milyon ka mga puloy-an to kag mga establishmento ang nadulaan gid sang kuryente. Ining paglaslas sang bagyo do equivalent kuno sa buwawi man nga naglaslas to sang nagligada according dire sa alkalde sang Houston. So check karon naton kung kamusta na to sa karon ang ilang sitwasyon kay ti ang bagyo ara na bala no sa maya Luciana, no, pero checkeron naton kung kamusta to ang aton nga mga kauturan, especially ang mga Filipino sa bahin sa Houston, Texas. Yara sa pinakalinya si Bombo International Correspondent Nor Morania direkta dito sa My Texas. Sir Nor, good morning from the Philippines. Salamat kay sir sang tiyempo kag imo kaupod subong si Bombo Jairi de los Reyes. Good morning, Bombo Jairi. Good morning sa tanan nga taga Bacolod, sa Western Visayas, sa bilog nga Pilipinas, kag sa tanan nga mga global streamers sang Bombo Radio. Alas 5 sang hapon diri sa Houston, Texas. Manami ang temperature no 25 degrees Celsius kag magulugal umon pero wala man ulan, Bombo Jairi. Sir, kamusta dira subong inyo nga sitwasyon matapos ining paglaslas ang bagyo dira sa inyo sa Houston, Texas? Yes, Bombo Jairi, no, kagapon isa ka unprecedented violently storm ang nagtupa diri sa Houston no nga alas 2:45 pa lang sang hapon niya kagapon no Webes nga nag-alert na yan no nga tornado watch no hasta nga pagka alas 4 alas 5 Bombo Jairi nangin severe thunderstorm na siya nga alert Bombo Jairi no. So ang watch kag ang alert ga diferensya na Bombo Jairi kag nagtupa gid siya no ini sa nga bagyo halin sa northwest panaog sa sentro kag panaog sa southeast Bombo Jairi kag nagdiretso sa Louisiana Bombo Jairi. So nakibot Bombo Jairi ang mga tao diri sa Houston kay daw normal malang ya Bombo Jairi bilang nga naga severe thunderstorm almost every day may mga alert Bombo Jairi mo sa parts sang Metro Houston no or parts sang Texas no almost every day ara malang na iya pero kagapon Bombo Jairi daw very unprecedented lang kay ini 30 minutes lang Bombo Jairi pero puwerte ang iyang damage nga na-cause Bombo Jairi nakita naman sa mga video dira sa mga photos Bombo Jairi no kadamo sang na-damage ini nga storm kag as of first time Bombo Jairi do nagsaka na ang fatalities no halin sa 4 kag pasilbi Bombo Jairi 5 no 4 to 5 na ang fatalities no isa ka nanay or isa ka mother sang newborn baby no isa ka fatality no nakita ya sang nagabagusbos ang mga ulan nakita ya ang kahoy sa ila tubang balay nga base bala matumbahan ang iya sa lakyan so gingwa ya kag sailong sa lakyan niya kag natumbahan gid sa Bombo Jairi no kag may duwa man ka possible nga natumbahan man sang kahoy kag may isa ka tigulang nga 73 years old nga naga-drive sang black concrete mixer nga truck Bombo Jairi nga tumbahan sang crane no so amo na so far Bombo Jairi ang fatality sa as of now as a first time Bombo Jairi. Oo. Sir, 30 minutes lang gid gali naglabay dira ang bagyo sa inyo pero grabing epekto. Sir, ano ni siya nga klase paglaslas? Makusog man sir ang ulan kahapon or more siya sir sa hangin? Pwede kita sir makatagalog para sa ato national news. Yes, Bombo Jairi, kahapon no sa May 16 bandang alas 6 ng gabi may isang very strong storm na nangyari dito sa Houston, Texas, Bombo Jairi no isang malakas 30 minutes lang Bombo Jairi kadalasan hangin at saka ulan talaga Bombo Jairi no at sa very unprecedented Bombo Jairi kasi itong bagyo na ito parang lang siya Bombo Jairi nagpass by lang sa diagonal line no straight line from northeast to center to southeast Bombo Jairi going down to Louisiana Bombo Jairi but maraming damage Bombo Jairi yung transmission lines yung mga roof ng mga bahay dito Bombo Jairi blow up at saka Bombo Jairi almost 1 million household ang nawala ng kuryente hanggang ngayon Bombo Jairi Friday ngayon ng hapon dito Bombo Jairi mga at least mga 700,000 na lang Bombo Jairi ang walang kuryente hanggang ngayon Bombo Jairi at saka yung mga schools at mga government offices Bombo Jairi kadalasan
closed as of now, Bumbo Jerry. There were 400,000 students affected in this kind of na walang klase, no, canceled. So 400,000 out of school ngayon, Bumbo Jerry. Sir, pwede na kita sir makailonggo, sir. Kamusta dira sir, dira gidapit sa inyo kahapon pag bagyo, sir, nagatrabaho ka? Bumbo Jerry, pasalamat na kami sa Diyos, no, kay kundi nga mo niya balay halin sa Houston, mapa-south pa kami, Bumbo Jerry, mga 30 minutes drive, Bumbo Jerry, or mga Bumbo Jerry, halinda sa ato, halinda sa Bumbuas sa Pulupandan or sa Bago, Bumbo Jerry, no, kag tsaktuhan lang nakaabot kami sa balay, Bumbo Jerry, nga ano na nang wala pa ya, Bumbo Jerry, ang bagyo kay ini, Bumbo Jerry, ang bagyo, Bumbo Jerry, do ka grabe, Bumbo Jerry, kay 20 minutes or 15 minutes before siya nagtutuba, Bumbo Jerry, may adlaw pa ya mo, sanag pa ya, kag so sanag, may ang sun bala sun shines every now and then, Bumbo Jerry, pero pagtupa sang bagyo ya terribly kusog-kusog nga perti kabaskog sa ngangin kag ang amon gani nga bintana gani, Bumbo Jerry, nag-leak, no. Amo silingang kusog gid sa Bumbo Jerry, makita mo gid, no, pero sa amon nga area Kaluyan, San Dios, wala kami nagbaha, kag dason sa amon gid nga subdivision wala kami sang brown out, pero mga kaiping namon nga mga subdivision, Bumbo Jerry, until now wala sila power, Bumbo Jerry. So ang Metro Houston, Bumbo Jerry, maghambal ka Metro Houston, ang ining region, Bumbo Jerry, composed man sang damo-damo nga syudad kag mga municipalities, Bumbo Jerry, mo mga 99 to 100. So amot silingon affected ang 99 to 100 ka mga syudad kag mga unincorporated municipalities, Bumbo Jerry. Until now, Bumbo Jerry, wala suga, sa amon ulobrahan, optional ang obra, kag ang amon nga office ya nagahatag sila sang assistant sa mga upod namon nga sa subong brownout bala, so padala nila generator kag sa mga tawo man nga manugobra, Bumbo Jerry. Sir, may ara man dira sir sang pagbaha o kon pagsaka sang tubig sa inyo, pero do last time sir, Texas man to ang ginbaha man sir, no? Pero hindi lang Houston. Yes, part sang Metro Houston, Bumbo Jerry, okay. Definitely ara gid, Bumbo Jerry, kay wala pa gani mag-subside, no, wala pa magmala ang duta, Bumbo Jerry, no. Every week, halos every week may flood nga, may baha, Bumbo Jerry, kay dutay lang nga ulan sa northern side, Bumbo Jerry, nagabaha bala kay tungod ang ining Texas, ang Houston kalabanan plain, Bumbo Jerry, mo dason simentado ang mga duta, kag ang duta, Bumbo Jerry, clay bala, dagaon, so ang pag-absorb sa tubig, Bumbo Jerry, nang hindi amat-amat, so gulpi butyog ang tubig bala, Bumbo Jerry, ka mag-ulan kag amo na ang nagabaha. So halin sang last week, 2 weeks ago, ara pa ng mga baha nga iban, kagapon nagbuhos gulpi ang tubig nga another 5 to 6 inches of rain, Bumbo Jerry. So mataas pa gid, no, galabot sa paa, 2 feet ang baha sa iban nga parts sang Houston, Bumbo Jerry. Oo, grabe man dira gali sir, no. Imagine 30 minutes pa lang na nga paglaslas gin paanggid gani sir sang alkalde dira sa Houston nga do hurricane ko, no, ang iya sining epekto, sir. Yes, Bumbo Jerry, ang hurricane, Bumbo Jerry, kung sa aton plus super typhoon, no, super typhoon na siya, kung sa Indian Ocean naman, Bumbo Jerry, kung sa cyclone na siya, pero parehas lang na, Bumbo Jerry, may category 1 na sa category 5, kung naman na sa aton super typhoon category 1 to category 5, Bumbo Jerry. So kagapon, Bumbo Jerry, daw hurricane na to yang guwais ito kay ang kabaskog yung, Bumbo Jerry, 100 kilometers per hour to 160 kilometers per hour, Bumbo Jerry. Ang kinalain ng gadya, Bumbo Jerry, kay nakibot ang mga tao dire, kay ti magambal kayo hurricane, Bumbo Jerry, 5 days pa na iya, Bumbo Jerry, makita na sa mapa, kag may news na yang alert na kamudira, panghimos na kamudira, matamat na kawo evacuate dira, no, mo na sang hurricane niya, makita mo na 5 days before pa lang niya, ara na sa news, ara na sa radar. Ini yung storm kagapon, Bumbo Jerry, although ara man na siya sa radar, pero karaniwang storm lang, Bumbo Jerry, nga daw every now and then blaga tupa lang nga bagusbos nga ulan, Bumbo Jerry, kagapon niya gid puwerte gid kag amo to nga damis, Bumbo Jerry, makita niyo da sa mga kwan, do iyan to sang buhawi, do iyan to sang tornado yung nga kusog, Bumbo Jerry, kag ginhambal na ni John Whitmer nga mayor, Bumbo Jerry, compare sa hurricane Alicia sang 1983 nga natabo sa downtown Houston, nga nagkalabuka ang mga
mga window no, ang mga dingding sa mga mga building nga tag-as kag mga transmission lines nga makita mo daw sa buong sa video no, nagtapol down bumbujeri. So abot silingon 30 ka baskog bumbujeri no, kadasig ka baskog bumbujeri. Wala gid na lauman dira sir ninyo sir no. Mayara man dira sir Filipino nga naapektuhan or nalakip abi sa mga casualties or pilason sir. Kamusta dira ang Filipino community? So far bumbujeri do wala pa man sa news gid nga may mga Pilipino nga nasamaran sa sining sa sining nga bagyo nga natabo kagapon, pero simple tanan nga tao diri, tanan nga Pilipino kun ano man rasa mo, Indian ka man or Chinese ka man bumbujeri, apektado kagid no sa kagapon nga natabo bumbujeri ang closure sa dalan, ang wala sang kuryente, apektado kagid bumbujeri biskan ano ka nga rasa bumbujeri wala pili no, pag shadow gid sa subong bumbujeri may mga close pa nga mga streets, mga roads bumbujeri nga hindi pwede ma-against ang salakyan kaya ara pang mga mga debris, especially sa downtown bumbujeri. Kaya imagine ang mga building sa downtown tag 80 stories, tag 71 stories tall na high bumbujeri, mabuka ang taga half inch nga kristal na bumbujeri, magtupa na sa dalom perti na grabe na ka deadly bumbujeri. So until na bumbujeri close na mo ang mga one way nga mga dalan sa downtown bumbujeri, close until as of this press time bumbujeri kay gina-clear pa no. Yes mo bumbujeri? Oo. Sir, ano dira sa karon sir ang latest nga pronouncement sa inyo nga government after sining typhoon sir, sining bagyo nga naglaslas dira? Bumbujeri, May 14, May 17 pa lang sa bumbujeri, opening pa lang sang hurricane season bumbujeri no. Hasta ini actually ang hurricane season bumbujeri gasugod ni siya sa sa June hasta sa mag-peak gina sa bumbujeri August, September, October. Sit subong May 16 pa lang bumbujeri nagtupa na siya no. So ang wala ka pangaman mayo ang talapata ang gobyerno diri sa Houston sa natabo kagapon, although nga nagaprepara na nga daan sa hurricane season bumbujeri kag ang federal ang federal mismo ang bilog gid nga US bala nagpadala na sila sang ilang sang ilang mga investigador, sa ilang mga mag-ano bala bumbujeri, magalantaw kung anong extent sang damage bumbujeri kag handa ang national government ang federal government sa pagbulig sa Houston kag sa state of Texas as a whole bumbujeri. Sir Nor, dalon to na lang ni sir, ano dira subong sir ang development sa nagahilapit nga US presidential elections? Bumbujeri nagamat init no, although nga natabunan ini sa sang bagyo no, kag natabunan ini sa sang news nga parte sa mga rally sang nagliligad bala bumbujeri kag ang kag ang iya sang Israel nga nga conflict sa Hamas. Sa pangkalibutanon nga mga news bumbujeri do wala mayo gid no, kag isa pa si Donald Trump nagasigi siya atubang sang iyang kaso sa ila sa vista sang kaso everyday bumbujeri. I think kagapon or sa isa kadlaw nag-attend sa post for one day kay nag-attend sa iyang graduation sang bata si Baron Trump sa South Florida. So sa palabuton bumbujeri nga sa sining nga mga binulan bumbujeri o sa next month ayhan basi matapos na bala matapos na bala bumbujeri ang pronouncement kung sino ang ila gid nga actual gid nga candidate ko subong until now presumptive nominee pa lang gyapon ni si Trump mo no, presumptive nominee pa lang ni siya kag si Biden no. Amo man kay wala pa man sila mo official endorse ang ila nga mga nanuhay-tuhay nga mga political parties like Democrats kay Biden kag Republican kay Trump. Next month pa na sila bumbujeri ma-convention kag dason after sina amo na ang pag-declare official nga representative sila or nga kandidato sila bumbujeri kag base matabo bumbujeri madibati bumbujeri mo ning sadya bumbujeri no, kay kadamo sa mga mapusta sinisang debate bumbujeri. So nagamat init bumbujeri ang politika diri sa US. Hindi lang sa presidential bumbujeri kundi may mga senatorial man kag may mga local man bumbujeri nga election. Last time sir nagang katanay na to sila tol sir debate sir no, do may petsa na June kag September ko no, do most probably sila gid no, pero ulaton ta pa na next month sir ko ano gid man ining debate sir last elections nakapatigayon man na sila sir nga duwa sir no sang debate si Trump kag si Biden.
Yes mo Jerry nakadagayon gano kag sadya ato nga kuno sadya ato nga debate no kay si Trump nga dasyado nga daan kababaan kag ginaagaw yang iya nga time no ginaagaw yang iya time ni Biden kag subong man po Jerry no ka ang mga mismo ang mga kogdanan ni Joe Biden daw medyo hindi pa 100% gid nga nagaduso sini nga debate no kay makita taman nga si Joe Biden sometimes may mga gap sa balabong Jerry sa equity bla sa biskan gadi sa speech siya lang no. So ginalantawan ay Bumbo Jerry sa mga Democrats kung inaihan ini nga debate ni makapaayo or basi makadamit sila ni sa kandidatura ni Joe Biden Bumbo Jerry. Amo gani sir sa bantayan taman ni sir ginabantayan man rin namon sir sa Pilipinas ining ilang nga debate nga patigayunon kay ti aside dira sa mga problema sa Estados Unidos for sure malakip gini sir ang mga international issues man no sa bahin sang Ukraine abi kag sang Israel. Yeah, correct Bumbo Jerry no ang eleksyon sang Amerika Bumbo Jerry automatic Bumbo Jerry nag-affect ni sa bilog nga kalibutan gid no. Hindi niya hindi niya ma-deny sa bilog nga kalibutan nga diri nagabase tanan ang panggobyerno sang kada nasyon Bumbo Jerry, kada region Bumbo Jerry, kada kontinente diri nagabase Bumbo Jerry no so may epekto ini sa kung sino magadaog may epekto ini sa aton nga China conflict no ang conflict sa Europe sa Ukraine kag sa Russia ang iya sang conflict sang Israel sang Hamas kag sang kag sang Israel Bumbo Jerry. So may ini Bumbo Jerry, may epekto ini tanan na domino effect ini Bumbo Jerry. So balantayan Bumbo Jerry, balantayan gid. Sir Nor, salamat gid sir sa updates. Basi may ara ka sir gusto tamyawon? Yes, Bumbo Jerry, good morning sa akon bayaw nga si Manang Natalia Morania no. Asawa niya sa akon magulang nga si Moore, ay ilang kabataan si Bongbong, si Jopay, si Janjan, si apo nga si Summer kag si Isko. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the most trusted #1 radio in the Philippines, Bombo Radio, Nor Morania from Houston, Texas. Good morning. Madamo gid nga salamat kay Bombo International News Correspondent Sir Nor Morania direkta dito no sa Houston, Texas sa paghatag sa aton sang update no natuhoy sining paglaslas man sang bagyo sa ila. Wala to nila ginalauman kahapon na mga kabombo dito sa may bahin sang Houston, Texas madasig man lang gani ining paglabay to sang bagyo sa ila galing kay tuman gid kakusog no. Last time nagsaka man tong tubig sa Houston, Texas bangod man sa pagbaha kay pagbubo man sa makusog nga pagulan and then sa nasiling ko ni Sir Nor wala pa gani nagmala ko nung duta amo naman ning natabo no ti nagsaka na sa 5 ining numero sa mga fatalities hopefully hindi naman madugangan kaya ti nagkanay-kanay naman tong tiyempo sa ila and ti halos na naman to apektado bangod sa mga road closures mga suspension of classes and ang ilang mga gani nga trabaho hindi gid man bala like required gid nga nga magbalik gid abi to sa ilang nga trabaho may ara man tagsa-tagsa nga mga pulis ang ila to nga mga employers and ti amo na sa karon no ang ginaano gid ang tikang man sang gobyerno ang preparation bala no para to sa ilaman nga hurricane season sa karon pilato ka mga areas sa may Texas wala pa sang kuryente. Laigid ko nga wala sa nga kuryente pero so far sa ginatiniran to ni Sir Nordor do medyo nakaamat-amat naman balik bala ang power dito sa ila kaga safe man to no so far ang aton nga mga kauturan nga mga Filipino dito sa Houston, Texas. Dibantayan taman ining palaabuton man nga debate no sa tunga ni US President Joe Biden kag former President Donald Trump if madayon gid man and if maka-announce na sila nga duha nga sila ang mga representative sa Republican kag sa Democrat sa US presidential elections kay sa naliligan mga inadlaw nagang katanay ni sila nga duha no nagamba pa gani si Trump nga basta kuno dapat matindog gid sila nga duha no sa debate. Matayan tani ang nagakatabo man didto no sa politika sa Estados Unidos kay sa nasiling naman ni Sir Nor no apektado ni ang bilog nga kalibutan kung sino man ang mangin masunod nga leader o kon presidente sang Amerika. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadtoan naton ang mga report ni Bombo Denver Quijano ang pahayag abi no sang Regional Director sang Police Regional Office 6 kay nagpadulong diri kahapon no
sa aton sa probinsya sang Negros Occidental si PRO6 Director Brigadier General Jack Wanke, no, may-ari dire siya sang statement abi, no, may kaangtanan sa insidente sang pagpamatay sang mga katapo sang communist terrorist group New People's Army diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. At the same time natuhoy man sining pagkadakop sang mag-live-in partner atong nakuhaan bala sang masobra 2.8 million pesos nga balor sang illegal nga droga dito sa may bahin sang Barangay Tangob sang Mayo 16. Yara sa piyang linya si Bombo Denver Quijano. Nagapakikangot kita kaya Bombo Denver Quijano no mga kabombo ko ang nato ng pilaman ka mga police reports nga iya nga natipon. Sige na kumpirmar man to gani kahapon sang regional director sang PRO6, no, ining anuman atong tatlo to bala ka mga police personnel man sa PRO6 so duwa diri sa aton sa Negros Occidental, isa sa Aklan if I'm not mistaken, nga may kaangtanan, no, sa illegal gambling, no? Sa karon wala pa gid sang information pa man abi, wala pa gin release bala ang pangalan sa mga ini pero gin pang relieve na to sila. Sige, check karon naton ining reaksyon sang director sa PRO6 natuhoy sa illegal drugs kag sa presensya man, no, sang katapo sang New People's Army diri sa Negros Occidental. Bombo Denver, please come in. Bombo siya mga kabombo, no? So ang reaksyon ni Police Brigadier General Jack Wanke, ang Regional Director Region 6 diri sa nadakpan sa naligad nga adlaw sang diri sa may syudad sa Bacolod, no, kung sa din nakuhaan ini sang masubra ko mo lang 2.8 million nga nagabalor sang illegal nga shabu, no. Sinisa kay Brigadier General Wanke nga hindi sila magauntat sa pagpanakop sini sa mga illegal nga mga buluhaton, kangay lang sini sa pagpanakop sa mga nagabaligya sa illegal nga droga. Bumujay ila pa mas pabakuro, mas pasandugon pagid ang mga tactics nila pagahimuon para agud nga dakpan na ang tanan nga mga nagabaligya sang illegal nga droga. Sa madumduman niya may ara sang bag-o nga mga taktika ini ang mga drogista, no. Kung madumduman ta sa mga linigad nga mga tinuig, no, kung ikaw nga nagabaligya sa droga kag kung hindi mo ya mabayaran ang droga nga gikuha mo sa imo gid nga source gid kalabana na ikaw gid magasukton kag kang worst padra dinadakpan ka na sa kapulisan kag ikaw pa pagapatyon. Sa subong naman Bumujay, ila naman ni ginabag-o ang ilang mga taktik sa mga drogista, even nga nadakpan ka na sa mga madako nga bili kag kung mapamatud-an man gid, no, nga ang droga nga imo nga ginakaptan is nadakpan sa mga kapulisan, ila ka sa gihapon nga pag-supplyan do magapadayon sa gihapon ng imo pagbaligya. Isa ina sa mga taktik sa nakitaan ina sa mga kapulisan nga pagatutukan nila, no. Amo na nga ang tanan bala mapriso na abi maka-avail plea bargaining agreement kakibot kita padayon gyapon sa pagbaligya pagkagwa mo. Yes, gid Bumujay, you know, madamo makita sila nga mga nasaksihan nga sa mga paibas ng mga operation dra Bumujay nga ang iban kalabanan nakasulod na nakasuwa na sa mga linigad nga tuig nagabalik sa gihapon. Amo na bala nga bag-o na nga tactics gali, no, sa mga drogista kay ang kalabanan sila kung ato nagtataksa ton utok nga kung ang iban madakpan ginapapatay na lang sa mga drug lord or pang himos na lang. Sa subong naman gali Bumujay is ang mga pag-supplyan sa liwat do pagbalikon ng balado wala para blanggaan liwat tsansa. Amo na ang isa nila nga ginatun-an nga bag-ong taktika natuhoy sa mga pagbago nga pagbaligya sa mga illegal nga droga Bumujay. Iban Bombo Denver pagkagwa na sa prisuhan na ginamonitor pa man nagyapon sang aton nga mga authorities, no?
Yes, Bumujay, once nga ikaw nga naka-pre-bargaining, are under observation kasi na sa mga pipila ka mga binulan. Kag kung ikaw mapamatud-an nga drug-free ka na, which is silway ka na sa tanan, kaga ma-experience pa na ang freedom. But kung madakpan ka sa gihapon nga nag-engage ka gihapon sa mga illegal nga buluhaton o illegal nga droga, madagatake ka man or nagabaligya, so may tendency nga ang imo pre-bargaining mapriso ka siluat sa mas malawig nga mga tinuig. Kag kung ina ang mga naga-pre-bargaining nga mga suspects o mga nagdadakpan sa paggamit sa illegal nga droga, nga kung ang hindi nila matapos ang rehabilitation nga ginatawag, which is sila man Japon pagadakpon kag igabalik naman sa sulod sang selda, Bumujay. Dapat pagbantayan ni kung paano ni nakasulod ang malapit 3 million pesos, 2.8 million pesos nga balor sa suspected shabu, no? Diin ni nag-agi Bombo Denver sa mga perto pagitbaladira naman na dapat no kay for sure kumbaga nang hindi man niya direct target nga mayari dire guro naga-supply sa aton sa Negros, hindi man, no? Mo man according magay sa pahayag sa aton man nga mga kapulisan, so dapat ugton pagigurong pagbantay man sa mga entries na bala Bombo Denver, possible entries agon hindi kita dire masudlan sa amo ni kadako nga balor sa illegal nga droga. Yes, exactly. Gid Bumujay, kaya ang amo ni nga kadako sang ginabili nga droga do ka imposible man nga diri lang nihalin sa Negros. Kaya ang labanan gid sana ang mga mas pasanjugon pa and pastrikton tagid ang pag-check sa mga luggage, sa mga gamit, no? Binagid diri sa may Abredco Port, sa may San Carlos, mga entrance sa mga gabiyahe, no? Kalabanan sina amo gina dapat ang mas striktohon pag ang pagabantay ang seguridad, no, para wala na sang may makasulod pa nga mga amo ni kadagko nga mga bili sa illegal nga droga. Kaya kung tani ini nakapalaptap pa to madamo pa kung tani ini maguba nga mga futuro, no, o kung mga pamilya madra kita, no, mga kabombo kung tawang ga intake sang ginadumilian nga droga, which is isa sa mga sign or isa sa mga tun kung gakaguba ang futuro and ang pamilya kag ang pangupok sang isa katawa Bumujay, which is isa man ini sa mga rason, no, nga madamo sang gakadakpan na nga mga illegal nga droga, and which is mas pasanjugon hindi lamang ang sunod sa kaya Police Brigadier General Jack Wangki nga hindi lamang ini sila magauntat sa amo lang na nga mga operasyon, kundi mas pasanjugon and mas pabaskugon pagid nila. Isa man na speech ni sa Police Brigadier General Wangki sa napahayag niya sa mga kapulisan sang kaghapon sa pagbisita niya diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bumujay. Bumujay no, para sa bugang detalyato ni pamatian bala ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang Regional Director sang Region 6 na tuoy sa yang reaksyon diri sa dakop sang sobra kumulang 2.8 million nga ginasuspetsahan nga shabu. Isa siya Bacolod pala yun, yung dalawa, and then isa sa Aklan. RT? Yes. That's just to show that we are not letting up with our campaign against illegal drugs. We are hindi tayo makokontento na mayroon tayong nahuhuli na ganito, magpapahinga na tayo, parang gano'n. Dahil nakita natin yung parang yung influx, lagi tayong may mga nahuhuli. Kinakailangan pa rin we should serve as inspiration pa rin sa mga operatives natin. Sige-sige yung gitna doon. Hindi kita pwedeng mag-surrender sa ila. Na-mention ko last time during our yung drug summit natin na mayroong strategy itong mga sindikato sa droga, drug lords, na mayroon silang guarantee sa itong mga nagpupush, itong mga marketers nila. Kapag nahulian, pwede pa rin supplyan nila. Unlike nung una na pag ikaw ay nahulian, talagang sisingilin sa'yo, habulin ka, kung minsan papatayin ka pa, di ba? May mga cases tayong ganun na before. But for now,
para hindi mawala yung market. So, sige lang, pag naulihan kayo, as long as na-validate namin na talagang hinuli kayo ng mga law enforcement agencies, huwag kayong mag-alala, marami pa tayo dito. Ganun ang isang nakita natin, no? Na strategy nila. And actually, those were reported by Knowledge, ang PDEA director, during the National Passenger Council meeting sa Malacanang na inatin natin ng ating presidente o presided by our president. So, yan yung tinitingnan natin. Kaya, kung totoo talaga yon at nakikita natin, may mga signs nga naman na gano'n talaga nangyayari dahil hindi humihinto o may directive sa ating mga operatiba, pagigihan pa natin. At actually, pinadagdagan ko pa nga ng pwersa nila. Yes. Jair, hindi lang gid mag-stay dira ang mga kapulisan, which is isa man gani sa mga na speech ya black kagapon, no, sa embokada ya pagid pagsulod, which is ang pagpaspasan sa mga buluhaton sa mga kapulisan, no, hindi lamang ina sa pagpundo o kun pagchecker na bala sa amo lang akong obra kaya amo lang ni ang ginsweldo sa kundi ang mga bag-o nga mga direktiba, no, nga ginpapanaog halin sa nasyonal, which is iyaman nga ginatulok nga ginapadayod sa gihapon sa mga kapulisan sa pagsunod hindi lamang ina sa halin lang sa nasyonal kundi papanaog na diri kag pag-ubra sang mga kapulisan papisan-pisan, no, and syempre hindi lamang ina nga trabaho kundi ang serbisyo para sa mga katawhan ang importante, no, suno sa kay Sir Wangki, Bombo Jairi. Sa bahin sang mga insidente diri sang pagpamatay, Bombo Denver, kung sa diin ang ginalantaw nga suspect mga katapos ng CTG NPA, may statement man diri ang director ng PRO6. Yes, Bombo Jairi, no, ang suno sa kaya Sir Wangki, isa lang mang ina ka ang gulo nga ginatulok nila, but hindi lang man magstay sa sina nga statement sa ginapagawa sa mga NPA na tuhoy sa ila pag-ako sa pagpatay sa mga walo diri ka mga sibilyante. Suno sa kay Sir Wangki nga baby, isa ina sa mga propaganda sa mga NPA para agod nga hadlok pa ang mga sibilyan kay bangod diri sa syudad sang diri sa pungsod sang Negros o kung sa probinsya sang Negros, no, nga gina-id na, no, kumbaga mga timnan sila diri ang gakabilin nga mga NPA. So isa man ina sa ginatulok ka strategy or propaganda sa mga NPA para agod nga mapabalo pabla ko no abi nga mas baskog pa ilang grupo, but hindi lamang ina nga mag-stay dira ang pag-imbestigar sang kapulisan kay mas madamo man nga mga anggulo nga ginatulok inate ging tugyan na ina ni Sir Wangki sa provincial director diri sa probinsya sang Negros. Bobo Jairi. Bobo Jairi, aribla pamatian taman no ang pahayag sina angot sa reaksyon man ni Police Brigadier General Jack Wangki sa reaksyon sa pag-ako sa mga NPA sa pagpatay sa mga sibilyan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ating PDEA, no, to enhance the conduct of investigation. Although sinasabi nga natin na inako nila, di ba? Inako or sinabi na inako nila yung kwan dyan. But we are not still considering, and that's just one angle na i-consider natin. Investigation will still push through. Isang angle lang yan kasi siyempre alam naman natin na magagaling yung mga CTG sa propaganda. This might just be their propaganda para sabihin na they are still relevant despite yung mga sunod-sunod na mga military operations sa kanila. Kaya nga sabi ko kay PD, kinakailangan imbestigahan nyo maigi. Kasi baka mamaya mga ito ay just the propaganda of the NPA para masabi na kahit na they are being pushed to the limit ng ating mga military forces, ay masasabi pa rin nila na kaya nilang mag-retaliate o kaya nilang gumawa ng mga ganong mga atrocities just to send a signal or just to say na they are still relevant, di ba? Kaya
Although inaako nila yan, sinasabi ko nga, dapat kon pa rin natin. That will be still considered as one motive ng public official natin, kagawad natin. Although yun na nga, may umako, pero may mga angle na tinitingnan natin. Possible, baka may love triangle dito. Di ba? Na ba yun? Sinasabi natin, baka may love triangle dito. And considering na makikita mo na itong tao na ito ay may kaya din. Baka possible na may mga interest din sila sa mga ari-arian ng tao na yun. So, yun ang sinasabi natin na imbestigahan natin maigi. Huwag ka tayo mag-jump sa conclusion. So, we have Mamangani mo Denver, no? So, sa gihapon, sa investigation, niya sa mga authorities, no? Sa mga kapulisan na gihapon, magabasi ako na nugid ang natabo sining mga insidente mas sa pagkamatay diri sa Negros. Kamusta sa karon ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Yes, Bumujay, no, diri ang dalanon do nagmalamala na, no, sa saging tugang nga ulan kagay nasang kaagahon te medyo tawhay pa man diri sa sining adlaw, no, Domingo, alas 5 Sabado pa lang kita mo Denver. Sabado, sorry, Domingo. Kaya gakalipat kita sa inadlaw te subong Sabado te pila-pila pa lang ka mga estudyante ang wala man diri ako nakitaan, ang iban mga college bala, no, which is may klase pa sa Sabado nga adlaw te diri usually ang mga papauli nga mga tao, no, na pila pa lang ka mga trabante kay Sabado, which is kalabanan wala naman sang trabaho ay labi na gid sa mga government employee. Bobo Jaire. Bobo Denver, thank you, Ged. Yes, Bobo Jaire, mga kabombo, no, ini nga balita gikan sa patrol ni si Bombo Denver Kiano, person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Madamong nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balitang natipon sang patrol. So sa karon medyo manubo-nubo no, mainit Japon pero do mas manubo than the usual bala nga nakaandan ta ining heat index, no, 38 degrees Celsius diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. May ara mako sang pag-ulan kay ina nga nagluntad direte sa nasiling magani sang pag-asa nga by the third week, no, or by mid-May amat-amat naman nga magakanay ining tuman kainit nga tiyempo nga ato nagakabatsyagan. Philippine Standard Time 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha magita sa bilang mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Nagahilapit na ang aton nga grand draw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sa Bombo Radio kag Star FM, which will be on May 25. No, Mayo 25 na ang aton nga grand draw. Gani magpadala na kamo sang madamo nga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Ilabi na gid nga mangin milyonaryo. May pagaymo naman nga milyonaryo, no, ang Bombo Radio Philippines. So bantay kamo. Sige, pasudlo nato mga sister station. Kag Calibo. Sa ilang matagsa-tagsa ka mga balita. Arana, naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, ginapahayag diri sang presidente sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kung bakod nga sila ang liwat nga magapatigayon sang rally sa Mayo 21 alas 10 sang aga kadungan sang congressional hearing angot sa extensyon sang pagbiyahe sang traditional jeepneys. Sunod diri kay Rudy Cathedral, nagapasalamat ini nga wala naglabot sa dakpanay ang pagbiyahe sang unconsolidated jeepneys kahapon nga ginaako man siling kolorom na sila kon kabigon. Sunod diri kay Cathedral, magapadayon sila sa gihapon sa pagbiyahe. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kag kung may ara sang isa ka miyembro ang madakpan, sila ang magabalabag sa Land Transportation Office. Samtang patay na, samtang nagabitay sa linya sang kuryente sang masapuan ining minor de edad dito sa may bahin sang Barangay Zone 2, syudad sang Cadiz, Negros Occidental. Sunod diri sa kay Elmore Pardillo sang City Disaster Risk Reduction Management Office sang syudad sang Cadiz, ginapahibalo na lang sila sa mga kapulisan dito sa may Cadiz City angot sa nasapuan nga bangkay sining minor de edad. Ang biktima sa karon wala pa sang identity. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western
Visayas kag ti ginapahayag dire sang DRMO nga wala man sila sang iban pagid nga detalye angot sining insidente. Pero santo sa report sang Cadiz City Police Station mga wat kuntani ining minor de edad sang kuryente sa telecommunications company sang nagluntad ining insidente kaagahon. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas apang ginalantaw nga nasalapay sini ang live wire nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Ining minor de edad nga lalaki may malipot nga buhok, maitom kag nagasuksok sa itom nga t-shirt kag gray nga shorts. Samtang nalumos man dire ang 15 anyos nga lalaki matapos nga maligo sa baybay samtang yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Ining biktima mo si Jerry Caparas, residente sang barangay Bagunbon, syudad sang San Carlos. Nagpadulong ini siya sa isa ka beach resort dito sa may bahin sang barangay San Isidro sa may Calatrava, kaupod ang iyang pamilya kag mga abyan. Sunod rin kay Police Major Ronald Santillan, ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station, hubog ining si Caparas nga naligo sa baybay kag nalumos. Tinakita na lamang ini sang iya mga kaupod nga nagautaw-utaw sa baybay kag wala na sang kabuhi. Amoy na so far, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Roa City kag probinsya sang Capiz. Wala pa gid diri matumod sa amon diri nga mga kapulisan sa banwa sang dumaraw kon sinong suspetsado kag kunano gid ang motibo sa sining pagpatay kahapon sang aga dira sa may barangay Poblasyon Ilaya sa banwa sang dumaraw sa sining biktima nga si Johnny Habulin nga kung sa diin pagpanaog niya sini sa iya sining salakyan nga magakadto ni sa karinderya. Ilan ni nga karinderya ti may nag-abot man din nga motorsiklo sa kayang isa ka persona nakakalo kag nakabonet nga pumalapit dito sa iya kag niluthang siya sa nga makapila ka beses nga nagresulta sa iya sini gilayon nga kamatayon. Kadamo sa mga espekulasyon nga ti base may kaangtanan sa iya sining trabaho sang niligad, partikular sang ara siya sa sining pagpataya bala, pero ti suno sa kapulisan ina ang ila pa nga tutukan, ginaimbestigahan pa nila kag kung kay si Mayor Rachuela man sang dumaraw sunod diri sa iya nga ti isolated case ang ining natabo nga pagtiro patay sa sining biktima. Samtang sa dugang panamo diri nga balita, di gid makapating pamilya sini sa nga isa sa mga magagraduar bala subong adlaw kay anda ni nga adlaw naka-schedule ang graduation rites sa nga bagong sinag class of 2024 sang dito sa may Baguio sa Philippine Military Academy o kon PMA, kung sa diin ang isa diri sa top 10 nga may magatapos nga ti masilinta maayo nga performances ang nag-eskwela. Maalam ang ining taga-Capiz man ang top 5 ining si Cadet First Class Rosmel Dohilio, Bombo Radio Western Visayas. Ti ato naman ditong iya sining nga ginikanan ti isang nalabot namon ning iya nga amay nga si Master Sergeant Romel Dohilio, Army niya, taga Banwa man sa Hamindan. Ati nagapati siya nga impluwensyahan niyang iya sining nga ikaduha nga bata, kaapat malan ni bata niya kag ning babayi amo ning wala gid pangduha-duha siya gid pamangkot niya pa ni tinano sigurado kag gid magsulod sa PMA ti why na ya duro pangduha-duha naghuo siya kag sang nakapasar nagsulod ti natapos subungo ikalima pa siya sa may pinaka maayong records dito sa sining PMA class 2024. Samtang sa iban panamo din nga balita nagpatag man diri nagsabat man diri sa ngamon sining Agriculture's Office ang ining matapos gani nga nagreklamo pila ka mga may-ari diri sang mangunguma nga wala makabaton sining hand tractor nga ginpan-distribute sang nagligad kag nakadto sila dumdum nila makabaton sila. Well, may mga kulang nga dokumento kag ginahulat-hulat pa kay hindi lang ini ang una nga batch nga ipanghatag ining hand tractor sa mga
mangunguma nga kun imo magani subong lang tawon hindi man ni pa magamit so far subong sa nga to sa nga mga farmers kay bangod nga wala sa nga tubig way pa na sang tubig ang mga ulumhan. Samtang ginahulat man subong ang mangin resulta sa ginpadala nga sampol kun balang ining mga kabataan nga ginpangdala sa ospital sang nagligad tong adlaw ang biktima gid man na food poison sang ilaging kaon nga sudan sa ila sa nga pag-attend sa Roa City nga yara sila sa isa ka resort. So amo di ang payag sa amon sa Department of Health diri kay importante gid nga matest ang ilaging kaon pisar pa nga ti nakitaan sa mga sintomas sang sining food poisoning ang ining mga biktima pero importante gid nga matest ang ilang aging kaon para mabalaan kag ma-confirm kung sila gid man ang nabiktima sang food poisoning ining 11 ka mga individual nga ginpangdala sa ospital. So far amoning mga balita namon diya balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron sa Bombo Radio Rojas. Sakta man ang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga gapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Ang isla sang Boracay nag-rank number 9 sa ining the world's most beautiful sunset destinations for 2023. Suno man sa ginpagawa nga datos sang Bounty ginlista diri ang tanan nga mga pinakasikat nga mga sunset hotspot kag base man sa social media popularity, pollution levels, kag total number of recommendations ang paghatag sang ini nga rangko. Kag di syempre ginakalipay man sa amon nga local government unit kag Malay Tourism Office sang LGU Malay ang ini nga pag-rank number 9 sang isla sang Boracay. Kay di man naton ma-deny nga isa ang mga manami matahom nga sunset sa isla sang Boracay, isa ina sa mga rason sa ginabisita sang mga turista. Samtang nagabot man sa 3 ka mga hektarya nga palayan ang natigayon nga mapektuhan sang ini nga nagluntad nga grass fire sa may bahin sang barangay Kaano sa banwa sang Kalibo nga ti ginkalarma man sang mga residente kay ti ang ini nga grass fire nagikan sa ginsunog nga mga dahon malapit sa ini nga palayan sang naglabot nagkalit-kalit na sa ini nga 3 ka mga hektarya sang panamnan na. At based sa record sang amon nga Bureau of Fire Protection ti nagalabot sa 38 ka mga grass fire ang namon nga na-record diri sa amon nga bugos nga probinsya sang Aklan. Subong lang gid nga bulan sang Mayo. Mas matagas ini kung i-compare sa nagluntad man nga mga grass fire sang nagligad nga tuig 2023. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ginklaro sa amon nga Aklan Provincial Agriculture's Office nga way kami sang pondo para sa mga mangunguma nga napektuhan sang ini nga aton nga tuman kainit nga paniyampo kon El Nino phenomenon. That's why daw malisdan kuno diri ang mga mangunguma diri sa amon nga maka recover kay so far subong way pagidyasang budget nga nakatala na para sa ila. Kag based man sa datos ang amon nga Provincial Agriculture's Office nagalabot sa 2,000 ka mga mangunguma ang napektuhan diri while 42 million man ang na damage nga mga palay. Wala inilang so far ang mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Namugin nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita bangod ang amon diri nga mga Ilonggo lawmakers nag-upod ini sila nagsangdamlag lang sa Cagayan de Oro kaupod si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tinaghatag sa assistance sa mga farmers, sa mga fisher folks kag ilatag sa ka mga pamilya kag ti bangod nga arang amon nga mga Ilonggo lawmakers na nagasulod-sunod sa iya gininbitar man kuno nila ang aton nga presidente nga ti bisitahan liwat magpadulong diri sa Iloilo kag ginagpabor naghuo man kuno si President Marcos
sa pagpadulong pagkadto diri sa syudad sang Iloilo or kag sa probinsya sang Iloilo. Kag pag-upod-upod kuno to nila sa presidente pag ano lang to kuno pagsuporta lang sang mga ginahimo nga mga atikang kagbulig sang administrasyon. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, natigayon dari nga mag-uba sang pison ang 157 ka mga modified mufflers nga nakumpiska sang Iloilo City Government. Ang ining pag-uba, patimaan, sunugan ni Mayor Treñas ang hugot nga pagbantay sa syudad kag hindi pagtolerar ang ining magahod nga mga modified mufflers sa kabugusan na 157 ka mufflers na na-confiscate, 31 dari ang nakuha sang Iloilo City Police Office, 119 naman ang halin sa Iloilo City Traffic Management Unit kag 7 ang nakumpiska sang Public Safety Office. Digin pahayag dari sang alkalde nga tuyo niya sa city government kalibuton ang tanan nga mga establishmento dari sa syudad kag kun matumod ginagabaligya sa modified mufflers ini ang ipasarado. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, gilimitahan dari sa 2 tudtog 3 lang gid ka galon sang tubig ang ginapanagtag sa Iloilo City Government sa mga residente sang barangay Zamora Milieza, Iloilo City proper. Pahayag dari sang barangay Kagawad na may naka-allocate na actually nga 16,000 liters para sa ilang barangay. Apang hindi ini sa gyapon makaigo sa ila nga available nga water tankers. May ara sila actually sang 8 ka mga water tankers sa masobra 9,850 liters lamang ang posible nga ti-makater o kon masulod dari tigin pahayag man sa barangay Kagawad nga tagsa ka zona sa ilang barangay may ara sang water tanker at kag agod nga ti matatapan sila gilimitahan na lang ang ginrason nga tubig. Kag, ari bala istoryahan ta Bombo Radio Western Visayas ang natukoy sa latest na naman sa bahin niya sang China nga kung sa diinti immobilize kuno dari sang China, Bombo Radio Western Visayas ang ilang Coast Guard gin-grant na dari ang authority sa ilayang China Coast Guard para nga ti i-detain ang mga foreigners kuno nga ti masuspetsahan nga naga-trespass nagakadto kuno sa ila gina-claim nga borders syempre lakip na diri ang West Philippine Sea nga kung sa diin ti gina-claim nila ya nga ila territorial water mo di ang ining pagdetain syempre ginakabalak-an naman sa mga Filipinos especially sa gobyerno nga ti amo naman ning mangitikang arab lang nga ti ikaw na ang nagapang-angkon, ikaw po yung may kinamatarong ng mga preso, Bombo Jaire. Amo gani, Bombo Lindsay, no? Sila pa yato na may confidence ng mga ambal nga sila pang mangdakop. Sila ganing foreigner dari sa aton sa West Philippine Sea, kay ti aton niya ang amo sini nga teritoryo, ti ginalantaw diri gani Bombo Lindsay nga do part man bala sa ilang intimidation, kaya sa nagliligad nga daan may mga civilian missions, kaga madam sang last lang ang mga senador nagpadulong man no, sa bahin man sa West Philippine Sea, agod nga ipabutyagid ang aton nga kinamatarong sa nasambit nga area man no Bombo Lindsay ti balantaya ni siya kay by June kuno masugod na ni sila sa pagpangdakop nga kulang taon ta wala man sila gantani balas ang kinamatarong kag sang diber ti bantayan tani kun ano man ni mangintikang man sang aton nga gobyerno kay ti for sure hindi man pagpanugutan bala Bombo Lindsay nga matabo ni o kon may madakpan man or may matandog dira no nga Filipino nga magapadulong sa aton nga teritoryo Bombo Lindsay. Amoged, daglan taon, tagit kung ano ning mga reaksyon bisang international community, Bombo Ron, kay ti siyempre, obviously, illegitimate ini katama, kay ti violation ini sang international law, Bombo Ron. Ti siguro, isa man na sa lantaw nila kung anong mangin reaksyon naton diri sa Pilipinas. Kita mo bisan ano pa naton to kadto kadto na to nagsinggit na to ginahambal na to nga aton to daw wala lang yan sa bungog kabalo ka kung daw ano ang aton sa ning luyag nga mabawi naton ni kag ini pagkuhaon
sang China do parehas maniguro gid ang ila ginabatsyag ngati sunod diri sa ila man ni kuno gidya mo amo nang ila man ginapanindugan no kaga kita mo ginaobra-obrahan na gani kita nila istorya Bombolinse. Amo gani pero matyag ko na trigger siguro sila Bombo Radio Western Visayas Bombo April kay di syempre ang aton diri nga civilian mission nagligat to nga daan ang ima ginalagon bisan pa nga tinakit-an to sila sa mga officer folks naton ara man ang gani iban to sa bangka 100 ka mga motor bangka to ang naglayag kati ara man lang to gani ang vessel sa China Coast Guard why man naka why man sila pahumbas ang tubig sa aton to kiti kun natigayon to kundi lunod gito taning aton ng mga fisher folks mayuman kiti why nila gin miteran to sa nagpatigayon sa civilian mission ang pipila ka mga fisher folks dito kati iban pagid nga mga personalidad pati ganing mayor no ara man dito Bombo April. Insakto gid Bombolensino kay ti ang ining second civilian mission nga ginpatigayon sang atin ito coalition naging successful no although may nakatalana patani ini sila nga pagakadtuan no second spot patani nga ila to nga pagakadtuan pero ti ginbalabagan na sila sang Philippine Coast Guard kay kun nagdiretso pa kuno sila tuman ka delikado na gid Bombolensi knowing nga ti syempre mga baruto lang gid to ang ginasakyan sa aton nga mga mangingisda pero best example ini actually no not only sa mga naton mga syempre mga pumuling Pilipino pero syempre sa aton nga gobyerno nga gani ang simple nga mangingisda Bombolensi nakabalo kung ano ang aton nga kinamatarong sa West Philippine Sea haom sila nga magsugal sa ilang nga kabuhi nga maintok lang gid gani nga baruto ang ilang nga dala pero ang aton nga mga gobyerno ara pwede nga magrenta pwede nga may mga kaugalingon nga mga malagko nga mga pwede nga dalon nga mga barko, eroplano, pero ang iban wa gid yan nagabastog sang buot nga magkadto didto Bombolensi. Amo gid dikon si Senator Robin Padilla pa bangod sa sining natabo nagligad to nga daw nga ginbombahan naman sang tubig diri ang Namria diri Bombo Radio Western Visayas ang hambal nilang ti iwas lang kuno likaw lang kuno ang yung Pilipinas kuno sa China hindi man pwede nga sa tanan nga tion malikaw na lang kita kagti ba si amo maniblang resulta sa pagka-accommodating naton sa violations man sa China nga kung sa diin ti ginahambalan ta nga ma-complain lang kita hindi kita mag-retaliate kagti kun tagani kun balik-balikan taning malabalon balang give them your hand they will take your whole arm tido matuuran gini kag insakto gid katama di base ang balon naman galing isang gobyerno sa Pilipinas i-implementar tala sa gyapon ang maximum tolerance sige ala na ako nga tempo hindi ka na pagbalik. Madamong nga salamat sa atong mga sister station Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 52 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Wala na kasabling nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs.
Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabiling nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bacolod Philippines Standard Time impunto alas 6 sa aga, aga makabombo. Nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 18, 2024. Kagaron nito na kita sabay sa ato sa ringa nga mga headlines sa babarita lokal. Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers magaparagan liwat sang rally sa Mayo 21. Punong Barangay Febe Legazpi sa Barangay Handumanan, Bacolod City, ginkasuhan sa Ombudsman. Bulk water supply project sa probinsya sa Negros Occidental wala nakakuha sa resolution of no objection sa Silay City Council. Electronic technician niya nagpatay sa construction workers sa Barangay Handumanan, Bacolod City, nakasuhan na sang homicide. Sa mga balita national, Department of the Interior and Local Government nagrekomendar sa Office of the Ombudsman nga suspend si Bamban Mayor Alice Guho. Commission on Elections ginpanugyanan nga mangin mabinantayon sa screening sa mga kandidato sa eleksyon. China, may panibag-o kung may bagong regulasyon nga nagaparugot sa ila Coast Guard nga i-detain ang mga trespassers sa territorial waters bisan wala sang trial. Sa mga balita international, 4 persona patay matapos naglas na sang bagyo sa Texas, USA. Lawas ang 3 ka mga hostages na recover sa isa ka tunnel sa Gaza Strip. Balita sa negosyo, presyo sa gasolina mimo nga magdubo sa Martes ang aga, presyo sa diesel lauman ang magasaka o kon maganubo. Sa balita sa inampang Filipino Olympic gymnast Carlos Yulu, gold medalist sa 2024 Men's Artistic Gymnastics Asian Championships. Sa balita sa entertainment, Heart Evangelista nagpatutsada sa netizen nga nagpahayag nga wala ini sang bata. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak na alas 6 aga kag karon mga kabombo lito ng kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga balita. Bombo Macia Famen. Kagakoraman si Bombo Pon si Espino ginpahayag sang presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers Incorporator kon Bacod nga silang liwat nga magaparigan sang rally sa Mayo 21 alas 10 ang aga sa kadungan sang congressional hearing ango sa extension sa pagbiyahe sang traditional jeepneys. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Rudy Catedral, nagapasalamat ini nga wala naglabot sa dinakpanay ang pagbiyahe subong nga anko sang unconsolidated jeepneys nga ginako man sini nga kolorom na kon kabigon. Sa Rodrimera sa kapaltan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB kag Department of Transportation nga dapat nga nagdagdag na sang Shokos Order antes pa man may 15 apang wala sang may debaton nga order ang mga drivers kag operators. Apang suno kay Katedral pagasabton lamang sini ang Shokos Order nga hindi masarangan sang syudad ang pagdutay sang nagabiyahe sa dalanon kag kasubungman nga mahal ang pagsulod sa Public Utility Vehicle Modernization o kon PUV program. Dugang pa sini nga yara pa lamang sa 239 ang consolidated jeepneys samtang may baramo pa sang unconsolidated. Pahig na Katedral nga magaprayon sila sa pagbiyahe kag kun mayara man sa ilang miyembro ang madakpan sila magabalabag sa Land Transportation Office o kon LTO. Mayara kami sa ginapaabot nga May 21 nga amo ang congressional inquiry o congressional hearing na bahin ini na sa aton nga extension sa aton nga mga traditional jeepneys. Solusyon na ini sa aton nga ginahulat nga mga problema sa aton nga extension. Masugod ang congressional hearing alas 10, marali kami alas 10 man kay nationwide ni sa iya ka Manibela. Ang kabahin sa pahayag ni Mr. Rudy Catedral, ang presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kon Bacod Incorporated.
Ginpasakaan sang kaso sang 4 ka barangay kagawad sa barangay Handumanan, Bacolod City si punong barangay Feby Ligaspi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay number 1 kagawad Romel Exanes, kaupod sini Sanday kagawad Zinaida Canto, Danilo Depa kag Sofia Tanalyon sa pag-file sang criminal kag administrative case bato kay punong barangay Ligaspi. Suno kay Exanes ang nakaligad niya paglakat sa mga punong barangay sang syudad sa Bacolod padulong sa Hong Kong kag Macau, kaupod si Mayor Alfredo Albi Benitez sa Abril 11 tubtob 15 santo sa ilang session sa barangay na desisyonan na nga ang number 1 kagawad ang magapungko bilang officer in charge. Si Exanes ang magapungko bilang OIC sa duha ka adlaw kag siyang sundan sang number 2 kagawad nga si Canto bilang OIC naman sa sulod man sang duha ka adlaw kag amo na ang pagbulos naman ni number 3 kagawad Johnson Salanap. Apang pagabot sini sa barangay si Salanap ang gin-appoint bilang OIC humalin sa Abril 11 tubtob 15. Bangod sini nagpasaka sang kaso ang 4 kagawad bato kay punong barangay Ligaspi kag kagawad Salanap. Suno kay Exanes ang pagpasaka sini sang kaso sa Office of the Ombudsman Visayas, ang bangod nga hindi siniluyag nga makita sa mga residente nga wala nagasunod sa layi ang mga barangay officials nga dapat kuntani sila mangin ehemplo sa ila constituents. Pagrabot siyang lakat niya na, nagbisita kami sa barangay. So nagpagawa sa executive order, ang ginapoint niya from 11 to 15, si number 3 kagawad, si Salanap. So may layi na siya, ma'am, we are governed by laws. Ano to bo? Hindi ako. Nag-govern sa layi mo, karon kita nga barangay official, kita dapat maset sang example sa pumuluyo. So kung kita mismo nga barangay official nag-violate sang lahi, paano ta pa mapasunod ang pumuluyo para sundon nila ang lahi nga nag-exist? Nabatian ang payag ni Barangay Kagawad Romel Exanes sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Samtang ginklaro ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz nga wala sang kilabtanan si Silay City Mayor Judith Gallego angot sa wala na grant nga resolution of no objection o konrono para sa bulk water supply project sang probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Diaz sa anom ka local government units nga ginakipan sa syudad sa Bacolod, Talisay, Silay, Victorias kag Banwa sang Ibi, Magalona kag Banapla ang Silay gid lamang wala naghatag sang rono. Nalakip sa plano ang pagkuha kuntani isang potable water supply sa Imbang River sa Barangay Gimbalaon, Silay City. Ginklaro sa ning ang rono ang wala sa jurisdiction sa alkalde kundi ini ang magagikan sa sangguniang panlungsod. Isa sa magdantaw rason amo ang natunga sa 3 ka faction ang SP amo nga wala na grant ang rono. Suno kay Diaz wala sang dapat nga kakulbaan sa bulk water supply project bagod ini ang maka-provide man sa mga LGUs ang potable water sa barato nga presyo. Nagpanugya naman ang provincial administrator nga kuntani pa sa lubihon ang importansya sang tubig sang sa politika. The last thing that we need is the rono, and it is not from the mayor's office. So the problem actually is with the Sangguniang Panlungsod of Silay. Ang ako niya nga point is water should be above politics. It is a basic need and a basic right of every Silaynon, of every Negrosanon. And all of us should be one in supporting our backwater. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Padayon pang investigasyon sa 3 ka mga police non-commissioned officers nga ginrelieve sa ila pwesto bangod sa ginaligar involvement sa illegal gambling. Ang 3 ka pulis ang ginaligar nga nagaprotekta sa mga tawo nga naga-engage sa illegal gambling. Suno kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki, sa 3 ka mga pulis duha ang yara sa Negros Occidental Police Provincial Office kag isa ang yara sa probinsya sa Aklan. Sa karon yara sa Regional Holding and Accounting Section ang 3 samtang nagapadayon ang investigasyon. Kung mapamantud-an naman ang ginhimo sang 3 sila ang pagapasakaan sang kaso. Sa karon wala pa ginpagwa ang ngalan sang 3 ka pulis samtang nagapadayon ang investigasyon. Ayaw din naman natin na just for those mere allegations ay isipin naman natin yung pamilya nila kung mapapatunayan na hindi naman pala totoo, diba? So we're careful in conducting the investigation. Kaya nga hindi natin muna pinapangalanan. In due time, kung talagang mapatunayan, then we have to sanction them or file a case against them. Nabatian ang pahayag ni PRO6 Director Police Brigadier General Jack Wangki. Sa ibang paginaton sa ring nga mabarita, napasakana sang kaso ang electronic technician nga nagpatay sa construction worker sa bahin sang NADF Village sa Barangay Handumanan, Bacolod City sang Mayo 15 sang gabi. Suro sa suspect nga si Jenny Medel, 42 anyos ang tawag anay karelasyon sa ring nga si Avelin Castro sa iya angot sa sagit-sugid sang ila bata sang nga siyam katuig nga siya ang ginsita sang bag-o nga karelasyon sa niya. Samtang nagaistorya sa cellphone nabatian sila ang nasalabat
man o kung nga nagasabat man sa ilang istoryanay nga anay bana ni Avelin nga si Richie Castro, 46 anyos nga nagatrabaho bilang construction worker. Nagdesisyon si Jenny kag Avelin nga magkitay para mag-istoryanay kag pag-abot sa area nagbaisay ang duwa. Samtang gilo naman nga nagwa si Richie nga naghana nga bunon si Jenny apang ini ang nakalikaw. Mayra man sa kaupod nga isa ka lalaki si Richie nga mag-atake man kung tani gali nalagyo si Jenny kag nagpadulong sa balay sang iya ilonya. Ginlaot sa gyapon ni Richie si Jenny apang nakapudyo si Jenny sang metal scissor cutter nga ginlampo sini sa nawalang dulungan ni Richie. Buta ka na kami pero why ko kaya dalawi armas siya yung armas yung ginagawa ko man armas pagka ang upo diya maarangka man kanto sa amon pagka nakato din iskarta ko ng kanto sila mamang nakita ko sa inong lampos man sila duwa na sila mo kaya mo to ginaot siya ko to ya bali nagdagan ko sila ni mamang kaya unang sila ni mamang ganyan mo iloy ko ginayan nagpa ko yung kung ano to pwede ko na mapudyo. Ang kabayan sa pahig sa suspect si Jenny Midel. Samtang sunod naman sa kay Police Captain Lilani Laguting Station Commander sa Bacolod Station number 10 nga mag-pacify lamang kung tani ang biktima nga si Richie Castro apang ini ang napatay. Sunod sa Station Commander Antes Pamanda, nakabato ang suspect si Jenny Midel kag si Avelin Castro. May o kung antes pa man nakabata ang suspect nga si Jenny Midel kag si Avelin Castro, may duha na kabata si Avelin kag si Richie. Ang mabata nila nga duha ang nanugid sa ilamay nga si Richie angot sa away ni Avelin kag Jenny bagod sa kangawa nga kun may matabo na nga malain sa Iloiloy nga nagabusong naman sa karon sa bag-o naman sila nga bana. Suno kay Laguting nagkandak sila sang hot pursuit operation apang nagsungka man si Jenny sa kapulisan. Sa karon napasakana sang kaso nga homicide ang suspect. Siguro sa kakulba nga kabusong sa gagalalisay no amo nagtawag tani to pacify tani ini si Richie. Pero ang natabo is sila nga duwa ya naga sumbaganay kag nalabot sa punto nga nagkuha ini sang metal cutter ang suspect kag ginlampos sa wala nga portion sang iya nga dalunggan. Si Police Captain Leilani Laguting ang Station Commander sa Bacolod Station number 10. Nalumos ang 50 anyos nga lalaki matapos nga maligo sa baybay sa banwa sang Calatrava samtang yara sa impluwensya sa makaulubog nga ilimnon. Ang biktima nga si Jerry Caparas, residente sa Barangay Bagunbon, San Carlos City, ang nagpadulong sa isa ka beach resort sa Barangay San Isidro, Calatrava, Negros Occidental, kaupod ang iya pamilya kag mga abyan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ronald Santillan, hepe sang Calatrava Municipal Police Station, hubog si Caparas nga naligo sa baybay gani siya ang nalumos. Sunod rin nakita na lamang sa mga kaupod sang biktima nga nag-utaw-utaw ini sa baybay nga wala na sang kabuhi. Pwede ba ng iyang family and friends niya? Wala nag-enjoy sila sa ininom at nag-distinguish maligo siya sa may dagat. Tapos ang iyang grupo sa procedure sa iyang activities, ang isa sa iyang friend may nakita siya nga tao nga naglalitaw nga wala dito sa dagat. So later na found out na among natin nga biktima. Nabatian ang payag ni Police Major Ronald Santillan, hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, nagpauli nga maripayon ang daily winner sa Buena Manosalvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM dala ang premyo sa Ria sunod sa tagdaog si Maricon Gualdrapa sa Barangay Nanunga sa Banwa sa Iligaran, Negros Occidental. Ang bata siniya nga 5 ka tuig ang nagapamati sa bahin sang Bombo Radio nga nakabati ka naghambal sa nga siya ang nalawagan bilang tagdaog. Si Gualdrapa ang nagdaog sa 500 pesos sa cash kag 500 pesos worth sa gift pack gamit ang proof of purchase nga Silver Swan. Una nga hata 200 pesos. Ikaduha 200 pesos. Ikatatlo 300 pesos. Ikaapat 400 pesos. And ikalima 500 pesos. 500 pesos. Ari na sakon mga kamot. Tanan nga gapamalati di sa Bombo Radio. Inagda ko kamo nga magpasakop man kamo para kamo man mismo makadaog. Si Maricon Gualdrapa ang isa sa Madere winner sa Buena Manosalvo Year 18 promo. Samtang sa aton mga kabombo sa parabuton nga Mayo 25 na ato sa Grand Draw kung sa diin ang grand prize ang 1 milyon ka pesos. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 14 minutos ang nakaligat sa taknang galasay sa aga makabombo sa among sari nga pagbalik hibalonta ang pinakuling rakat sa paron. Igikan sa ato sari nga Bombo Weather Center ang mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Sa tion santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips.
Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season, kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari! Sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo, ibalon ta pinakuling rakat sa panahon, nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, kaupod si Bombo Zaldi Faro II. Yes, Bombo Fans, mga kabombo, sa ating weather update subong nga Sabado, mayara sang nasiplatan nga madamol nga mga galom sa naaminhan nga bahin sang pungsod. Ini ang resulta sang shear line o kon ang pagbungguan ay sang mabugnaw kag mainit nga hangin sa bahin sang extreme northern Luzon, samtang padayon naman ang epekto sang easterlies o kon ang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko sa nabilin nga bahin sang pungsod. Sa karon wala gihapon sang may na-monitor nga malain nga tiempo o kon low pressure area sa sulod man o kon sagwa sang Philippine Area of Responsibility nga mahimo makaapekto sa pungsod tubtob sa mga masunod pa nga inadlaw. Maeksperiensyahan sa Batanes kag Babuyan Island sa magalumon nga halangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguo bangod sa shear line. Ang nabilin nga bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang makaeksperyensya sa magulugalumon tubtob sa magalumon nga halangitan nga may panalagsa nga mga pagpanaliti tubtob sa madamol nga mga pag-ulan tugas ang easterlies mangin mainit kag mapaang gihapon ang panahon tubtob sa akon sa aga tubtob sa udto samtang ginapanugyan ang pagdala sang payong bangod sa taas nga chances ang gulpyada kag makadali nga mga pagulan sa hapon tubtob sa gabi. Mabatsagan sa bilog nga pungsod ang mahinay tubtob sa kasarangan huwep sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob namin hanasidlangan ang baybayon namin makhanay tubtob sa kasarangan ng pagbalod samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod. 27 to 36 degrees Celsius, 24% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 km per hour, partly cloudy sa Metro Manila. 27 to 36 degrees Celsius, 78% ang chance sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 8 km per hour, mostly cloudy, samtang sa Baguio. 18 to 24 degrees Celsius, 13% ang chance sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 5 km per hour, partly cloudy, sa Kalibo. 27 to 33 degrees Celsius, 9% ang chance sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy, sa General Santos. 26 to 34 degrees Celsius, 9% ang chance sa pagulan. Ang hangin ang may kabasgon nga 2 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:26 subong aga ka magatunod, alas 6:04 karon sa gabi. Kag karon sa ato naman nga heat index 38 degrees Celsius sa Negros Occidental, kasubong man sa Bohol. 40 degrees Celsius sa Calayan, Apari, Pampanga, Cebu, Siquijor, kag kasubong man sa Catanduanes. 41 degrees Celsius sa Capiz, Quezon City, Ilocos Sur, Cavite, kag Tacloban. 42 degrees Celsius sa Tuguegarao City, Isabela, Olongapo, Batangas, Albay, Masbate, Sorsogon, kag Davao City. 43 degrees Celsius sa Pasay City, La Union, Zambales, kag Nueva Ecija.
44 degrees Celsius sa Iloilo City, Rojas City, Lawag City, kag kasubong man sa Butuan. Samtang ang pinakamataas 45 degrees Celsius sa Iloilo Province, kasubong man sa Dagupan City. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldi for the sa number 1 and most trusted regional in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga kagkaroon mga kabombo lito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Ginrekomendar sa Department of the Interior Local Government o DILG sa Office of the Ombudsman ang suspension ni Bamban na Mayor Alice Guo. Sa Interior Secretary Bernard Abalos sa ka DILG Task Force ang nag-imbestigar sa ginegar kang tanay ni Guho sa pag-operar sa illegal nga Philippine Offshore Gaming Operator kon Pugo sa Banwa nga nag-report o ang nag-report sang makahalangawa nga findings. Sa kay Abalaw Santo sa report may mga makahalangawa nga mga findings ang serious illegal nga mga buluhaton nga posible makaangkon sang severe legal implications. Gani ginakomendar sa DILG sa Ombudsman na pag-issue sa isa ka preventive suspension na batok sa kay Guho agud malikawan ang maskin ano nga influensya sa ragaparayon nga investigasyon sa DILG kag sa iban pa nga mga ahensya. Sa kay Abalos wala sang kinamatarong ang DILG nga mag-suspend o kon mag-dismiss sa mga local officials. Gani gina-defer sang DILG sa Ombudsman ang pag-issue sang isa ka preventive suspension na batok kay Mayor Guho in line sa disciplinary authority na tuhoy sa elective officials sa local kag subong man sa local governments sa dalom sa Section 21 sa Republika number 6770. Ginhangkat ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang Commission on Elections nga mangin mabinantayon sa screening sa mga kandidato sa eleksyon agud masiguro nga hindi ang mga ini Manchurian candidates. Si Zubiri ang nagpabutsyag sang kangawa nga ang ginhalinan ni Bambam Tarlac Mayor Alice Guo ang hindi traceable o verifiable. Gani nag-apela rin sa COMELEC nga mangin maid-id sa pag-issue sang certificates of candidacy bangod mabudlay kung hindi matsikyan ang background sang magapapili. Sunod diri siya mismo ang nagakaalarma gani dapat mangin mabinantayon sa narco-politics o kung narco-politicians bangod posible ang mga ini nga ginapunduhan sang illegal nga droga o kung illegal gambling. Dugang pasiningatuman kadelikado bangod wala lang kita nakaibalo nga may mga alkalde, gobernador, kongresista o kon senador kaangay sang pelikula nga Manchurian candidate kung sa diin sila ang planted asset ganit dapat nga maghalong. Ginaprobahan sa China bago nga regulasyon nga nagapanugot sa Coast Guard sini nga i-detain ang mga trespassers sa ginakonsiderar sa territorial water apisar nga wala sang trial. Sunod sa article nga ginpublish sa South China Morning Post nga ginapanugutan na sa Beijing ang Chinese Coast Guard nga makaangkon sang gahom nga i-detain ang mga foreigners nga ginalagar illegal nga nagatabok sa ilang borders kag ginapahig nga ang mga suspetsado ang saranga nga mapreso sa sulod sa 60 ka adlaw nga wala sang trial sa tuga sang tensyon sa West Philippine Sea. Sunod sa article ini arabing una nga kaygunan nga isa ka specific nga regulasyon ang nag-atahag sang law enforcement procedures ang Coast Guard Force para sa administrative detentions. Ang announcement sa bagong regulasyon nga natalana nga maga-take effect sa Hunyo ang nag-coincide sa pag-abot sa Scarborough Shoal sa isa ka grupo sa mga sibilyan kag banog pangisda nagikan sa Pilipinas. Ginpamatukan naman sa Philippine Coast Guard ang bagong nga pulisa sa ginatawag ining intimidation tactic. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga kapin 15 o 16 ka mga senador ang wala nagkontra sa resolution of both House number 6 nga may tinutuyo nga i-revise ang 1987 Constitution kagatagan sang gahomang Kongreso nga i-regulate ang foreign investment sa public utilities, higher education kag advertising. Duha o kung 3 ka boto na lamang ang kulang agud malabot ang 18 nga required sang 1987 Constitution para sa maskin anong amendment nga natala na nga ipasa sa isa ka plebisito para sa approval sa electorate. Ini ang ginpayag ni Zubiri matapos ginpatigayon sa Senate Subcommittee on RBH6 ang 3 ka regional consultations sa Baguio City. Suno kay Zubiri, 18 ka boto ang kinanglan kag kulang pa sila sang duha gani dapat pa nila istoryahon ang mga may kahadlok sa mga provisions sang hagna. Sunod diri ko na hurdle ini kinanglan man niya inganyohon ang mapumuluyo bangod nakitaan sa survey nga unpopular ang plano nga amendment sa Constitution kag malawig pa ini nga proseso. 24 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo kagkaroon dito nagwita sa mga detalye sa mga balita international. Hindi pagdubo sa apat kama persona ang nagkarabatay matapos naglastas ang bagyo nga ragtuga sa pagpangilata kag pagdula sa kuryente sa malapit 1 ka milyon nga pamalay ka mga establishment sa nabagatnan na silingan sa Texas. Suno kay Houston, Texas, Mayor John Whitemire ang bagyo ang hangin
nga 100 milya per hour kag mapaanggid na sa isa ka buhawi kon makitaan ang halit nga natugas siniya. Duha ka mga persona nagkalamatay matapos maragdagan sang puno samtang isa naman ang napatay matapos ginpalit sang hangin ang isa ka crane. Sa Houston wala na nagagana mga traffic lights, nagkalaguba ang mga bintana kag naglinap na ang mga glass sa dalawang unsang syudad. Ang bagyo gara na sa karon sa Louisiana ako sa diin may mga flood warnings na naging pagwa sa Gulf Coast. Ginpandama naman ang mga pumulyo nga magpabilin sa ilang nga puloy-an kag idi na magtrabaho magluwas lamang kon essential workers. Ano kay Bombo International News Correspondent Nor Morania nagikan sa Houston, Texas. Unprecedented ang bagyo pagod ginadumdum sa mga pumuluyo nga thunderstorms lang ang nagluntad apang daw kaangay ini isang buhawi nga tuman kakusog. Sa karon masobra 1 milyon ka mga balay sa Texas ang wala sa supply sa kuryente samtang nagsirado naman ang mga eskwelahan. Daw normal malang yung Bumbo-Jerry lang nga naga-severe thunderstorm. Almost every day may mga alert Bumbo-Jerry mo sa parts ng Metro Houston or parts ng Texas almost every day ara malang naya pero kagapon Bumbo-Jerry do very unprecedented lang kay ini 30 minutes lang Bumbo-Jerry pero puwerte ang iyang damage nga na-cause Bumbo-Jerry padamo sang na-damage ini nga storm kag as of first time Bumbo-Jerry do nagsaka na ang fatalities 4 to 5 na ang fatalities. Si Bombo International News Correspondent Nor Morania nagikan sa Houston, Texas, USA. Kag sa katapusan nga balita international na recover sang Israel Defense Forces ang lawas sang 3 ka mga hostages sa isa ka tunnel sa Gaza Strip suno kay IDF spokesperson Rear Daniel Hagari. Ang mga hostages ang ginkilala nga Sanday Shani Luke, Amit Boskila kag Itshak Gelenter. Ang 3 ang lunsay ginhostage sa Oktubre 7 kag ginpatay samtang nagapalagyo sa Nova Music Festival kag ang mga ilabangkay ang gindala sa Gaza suno kay Hagari. Sunod diri sila ang nagaselebrar sang kabuhi sa Nova Music Festival apang silang ginpamatay sang Hamas. Ang mga bangkay ang gintransfer sa medical professionals para sa forensic examination samtang ginpaibalo naman ang ila pamilya. Para sa balita sa negosyo, lauman nga mayara sa pagsaka kag pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Suno kay Department of Energy All Industry Management Bureau Director III Rodela Romero, lauman nga magasaka sa 10 centavos tubtob sa 20 centavos ang presyo sa kada litro sang kerosene, kag pagnubo sa 20 centavos tubtob 45 centavos sa kada litro sang gasolina. Samtang lauman naman ang posible nga pagsaka sa 20 centavos o kung pagnubo sa 10 centavos sa kada litro sang diesel. Masami nga ginanunsyar kada Lunes ang aktual nga price adjustment ang ginapatuman sa masunod nga adlaw. Epektibo sa Martes, Mayo 21, 2024 ang pagbag-o sa presyo sa produktong petrolyo. Para sa foreign exchange rate sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang baylo nga 57 pesos and 62 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang baylo nga 42 pesos and 62 centavos. Ang Hong Kong dollar ang baylo nga 7 pesos and 35 centavos. Ang euro ang may baylo nga 62 pesos and 34 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 29 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 65 pesos and 5 centavos tubtob 67 pesos and 33 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 95 centavos tubtob 74 pesos and 23 centavos ang presyo sa premium. Kag 57 pesos and 80 centavos tubtob 59 pesos and 88 centavos ang presyo sa diesel. Sa balita sa inampang, nakuha ni Filipino Olympic gymnast Carlos Yulo ang individual all-around gold sa 2024 Men's Artistic Gymnastics Asian Championship sa Giparegan sa Uzbekistan. Samtang nagalapit na ang Paris Olympics, naging breakthrough kay Yulo ang pagdaog sini sa gold medal sa Men's Artistic Gymnastics Asian Championship matapos ang second placer lamang sa duha ka nakrigad nga edisyon sa tournament. Sang Huwebes nakakuha ini sa kabugusan nga 84.933 total score sa floor exercise pommel horse, steel rings, parallel bars, horizontal bar kag vault. Nakaligad nga bunan namang sa nakakuha man sa bulawan nga medalya sa Yulo sa parallel bars event sa 2024 FIG Artistic Gymnastics Apparatus World Cup sa Doha kag nagpauli sa silver medal sa men's vault. Sa balita sa entertainment, ginsabat ni Heart Evangelista ang netizen nga nagambal nga nagwapa lamang ang fashion personality bangod nga wala ini sang bata. Sa social media nagkomento ang isa ka netizen nga daw kaangay nga wala nagaedad sa Evangelista kag ini ang ginsabat man sang isa ka netizen nga wala kasing anak. Nagpanugyan naman si Evangelista ang kunta ni ibutang sang netizen ang matuod sining account para matagan niya ini sang gusto nga paginunanon.
Dugang pa sini apat na tanan ka baby ang nadula sa iya kag wala ininanamian sang nabato niya komento. Payag ni Evangelista ginhalungan sini nga physical beauty kag regularly nga nagakadto sa dermatologist nga mo ang rason nga fresh ini sa gyapon kun tulukon. Nakaligad lamang sa nag-open up si Evangelista angot sa miscarriage sang ikaapat nga nila nga baby nga isa ka baby boy nga ginatagan sini sang pangalan kaangay sa pangalan sa iya bana nga si Senator Francis Cheese Escudero. Madumduman nga nag-experience siya sang miscarriage si Evangelista sang ilang kapid nga baby sang tuig 2018 kag kasunod sini ang mga miscarriage naman sini sang ilang baby girls sang Marso. Sa ato sa ring nga balita nga espesyal, isa ka Japanese nga lalaki ang ginrefer sa prosecutor's office matapos sa tukiban nga nagagamit sang camera-equipped smart glasses sa pagpangdaya sa entrance exam sa isa ka universidad sa Japan. Nagkuha sa entrance exam sabay sa Waseda University ang 18 anyos nga ginaligan nagpangayo sang answer nagikan sa mga online tutors ang iya ginbayaran antes ang exam. Gamit ang smart glasses ginkasuhan sini sang o kon ginakuhaan sini sang picture ang questionnaire kag ini ang naka-connect sa iyang cellphone nga among nagapasa sa online tutors. Sini nga wala na kay balo nga ang mga pamangkot ang nagikan sa aktual entrance exam. So sa Waseda University nagpasa na ini sang criminal complaint sa kapulisan sa Cabalacca nga liwat nga may matabo nga pagpangdaya sa iban nga universidad. Abilidad nga hindi malabot. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 sa aga, mga kabombo. Inyo batian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views morning edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 18, 2024. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, may Sea of Famine. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa iyo pagmati para sa number 1 and most trusted radio na Kinakanto. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagkaron, sabahin sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigulo daw hindi mapatihan. Ginpatawag sang Senado, kay daw makaduluda ang iya pagkatao. Ginaligar may kaangtangan sa operasyon sang Pugo, gagalikom nakahibalo ang aton gobyerno. Ginpamangkot nga late na ang iya registration. Iya ginikanan, iya pa kuno pamangkoton. Mga sabat niya daw wala kagid sang hangpon. Kay iya pa kuno sini usisaon. Home study lang kuno ang iya gin-eskwelahan. Bisan iya manunudlo, hindi iya gani madumduman. Bisan sa kolehiyo wala gani siya tinapusan. Iya nga pagkatao, tama ka makatingalahan. Nagapadayon pa ang investigasyon. Kamatuoran, luyag sang signado hibaloon. Pagkataon ni Mayor Go ila discoveryhon. Base may kaangtangan ang China nga nagadaog-daog sa mga Pilipinhon. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw.
Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga
umaga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Mayo 18, tuig 2024. Inyo makaupod sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sarang kita nga mabatian sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa aton nga Bombo mobile app, kag live man kita nga malantawan sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, 7.9 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskara kag nadakpan man ang 16 ka mga persona sa duha ka adlaw ginpatigayon nga police operation sang Police Regional Office 6. Humalinin siya sang Mayo 14 tubtob 15 tuig 2024. May pahayag man dire ang Regional Director sang PRO 6 natuhoy no sa pagserbisyo sang mga kapulisan. Check karon naton karon sa report ni Bombo Denver Quijano. Sa balita national, ang si Larry Gadona, ang Presidential Advisor on Poverty Alleviation, nagpahayag nga haka-haka o kon imaginary lang kuno ang kapigaduhon dire sa Pilipinas. Kay damo kuno sang taho nga nagapadulong sa malls, kadamo na sa mga fast food restaurants diri sa pungsod, traffic kuno kay madamo na ang may salakyan. Wala ni saya guro nagagwa sa balaya ay mga balada ang mga wala kalanon, mga wala ikasarang magpaeskwela sa mga kabataan, mga wala trabaho, nga imagination lang ang kapigaduhon haw no kay saya guro hindi ka relate. Di ko imaginary lang ning kapigaduhon nga ara ka pa da, no? Hindi na ni dapat ganang lano ng posisyon mo as Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Samtang sa balita international, ang military wing commander sang Hamas patay sa isa kay airstrike sang Israel sa Lebanon. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan, aton pagakuhaon ang mga report ni Bombo Denver Quijano. Standby! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayong nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit.
Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa 7 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik ito diri sa atong latuntunan, Bombo Report 2nd edition. Kantoan naton ang detalye sa mga report ni Bombo Denver Quijano, ang accomplishment sa Police Regional Office 6 sa ilang mga police operation naging patigayon sa Mayo 14 tubtob 15 tuig 2024 kag ang pahayag man sang PRO 6 Director natuhoy sa serbisyo sang mga kapulisan diri sa aton sa Western Visayas. Yara sa pinakalinya si Bombo Denver Quijano. Bombo Denver, please come in. Yes, Bombo Jai, mga kabombo, no? Sa duwa ka daw naging patigayon sang Police Regional Office 6 sang police operation, no? Sang Mayo 14 tubtob
Mayo 15, no, kung sa din Bomojay, worth 7 ang illegal nga droga nga ilang nakumpiska, no, sa kaga naaresto ang 17 kabilog Bomojay. Di ang kabilugan ang 813 ka gramo, no, nga ginasuspetsahan nga shabu nga may estimated nga drug price nga 5.5 million pesos. Kaga 20 mil kagramo, no, sang marijuana nga may valued nga 2.4 million pesos sa Bomojay. Iti ang kabilugan sa Region 6 nagpatigayon sa 3 police operation, no, nga nagaresulta sa magdakop ang 16 ka mga illegal drug peddlers sa Bomojay, no. So sa 16 ni anom kabilog ang high value individuals, kagampulo naman ni sini ang classified as street level individuals Bomojay. Ang sa 3 sini ka mga police operation ang Negros Occidental Police Province Office nga nakadakop o nagapatigayon sa 5 ka-operasyon, no, kung sa diin nakakuha sang 35 kagramo sang shabu, kaga 20 mil kagramo sang marijuana. Samtang ang Iloilo City Police Office naman nagpatigayon sang 4 ka-operation, no, nga nakakuha sang 158 kagramo sang shabu, kagang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o ng RPDEU 6, no, nagkondak man sang 3 ka-operation nga nakakuha sang 560 kagramo sang shabu, kagang Iloilo Police Province Office naman nakakuha sang 60 kagramo sang shabu. So Bomojay ang sa diri naman sa bayan sang Negros Occidental, no, kung sa diyan ang 20 kagramo sang 20 kung 20,000 kagramo, no, marijuana nga nakuha diri sa may syudad sang San Carlos, no, kung sa diyan naka-discovered nga marijuana plantations nga na-recover ni sa kapulisan nga nagkilo sa 20 ka kilograms ng marijuana, no, nga may estimated nga 2.4 million pesos, no. Kaga ini nakaresto sang 2 ka persona sa may barangay Kudkud, San Carlos City, no, sa Mayo 14, tuig 2024, mga alas 5:16 ang hapon na Bomojay. Yes, Bomojay, no, sa mga amo to nga mga accomplishment, no, sa mga kapulisan within the Region 60 ang sa Bata Madrid ang deputy o regional director, no, nga mas pasanyugon, mas pabaskugon kag mas pisanon pa ang mga serbisyo sang kapulisan na Bomojay, mga kabombo, no. Hindi lang lamang sila ang magauntat sa ila pagpanakop sa mga illegal nga mga droga, kag pagpanakop sa mga illegal gambling, pagpanakop sa mga wanted persons, no, kaga pagsulbar sang mga unsolved cases diri sa bug-o sang Region 6 Bomojay, mga kabombo. Bomojay, ribila pamati antay nino ang pahayag na Police Brigadier General Jack L. Wangkino natuwi sini sa mas pabaskugong pa ang serbisyo sang kapulisan. Is the continuing enhancement or improvement of our performance day by day. Okay, and I have used the strategy of majority of Japanese companies. Ito yung Kaizen type of management or leadership. Baka hindi na bago sa inyo yung tinatawag lang na Kaizen. Yung Kai meaning to say change, and Zen which means good. Or baliktad yata yun. Yung Kai means good and Zen means improvement. Diba? So, walang pinagkaiba ito. Doon siya sinasabi ng mga previous commanders natin, yung previous Chief PNP natin, yung sinasabi niya lalagi, let's always challenge the status quo. Diba? Always challenge the status quo, meaning to say, let's not be contented with what
we are performing for now. Ang sabi ko naman doon, let us not be complacent in our work, or let's do away from mediocrity. Pagka mediocre kasi tayo, kung ano lang yung kung ano lang yung nakukontent tayo na gagawin, kung ano yung usual, yun na lang gagawin natin. Hindi tayo nag-aspire na i-improve yung performance natin. That's being mediocre. Okay? Kaya sinasabi ko lagi sa mga kinakausap kong mga tao natin, hindi tayo makukontento sa salita na pwede na yan, tama na yan, pag binigyan kayo ng trabaho, di ba? O kaya nagpe-perform kayo ng trabaho ninyo, parang hindi nyo binibigay yung best ninyo. You're not giving your best. Dapat, ang kinakailangan natin, let us always go by the word. Kinakailangan pag-igihin natin yung trabaho natin. May binigay si PD na trabaho, dapat pag-igihin natin ito. May instruction sa taas na gawin natin ito, dapat i-perform natin, gawin natin ng tama, gawin natin sa best ng ating makakaya. Okay? Always seek for improvement. Yun. Okay? Let us always aim na yung performance natin ngayong araw na ito should be a better performance for tomorrow. Okay? Yung performance natin ngayon should be an improvement of our performance of yesterday. Okay? That's aim. This is the continuing enhancement or improvement of our performance day by day. Okay? And I have used the strategy of majority of Japanese companies. Ito yung Kaizen type of management or leadership. Yes, bumujay no mato ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Juan Quino nga kung sa diyan dapat day by day ang mga kapulisan may improvement no sa ilang mga serbisyo sa mga katawhan na bumujay. Amo man gani Bombo Denver no nga dapat hindi bala mediocre kundi ginawbragid ang ilaman nga mga responsibilities kag trabaho man sa pag-maintain man sa peace and order diri sa aton no nga pungsod. Kamusta sa karon sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, bumujay sini nga mga inoras sa sako na no ang dala noon diri sa syudad sa Bacolod no, and usually ang mga trabahante, empleyado nga nagapakadto pa kanina sa ilang mismo nga mga trabaho, and as well as kalabanan kita kung gakitan sa gihapon no ang mga traditional jeep ni Bumujay, which is so far medyo madamo-damo na kung kakitaan nga may QR code sa ila mismo nga mga windshield Bumujay. Bombo Denver, thank you Ged. Yes, Bumujay mga kabombo no, ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano. Para sa number 1 on most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Tamang salamat kay Bombo Denver Kiano sa mga balita nga natipon sa patrol. Philippines Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 agad. Magasulod na dugay-dugay ang Bombo Network News. Ininyo na ikaupod si Bombo Jai Ray de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing.
in cleaning the dishes. I-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso o kung gamay nga labador kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pagulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season, kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Mayo 18, taong 2024. At ngayon, sa ating mga headlines, panibagong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa asahan sa susunod na linggo. Ang Armed Forces of the Philippines nagpaabot naman ang pagbati sa mission accomplished ng atin at coalition sa Bajo de Masinloc Shoal. Ang Department of Interior and Local Government inirekomenda sa ombudsman na suspindihin ang kontrobersyal na mayor ng Bamban Tarlac. Naranasan naman pag-ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila. Nagdulot yan ng pagbaha sa ilang lugar. Ito namang si Senadora Marcos nagsalita na hinggil sa kumakalat sa social media na magkasama sila sa larawan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa ating international news, abangan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ikinalungkot ang pagkakadiskubre ng 3 bangkay na bihag ng Hamas. Sa ating balitang pampalakasan, itong Pacers sabay sasamantalahin ang maraming injured player ng Knicks para maitabla sa 3-3 ang serye. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Sir Nation, abiso ho sa lahat ng motorista, abay magkakaroon ng magkahalong dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa sa susunod na linggo. Batay kasi sa pagtataya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director 3 na si Rodela Romero na nagdaang oil trading days na mayroong pagbaba na mula 20 centavos hanggang 45 centavos sa kada litro ng gasolina. Habang ang produktong diesel naman ay mayroong 20 centavos hanggang 10 centavos na pagtaas naman sa kada litro nito. Magtataas din ng kerosene ng mula 10 centavos hanggang 20 centavos sa kada litro. Sa araw pa nga ng Lunes, kadalasang inaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang kanilang bawas presyo na kadalasan namang ipinatutupad tuwing araw ng Martes.
Samantala kinlala at nagpaabot ng pagbati ang Armed Forces of the Philippines sa civilian society group na Ateneo Coalition para sa naging matagumpay at mission accomplished ng mga aktibidad nito sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sa isang payag, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Celestes Trinidad na malaki ang naging papel ng ikinasang misyon ng civilian convoy para yan sa pagpapalakas pa ng presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea at pakikibaka pa rin para itaguyod ang karapatan ng ating bansa sa naturang pinag-aagawang karagatan. Aniya, ang mapayapang aktibidad na katulad ito ay mahalaga para ipamalas ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa pagkataguyod yan ng soberanya ng bansa alinsunod pa rin yan sa international law. Una na nga idinaglara ng Ateneo Coalition na mission accomplished ang kanilang naging misyon matapos yan na makarating ang kanilang advance team noong Mayo 15 ng taong kasalukuyan sa 25 to 30 nautical miles mula yan sa Bajo de Masinloc at nakapagpamahagi rin ng krudo at pagkain sa tinatayang aabot sa 144 na mga Pilipinong mangingisda sa 6 na mother boat at 36 na mga maliliit na bangka. Sa kabila naman niya ng mga naranasang shadowing at blockade ng naturang civilian convoy mula pa rin sa mga barko ng China na sinubugang pigilan at harangan ang kanilang isasagawang misyon o isinagawang misyon sa naturang bahagi ng West Philippine Sea. Oras 3 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, inirekomenda na ng Department of Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman na maglabas nitong preventive suspension order laban sa kontrobersyal na alkalde ngayon ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Kasunod ito ng ginawang sariling investigasyon ng binuong task force ng Department of Interior and Local Government hinggil yan sa mga illegal na mga aktibidad ng Philippine offshore gaming operators na iniugnay ngayon sa naturang alkalde. Ayon kay Interior Secretary Benor Abalos Jr., ang rekomendasyon na ito na pagsuspindi nga kay Guo ay layuning maiwasan na makapag-impluensya pa ito sa sisimula ng kasagsagan niya ng pagpapatuloy ng kanilang isinasagawang investigasyon ng pamahalaan laban sa naturang alkalde. Kaugnay nito ay inihayag naman ng kalihim na handa ang kanilang kagawaran na makipagtulungan sa Office of the Ombudsman, gayon din sa iba pang mga investigative bodies kaugnayan sa isyong ito na bahagian niya ng kanilang shared mission sa pagpuprotesta sa local institution and public interest. Kung maalala, kabilang sa mga kasong iniuugnay kay Mayor Guo ay ang mga kasong may kaugnayan sa human trafficking, torture at illegal detention ng nabistong illegal na Pogo Hub na naiugnay din sa kanya. Matatandaan din na nag-ugat ang pagiging kontrobersyal ni Guo matapos na maging questionable ang kanyang Filipino citizenship at maging ang kaniyang background sa kasagsagan niya ng ginawang pagdinig sa kanya sa Senado. Samantala nanawagan din ng mas malaliman pang pagkakasa ng investigasyon si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. laban yan kay Bamban Tarlac City Mayor Alice Guo na sentro ng kontrobersiya ngayon. Sa gitna nga na nagpapatuloy na investigasyon na mga kinaukulan na isinasagawa ng mga mamabatas yan sa isang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub na iniugnay din laban sa naturang alkalde. Ayon kay Defense Secretary Teodoro, kinakailangan na magkaroon ng malalimang investigasyon hinggil sa naturang isyong ito na kinasangkutan nga ni Guo, gayon din ang mga paglabag sa batas na posibleng kanyang nagawa. Imposible kasi anya na makapag-operate ang naturang illegal na Philippine Offshore Gaming Operators Hub nang walang pahintulot o pagkukonsintihan ng sinumang opisyal mula sa lokal, provincial, national o maging sa panig ng mga police official. Samantala sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin na ikinakasang investigasyon ng mga kinaukulan hinggil sa mga isyong iniuugnay kay Mayor Guo at maging sa pagkakalkal sa kanyang background, gayon din ang mga kaso ng Pogo firm na iniuugnay laban sa kanya. Sa iba pang mga maiinit na balita sa araw na ito, bagamat tila biyaya para sa ilan nga itong naranasang mga pag-ulan kahapon sa ilang bahagi ng Metro Manila,
ay naging perwisyo naman ito sa ilang lugar sa rehiyon. Ito ay matapos na magdulot nga ng mga pagbaha sa ilang lugar sa Metro Manila ang nangyaring pag-ulan kahapon. Ilang lugar na nagresulta naman sa pagkakastranded ng ilang mga sasakyan at maging ilang mga individual. Batay sa ulat na inilabas ng Metropolitan Manila Development Authority, nagdulot ito ng gutter deep na baha ang naturang pag-ulan sa bahagi ng Kamyas Kamuning area diyan sa may kahabaan ng EDSA. Gayon din sa ilang bahagi ng Sergeant Isguera Avenue at Scout Tuazon diyan sa may lungsod ng Quezon, kung saan naranasan din ang gutter deep na pagbaha dulot yan ng biglaang buhos ng ulan. Ayon nga sa State Weather Bureau, nakaranas ng heavy to intense na pag-ulan na may kasamang kulog at kidlat at malakas na simoy ng hangin ang naranasan kahapon sa ilang bahagi ng Metro Manila, kabilang na riyan ang mga sumusunod na lugar, tuhong Quezon City, Pasig City, Mandaluyong City, San Juan, Caloocan at Marikina City, na naranasan din ito sa ilang bahagi ng Nueva Ecija, Zambales, Tarlac, Bulacan, Quezon at maging sa Rizal. Habang moderate to heavy rain showers naman na may kasama rin na kulog kidlat at malakas na hangin ang naranasan sa ilang bahagi ng Pampanga, Cavite, Batangas, Bataan at Laguna. Sa dagdag pang mga pagkabalita, hinikayat naman ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang mga drivers at operators ng mga public utility vehicles na hindi nakapagpa-consolidate na tangkilikin ang mga livelihood programs sa inilaan ng gobyerno para sa kanila. Kasunod ito ng pagsisimula ng panghuli o paghulian ng gobyerno sa mga kolorum ng mga public utility vehicles sa bansa na ito nga ay yung mga hindi nakapagpa-consolidate. Dagdag pa nito na ang mga programang nakalaan ay para mayroon silang alternatibong pagkakakitaan. Ang nasabing programa nga ay tinawag na Entrepreneur at Chipper Scholar, kung saan tuturuan sila ng TESDA o Technical Education and Skills Development Authority ng iba't ibang mga kasanayan para yan sa kanilang kadagdag kabuhayan. Kasama naman ang TESDA ang Department of Labor and Employment para naman magbigay ng kaalaman at pagkakakitaan para yan sa mga operators at drivers na bigong makasali sa consolidation. Oras, 9 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita, abay nilinaw na ng Department of Interior and Local Government itong pagbabawal sa mga tricycle na dumadaan sa national highways ay wala sa kanilang pulisiya at sa halip sa Department of Transportation lamang ito at maging sa Land Transportation Office. Ang nasabing pahayag ay ginawa nga ng ahensya kasunod yan ng pagkwestiyon nitong si Albay 2nd District Representative Joey Salceda sa pagbabawal doon sa nasabing mga uri ng sasakyan, partikular na ho itong mga tricycle, dahil yan sa hindi jurisdiction ng Department of Interior and Local Government ang paglalabas ng guidelines maging ang panguhuli nito. Dagdag pa ng Department of Interior and Local Government na kanilang pinupuri itong si Representative Salceda dahil yan sa pagkaawa nito sa nasabing mga sasakyan. Git pa ng ahensya na noon pa man ay mayroon ng Land Transportation Office Memorandum Circular number 94-1994 na nagbabawal nga sa mga nasabing sasakyan na dumaan sa highways na inilabas noong pang Mayo 2 taong 1994. Nagbigay na ng pahayag si Senator Amy Marcos Macabomba at consternation pahinggil yan sa kumakalat sa social media platforms ng mga larawan kung saan makikitang magkasama sila ni Mayor Alice Cuo ng Bamban, Tarlac. Paliwanag ni Senator Marcos, minsan siyang bumisita sa Bamban kasama ang Department of Social Welfare and Development. Yun daw ang unang pagkakataon na nakilala niya ang naturang alkalde. Makikita sa social media na lumabas ang mga literato na magkasama sa loob ng sasakyan sina Senator Marcos at maging itong si Mayor Guo. Sa isa pang litrato, nasa entablado naman ang dalawa. Pareho ang kanilang suot sa dalawang litrato na maaaring ibig sabihin kuha ito sa iisang araw o iisang okasyon.
Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Sir Nation, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito naman ang liderato ng Senado, tapat na sinabi na kulang pa ng 2 senador para makalusot sa Senado itong panukalang pag-amyenda sa economic tsa-tsa. May buong detalye si Bombo JC Galvez. Tapat na sinabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri na kulang pa ng 2 senador para makalusot sa mataas na kapulungan ang panukalang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng 1987 Constitution. Sinabi ito sa panayam sa Baguio City kung saan ikinasang konsultasyon hinggil sa Resolution of Both Houses No. 6 ang Senate Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Ayon kay Zubiri, 15 hanggang 16 na senador lamang ang pabor sa Resolution of Both Houses No. 6. Kaya naman kailangan pa niyang paliwanagan at kumbinsihin ng mga kapwa niya senador na may pag-aalinlangan sa panukalang pag-amyenda sa economic charter change. Narito pakinggan natin ang bahagi na pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Meron din tayong mga senador na tumututol dito, kaya kailangan po namin sila kumbinsihin na ito ay maganda para sa ating bansa. So, it's a matter of lobbying to our other senators, convincing them, and coming up with a very good committee report. And I know this chairman of the subcommittee, Senator Sani Angara, is up to the task. He's a very good lawmaker, he's a very good lawyer, and also a good communicator. So, maganda po ang magiging paliwanag sa ating mga kasamahan. Right now, medyo out of, we need 18 votes. Right now, sa tingin ko kulang pa kami ng 2. So, kailangan talaga kausapin natin yung mga medyo natatakot dito sa mga provision na ito. At hindi lang naman yun, pag na-hurdle natin ito, kailangan din natin kumbinsihin ang taong bayan. Kasi nakita naman natin sa survey, talaga napaka-unpopular ang planong amendments sa konstitusyon. Sa Resolution of Both Houses No. 6 ng Senado, pinaamyenda ng saligang batas para mabuksan ang 100% na foreign ownership, public services, advertising at higher educational institution. Batay sa konstitusyon, 18 o 3/4 mula sa 24 na mga senador ang kinakailangang boto upang maamyendahan ito. Ayon kay Zubiri, hinahamon sila ng Kamara na agad itong apruhin, pero desisyon nilang magsagawa ng mga konsultasyon para ipaliwanag sa publiko ang inaamyendahan sa konstitusyon. Idiniin na kahit maaprubahan ito ng Kongreso, ang taong bayan pa rin ang magdidesisyon dahil isasalang sa plebisitong pagbabago sa konstitusyon. Gayunpaman, pinangunahan ito ni Senator Sani Angara na chairman ng subcommittee at dumalo rin sina Senators Loren Legarda, Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bongo, gayon din ang local officials ng Benguet. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Matapos naman ang halos 3 taon na nailipat ang Philippine Corrupt Insurance Corporation sa ilalim ng Department of Finance, muli itong ibinalik sa ilalim at kontrol ng Department of Agriculture. Mga kabombo, sa nilagdaan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na Executive Order No. 60, sinabi nito ang pangailangan para sa isang malakas na ugnayan sa pagitan niya ng Philippine Corrupt Insurance Corporation at Department of Agriculture para mapalakas pa ang agricultural insurance protection programs na lubos naman at tumutugon sa mga pangailangan ng mga maliliit na magsasaka at maging mangingisda at iba pang mga stakeholders sa agrikultura. Itinatag nga ang Philippine Corrupt Insurance Corporation noong 1995 bilang isang korporasyong pagmamay-ari o kontrolado ng pamahalaan na may tungkulin na magbigay ng insurance protection para sa mga magsasaka laban sa mga pagkalugi na dulot naman ng kalamidad, mga sakit sa mga pananim at mga peste. Noong Setyembre naman taong 2021, matatandaan mga kabombo na iniutos si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang paglipat ng Philippine Corrupt Insurance Corporation sa Department of Finance dahil yan sa rekomendasyon ng Governance Commission for GOCCs upang pahusayin at sentralisadong bantayan ng operasyon ng insurer, pati na rin ang policy at program coordination.
Mga kabombo at Kastar Nation, pasok pa rin ang ilang lugar sa bansa sa heat index ngayong araw huyan. At batay nga sa inilabas na datos ng State Weather Bureau, maaaring maramdaman ng ating mga kababayan ang 45 degrees Celsius na heat index sa may bahagi ng Dagupan City, Apari, Cagayan, Dumangas, Iloilo at maging sa Zamboanga City. 44 degrees Celsius heat index naman ang iiral sa Lawag City ngayong araw, maging sa Luce Occidental, Mindoro, Catarman, Northern Samar, Cuyo, Palawan, Rojas City, Iloilo City, Dipolog, Zamboanga del Norte at Butuan City. Habang 43 degrees Celsius naman ang mararamdaman dyan ho sa lungsod ng Pasay, Bacnotan, La Union, Ibas, Zambales, Muñoz, Nueva Ecija, Baler, Aurora, Subic Bay, Olongapo, Tanawan, Batangas, Alabat, Quezon, Puerto Princesa City, dyan sa may Palawan. Habang 42 degrees Celsius naman ang mararamdaman pa rin ng ating mga kababayan dyan sa may Tugigaraw City, Etiague, Isabela, Kasiguran, Aurora, Sangley Point, Cavite, Infanta, Quezon, Mulanay, Quezon, Aburlan, Palawan, Daet, Camarines Norte, Legazpi City sa Albay, 42 degrees Celsius din sa Masbate City, diyan sa Huban, Sursugon, Pili sa lalawigan ng Camarines Sur, Katbalogan, Samar, Giwan, Eastern Samar, Musuan, Bukidnon, Davao City at maging diyan sa may Cotabato City. Patuloy pa rin ang paalala ng mga kinaukulan, partikular na ng State Weather Bureau, na iwasan pa rin ang pagbilad sa ilalim ng matinding sikat ng araw para maiwasan nga itong anumang sakit na maaring idulot nito sa kalusugan ng tao. Bombo International News. Na-recover ng Israeli Defense Forces ang 3 bangkay ng bihag sa isang tunnel sa Gaza Strip. Ayon yan kay Israeli Defense Forces spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, na kinilala ang mga ito na sina Shani Luke, Amit Bozkila at Itzhak Galanter. Ang mga biktima ay idinukot ng mga Hamas militants noong Oktubre 7 ng taong 2023 sa Nova Music Festival. Bahagi ang mga biktima sa kabuang 240 na mga individual na binihag at dinala ng Hamas sa Gaza. Noong Nobyembre naman ay mayroong mahigit 100 bihag ang napalaya, kung saan naniniwala naman ng Israel na mayroon pang mahigit 100 bihag ang hawak ngayon ng militanteng grupong Hamas. Labis naman ang kalungkutan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mabalitaan ang nasabing pagkaka-recover ng mga bangkay doon sa Gaza. Pagkatiyak nito na gagawin nila ang lahat ng paraan para mapalaya ang mga bihag na kasalukuyan ngayong kinukulong o binibihag nga ng Hamas militants. Mauguritang nagpatigas si Putin o si Russian President Vladimir Putin na hindi ito magkipagkasundo sa Hamas hanggang hindi tuluyang napapalaya ang mga bihag at mabura ang mga Hamas terror group. Ito po yung naging kasunduan niya na Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, at yan po yung kanyang nais na matupad bago maging mapayapa sa pagitan ang sitwasyon ng Hamas at ng Israel. Bombo Sports News. Mga kabombo at Kastar Nation, NBA updates pa rin tayo sa samantalahin ng Indiana Pacers. Ito nga marami mga manlalaro ng New York Knicks na hindi maglalaro dahil yan sa injury na natamo nito para maitabla nila sa 3-3 ang Game 6 sa Eastern Conference Semifinals ng NBA. Mayroong 4 kasi na manlalaro itong Knicks ang may natamong injury, habang ang Pacers naman ay isa lamang. Kinabibilangan ito ni na OG Anunoby, Bojan Bogdanovic, Julius Randle at Mitchell Robinson. Habang ang Pacers naman ay tanging si Benedict Mathurin lamang itong hindi makakapaglaro dahil sa natamo nitong injury sa nakalipas na laro. Magugunita noong Game 5 ay tinalo ng Knicks ang Pacers sa score na 121-91, kung saan namuno dito si All-Star point guard Jalen Brunson
na mayroong 44 points, 4 rebounds at 7 assists. Nasa pangalawang pwesto ngayon ng Knicks sa Eastern Conference na mayroong 50 panalo at 32 na talo kung saan tinalo nila ang Philadelphia Sixers sa first round sa loob yan ng 6 na laro. Habang ang Pacers naman ay nasa pang-6 na pwesto sa Eastern Conference na mayroong record na 47 wins at 35 losses. Tinalo nila ang Milwaukee Bucks sa first round sa loob lamang ng 5 laro. Ang sinumang makapasok sa Eastern Conference Finals kasi ay makaharap ang Boston Celtics sa araw yan ng Miyerkules. Nakikipagsanib puwersa naman ngayon ang Department of Agrarian Reform at Department of Budget and Management upang isulong ang digitalization program sa kanilang ahensya. Ito nga ang kinumpirma ng naturang kagawaran sa isang panayam sa harap yan ng mga kawani ng media. Ayon sa ahensya, layon ng hakbang na ito na pagtibayin ang kanilang information technology at makagawa ng isang roadmap upang mapagana ng maayos ang naturang proseso. Alinsunod din ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpatupad ng digitalization sa lahat ng ahensya ng gobyerno upang maging digital ang lahat ng transaksyon sa mga ito. Sa isang payag, sinabi naman ni Department of Agrarian Reform, Finance, Management and Administration Office Undersecretary Lani De Leon na katuon raw ngayon ang kanilang ahensya sa digitalization plan, alinsan pa rin yan sa direktiba ng Pangulo. Kung maalala, iginiit nga ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang malaking tulong at ambag ng digitalization sa pagpapabilis pa ng transaksyon sa kanilang ahensya. Sa oras naman ng mga kumpleto na ito, ay inaasahang makikinabangan ito ng mga agrarian reform beneficiaries sa ating bansa. Oras 25 minuto makalipas sa ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, mariing nanindigan ang National Anti-Poverty Commission Formal Labor and Migrant Workers kasama ang 500 na manggagawa ng Sofitel Philippine Plaza na maaaring permanenteng mawalan nga ng trabaho dahil yan sa naging desisyon ng may-ari nito na isara ang hotel dahil yan sa mga safety reason sa darating yan na Hunyo at 30 ng kasalukuyang taon. Labis ngayong nababahala nga ang mga empleyado na maaaring mangyari sa kanila ay ito nga ang kawalan ng trabaho kapag nagsara na ang naturang hotel. Bagamat nilinaw naman ng management na ang kanilang mga empleyado ay makatanggap ng tamang sweldo at karamihan sa mga manggagawa ay nananatiling umaasa naman na ang naturang hotel ay muling magbubukas sa sandaling makumpleto na itong isasagawang rehabilitasyon at isang posibleng senaryo naman kung saan nananatiling tahimik pa rin itong management ng naturang hotel. Mga kabombo at kasarnation, hindi pa rin nga malinaw kung magbubukas pa itong naturang hotel sa kabilayan ng pagtitiyak ng management nito na sasailalim lamang ito sa kaukulang rehabilitasyon dahil yan doon sa medyo matanda na itong katandaan na ng naturang hotel. Nakikipag-negosasyon umano sa Government Service Insurance System o GSIS ang may-ari ng lupang kinatatayuan naman ng naturang hotel para palawigin pa itong kanilang lease. Kinilala naman ng naturang ahensya ang prerogative ng mga may-ari ng hotel na ihinto ang kanilang mga operasyon dahil sa tingin nila ay angkop para sa parehong kaligtasan ng mga empleyado ito at maging sa mga bisita ng naturang hotel. Gayunpaman, hindi maiwasan nga ng sektor na tanungin ang kanilang tunay na intensyon kung permanenteng isasara ang naturang hotel o muling bubuksan kapag natapos na ang mga isasagawang pagsasaayos dito. Sa pamamagitan nito, nanawagan ng ahensya sa lahat ng mga stakeholder na mag-ambag sa nararapat at katanggap-tanggap na solusyon para sa mga manggagawang tiyak na para maiwasan rin itong hindi magiging magandang kahihinatnan ng pagsasara nito. Batay nga sa mga ulat mula sa mga international na consultant at Department of Labor and Employment na hindi naligtas nga itong integridad ng naturang hotel, gayon din ang mga kondisyon sa pagtatrabaho dito.
dapat ibunyag naman ng may-ari ng naturang hotel ang mga report hinggil sa pag-audit tungkol sa di umano'y hindi ligtas na istruktura at linawin ang layunin nito sa hinaharap ng naturang hotel. Bombo International News. Dalawang katao ang patay, sugatan naman ng 13 iba pa nang tumama ang guided bombs ng Russia sa Kharkiv City sa Ukraine. Sinabi ni Regional Governor Ole Sinovur na ang mga biktima ay pawang mga sibilyan. Ang Kharkiv kasi na siyang pangalawang pinakamalaking lungsod ng Ukraine kasama ang nakapaligid na rehiyon dito ay matagal nang tinatarget ng Russia. Magugunit ang mga kabombo noong nakaraang linggo na ay mas pinagting pa ng Russia ang kanilang military operations na nagresulta naman sa pagkakasawi ng ilang daang sibilyan at ikinasira ng maraming mga gusali sa naturang lugar. Sa mga sandaling ito ay kumuha tayo muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Ito namang industriya ng pagniniyog sa bansa abay naharap sa malaking hamon. Alamin natin kung bakit sa pag-uulad ni Bombo Jovino Galang. Patuloy ang paghingi ng tulong ng Philippine Coconut Authority sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapalakas ang pagniniyog sa bansa. Ayon kay Dr. Dexter Buted, ang administrator ng Philippine Coconut Authority, nalayo nilang mapaangat ang kita, ganun din ang pamumuhay ng mga magniniyog sa ating bansa. Ang sustainability ng coconut industry na hindi lamang tututok sa pagtaas ng produksyon, kundi siguraduhin din ang kalidad ng mga bunga, palakasin ng PCA, ang suporta sa mga magniniyog, sa mamagitan ng ng ating programa ng fertilization at yung planting at replanting program ng ating mahal na Pangulo na naglalayo na magkaroon ng 100 million coconut trees tapos ang kanyang termino. At ang pangalawa ay ang agresibong implementasyon ng programa ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act o kaya ito yung sinasabi natin Coco Levy Fund. Layunin natin may angat ang antas ng pamumuhay siyempre ng ating mga magniniyog, ang ating mga farmers, lalo na sa kanilang kahirapan sa pamamagitan ng pagtaas ng kanilang mga kita, papalakas ng kanilang pakikibahagi ng tinatawag nating coconut value chain. Plano din ng kanilang opisina na magkaroon ng malawakang pagtatanim ng niyog sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalong-lalo na sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isasagawa natin ang massive coconut planting at replanting project. Ito sa panawagan ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos kasama ang ating masipag at maasahang Secretary Kiko Laurel. Tayo ay nakikipagtulungan sa mga LGU, coconut farmers, pati na rin ang mga kooperatiba, mga pribadong sektor, mga higher education institution, ng CHED, pang mga ahensya ng gobyerno sa pamamagitan ng whole of nation approach. Actually, we are looking at to have a simultaneous coconut tree planting by August as we celebrate the Coco Month. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, tinutugis na ngayon ng Northern Police District ang gunman na bumaril patay sa may-ari ng isang security agency sa Caloocan City noong Martes, Mayo 14 ng taong kasalukuyan. Inilarawan ng Caloocan City Police Station ang suspect na may katamtamang pangatawan, nasa 5'4 hanggang 5'6 ang tangkad at nakasuot ng dark long sleeves shirt at itim na bonnet. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nasa loob ng security agency sa Camarines, Caloocan City na pag-aari naman ang biktimang si Jeffrey Talisayin nang baril ito ng salarin dakong alas 9:30 ng umaga. Nagpanggap umano ito na isang security guard applicant nang magtungo ito sa lugar. Ayon sa isang saksi, bigla na lang binaril ng suspect ang biktima sa ulo gamit po ang hindi pa mabatid na kalibre ng baril na ikinamatay naman ito on the spot.
Tumakas ang sospek habang na-recover naman ng mga otoridad ang 2 fired cartridge case at isang fired bullet sa pinangyarihan niya ng naturang krimen. Sinabi naman ng mga otoridad na patuloy ang kanilang ginagawang follow-up operation para madakip ang naturang sospek. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, binuksan na ng Department of Education itong aplikasyon sa Senior High School Voucher Program para yan sa school year 2024-2025. Sa ilalim ng naturang programa, makakatanggap ang mga kwalipikadong mag-aaral sa senior high school ng kaukulang subsidiya sa pamagitan niyan ng naturang voucher. Kaya't ang mga kwalipikadong voucher applicants naman ay hinihimok na magsumite ng kanilang mga aplikasyon online sa pamamagitan niyan ng Online Voucher Application Portal o OVAP. Ayon naman sa Department of Education, ang deadline para sa paggawa ng naturang aplikasyon o account sa naturang website ay itinakda hanggang sa Hunyo 2 ng kasalukuyang taon. Habang ang deadline naman para sa pagsusumite ng mga kakailanganing mga dokumento at aplikasyon ay sa Hunyo 4 ng kasalukuyang taon. Ilalabas naman ang resulta ng aplikasyon at simula ng paglalabas ng Qualified Voucher Program Certificate sa Hulyo 12. At binigyan din naman ng Department of Education na hanggang sa Setyembre 13 lamang ng taong 2024 ang paglalabas yan ng naturang mga sertifikasyon. Samantala mga kabombo at Kastar Nation, ipinaalala naman ng Department of Education ng mga kwalipikadong mag-aral ay hindi na kailangang mag-apply pa para dito sa voucher program. Kabilang na rito itong mga estudyanteng tutungtong ng grade 11 sa susunod na school year na nakakumpleto ng grade 10 ngayong school year 2024-2025 sa public at private schools na kabilang nga sa Education Service Contracting Grantees. Hindi naman kwalipikado sa naturang voucher program ang mga estudyante na nagtapos sa high school noong 2015 o naunang mga taon, incoming grade 12 learners na hindi parte ng senior high school voucher program noong grade 11 at mga mag-aaral na hindi Filipino citizen. Bombo Business News. Ikinagalak ng Electric Vehicle Association of the Philippines ang ginawang pag-aproba ng National Economic and Development Authority. Board po yan sa pagkapalawig pa ng tax breaks sa mga electric vehicles sa ating bansa. Sinabi ng Pangulo ng naturang samahan na si Edmund Araga na dahil dito ay mas lalago pa ang industriya ng electric vehicles sa bansa. Kasama na rin dito ay mas marami pa silang maeengganyo ng mga tao na lumipat na lamang sa paggamit ng electric vehicle. Makakapekto naman ang pagpapalawig ng zero tariff sa hybrid cars sa bentahan niya ng mga electric vehicles sa Pilipinas. Base kasi sa kanilang pagtaya ay maraming mga hybrid cars ang naibenta kumpara sa electric vehicles kahit na ito ay tumaas ang benta. Sa karagdagan pang mga balita, walang katotohanan itong kumakalat na online post na mayroon namanong ipinamamahaging educational assistance para yan sa lahat ng estudyante ang Department of Social Welfare and Development. Sa naturang post ng page na Filipino Gazette, nakapaloob dito na may cash assistance na matatanggap ang mga estudyante mula 1,000 piso hanggang 4,000 depende yan sa grade o year level ng naturang estudyante. Nakalakip din dito ang logo ng Department of Social Welfare and Development at kailangan umanong sagutan ang online application form hanggang Mayo 28 ng kasalukuyang taon. Mga kabombo at Kastar Nation, kung maalala, noong nakalipas na buwan ay may kumalat na rin na fake news tungkol yan sa educational assistance umano ng Department of Social Welfare and Development, ngunit pinasinungalingan din ito ng naturang ahensya.
Nilinaw nito na ang educational assistance lamang nila ay ang IACS program o ituhong Assistance to Individuals in Crisis Situation at hindi pa tiyak kung kailan ito magsisimula ngayong taon. Samantala, inaresto naman ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Human Trafficking Division ang 2 individual na sangkot sa kaso ng prostitusyon. Kinilala ng mga otoridad ang suspect na sina Maria Georgia Gadiano Yalong o alias Jaja at isang Princess Anne Custodio. Ito ay matapos nga ang isinagawang entrapment operations ng mga otoridad sa Binyan, Laguna. Lumabag ang 2 suspect sa Section 4A ng Republic Act 9208 o ang Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 at nabugat nga ang operasyon matapos ang isang ulat na ibinigay ng informant na ang social media account nitong si Jaja na kalaunan ay nakilala bilang subject na si Gadiano ay nakikibahagi pala sa human trafficking. Ang target naman ng naturang social media account nitong suspect ay nag-aalok ng mga menor de edad at nasa hustong gulang ng mga babae para yan sa mga serbisyong sexual kapalit ng bayad na nagkakahalaga po yan sa 4,500 pesos bawat isa. Kaya naman nagplano ang National Bureau of Investigation at exodus ng entrapment operation para madakip ang mga subject. Nag-set up naman ang exodus ng meet-up sa subject Gadiano para yan sa mga serbisyong sexual ng mga babae na inalok niya para yan sa dapat na stag party. Dito ay naaresto ng mga otoridad ang mga suspect at maharap sila ngayon sa patong-patong na kaso. Samantala, hinikayat ng Manila Electric Company o Meralco itong publiko na ingatan at proteksyonan ang kani-kanilang mga impormasyon. Ito ang naging panawagan ng naturang kumpanya matapos na mag-viral online ang iba't ibang mga video hinggil yan sa Bill Reveal Challenge kung saan ipinapakita nitong mga Pilipino ang kanilang tumataas na bill statement para yan sa buwan ng Mayo. Lubos naman na nababahala rito ang Meralco dahil nakikita na sa ilang mga video, ito hong kanilang mga personal na impormasyon, kagaya na lamang ng kanilang mga account number, pangalan at maging ang kanilang mga kompletong address o tirahan. Ito umano ay delikadong challenge dahil maaaring manakaw rito ang mga personal na impormasyon na maaaring magamit naman ng mga scammer sa kanilang mga modus sa iba't ibang uri ng krimen. Sa ngayon, patuloy nga itong paalala ng nasabing power distributor na magdoble ingat sa mga sinasabing mga challenge o trend sa social media at tiyaking wala itong kaakibat na panganib. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at ka-Star Nation, nasa linya na ng ating komunikasyon si Ginoong Eman Hizon, ang communications head ng ating ito koalisyon, at makibalita lamang tayo doon sa isinagawa nilang civilian mission dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea, partikular dyan sa may bahagi ng Baho de Masinloc Shoal. Good morning Ginoong Eman at welcome po sa aming programa. Magandang umaga po at sa lahat po ng tagapakinig ng Bombo Radio. Ginoong Eman, sa una ho sa lahat, nagpapaabot ho kami ng pagbati sa naging tagumpay ho ng atin ito coalition sa inyo pong isinagawang civilian mission dyan sa may Baho de Masinloc. Kumustahin lamang po namin itong naging lagay, itong paglalakbay ho ninyo ng dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. May mga naitala po ba tayong untoward incident? Una-una, gusto namin magpasalamat sa lahat ng sumuporta at sa lahat ng sumabaybay sa 3 araw na paglalayag ng ating mga kapwa Pilipino sa ating second civilian supply mission sa West Philippine Sea, particular na sa general vicinity ng Panatag Shoal at sa ating exclusive economic zone off the coast of Masinloc, Zambales. Naging maayos naman po ang kondukta sa kabuuan ng ating second civilian supply mission at napakatagumpay po sa maraming mga larangan. Unang-una po, nakapagsagwa po tayo ng isang malawakang
Peace and Solidarity Regatta na nilahukan ng lagpas 100 mga maliliit na mga small mga fishing boats. Nakapaglagay din po tayo ng mga simbolikong mga markers, mga boya sa mismong ating exclusive economic zone na meron nagke-carry ng message na West Philippine Sea, atin ito. At ang pinakamahalaga ay nakapagbigay din po tayo ng kinakailangang supplies para sa ating mga mangingisda na nagpatuloy ng ngingisda sa Panatag Shoal, kagaya po ng krudo at mga food packs. So all in all po, napaka matagumpay po ng ating mission. Ginoong Eman, nabalitaan nga po namin na may namataang ilang presensya nito hong mga ilang barko ng China sa kasagsagan ho ng isinagawa ninyong civilian mission. Matanong lamang po namin, ano po itong naramdaman ng ating mga volunteers at mga kalahok po sa naturang aktibidad noong panahon na iyon? At sa tingin po ba ninyo, ano po ang gustong iparating na mensahe ng China ukol dito? Totoo po yun. Marami po tayong namataan ng mga Chinese Coast Guard vessels, maging isang Chinese naval ship na sinalubong ang ating civilian supply mission. Papunta pa lamang po tayo sa general vicinity ng Panatag Shoal at mismo sa loob pa ng ating exclusive economic zone. Siyempre, sa nararamdaman, marami sa mga ating mga civilian volunteers ay nagalit at nalungkot dahil patuloy ang illegal na presensya, patuloy ang trespassing dito ng mga sasakyang pandagat ng China sa loob mismo ng ating teritoryo. Pero hindi na po natin kinagugulat ito dahil as early as 2012 ay nandyan na po sila. Ang mas nakakagulat lang ay parang tila kakalaot pa lamang ng ating civilian supply mission ay sinalubong na sila agad ng mga illegal na naval vessels na ito ng China. At sa totoo lang, hindi nga lang po siya shadowing eh. Pag sinabi kasing shadowing, nasa malayong distansya lang at pinapakita lang niya ang kanyang presensya. Sobrang lapit po ng mga Chinese Coast Guard vessels na yan. Nung mga alas 4, alas 5 ng hapon ng May 15, mga 3 ang umaligid sa ating convoy. Ang distansya lamang ng layo nila ay halos 80 to 100 meters. So napakalapit po, napakadelikado. Gawa-gawa po sila ng mga dangerous maneuverings. No? Pero bagamat yun, nagpatuloy po tayo at patuloy katunayan po ng isda nga po kinabukasan yung ating mga kasamang mga mangingisda at mga volunteers. Pagpapakita na ang teritoryong yon, ang lugar na yon ay para sa mga Pilipino. Ginoong Eman, may katanungan din ho ang aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene. Mr. Hizano, if ever po, can you walk us through po, hinggil po dun sa naging journey nung advance team po na dineploy ng inyong pong team sa Bawat Dimasalog Shoal? Bakit po napagdesisyonan na magkaroon ng advance team aside po doon sa mismong civilian convoy po? Opo, bukod po sa nabanggit kong mga mahalagang tagumpay ng ating civilian supply mission, isang malaking tagumpay din na nagpadala po tayo ng advance team a day before ng ating official na civilian supply mission. At yung advance team na po natin ay malapit na nakaabot sa general vicinity ng Panatag Shoal. Umabot po siya ng 20 to 30 nautical miles. At doon po ay nakapagbigay po siya ng kinakailangang ayuda o mga supplies gaya po ng krudo at mga food packs. In fact, 1,000 liters of fuel po ang naipamigay po sa mga mangingisda at lagpas 200 food packs naman. Ang beneficiary po noon ay mga humigit 144 na mga mangingisda mula sa 6 na mother boats at hindi bababa sa bilang na 30 small fishing boats. So mahalaga po yung ginawa po namin na yon dahil ang advance team na po yun ay integral na bahagi ng aming misyon. At sa aming mga scenario setting at aming mga contingency plans, talaga pong napaghandaan natin na talaga maglalagay ng malakihang blocking force po ang China doon. So napaghandaan po natin yon kaya a day before ay nagpadala na po tayo ng advance team. At masaya po ako ibalita sa ating mga kapwa kababayan na matagumpay po tayong nakalapit sa ating mismo pong Panatag Shoal. Mr. Hizo, nakakatuwa, nakaka-proud po no, na ito pong ating mga kabayan, yung, lalo na po advance team at yung pa mga kasama doon sa civilian convoy, naging mission accomplished po talaga yung inyo pong naging aktibidad doon sa Bawat Dimasalog Shoal. But recently po kasi naglabas ng pahayag itong China
naaarestuhin daw po ng kanilang mga China Coast Guard yung sino man daw ng mga dayuhan o yung mga individual na illegal daw po na papasok sa kanilang teritoryo kahit daw hindi pa po ito dumaan sa anumang uri ng paglilitis. Ano ho ang take ng atin ito coalition ukol dito? Magkaka-apekto ba to o isasama nyo rin po ba ito sa mga ikukonsidera para yan sa mga susunod na civilian mission po na inyo pong ikakasa sa West Philippine Sea? Opo, tinitingnan po ng atin ito na isang direktang sagot ng bansang China o ng gobyerno ng China sa ating matagumpay na civilian supply mission. Ibig sabihin po, inaamin po ng bansang China na epektibo at makapangyarihan po ang ating mga civilian supply missions. At ito ay isang desperate move on their part para patuloy na sabotahin at harangan ang patuloy na pagiging epektibo ng ating mga civilian supply missions. Nakakatawa nga po dahil paano po kayo manghuhuli sa isang lugar na hindi naman sa inyo? Paano nyo i-enforce ang inyong mga batas o otoridad sa isang bahagi ng karagatan na hindi naman kinikilala ng kahit sinong bansa na kanila? At lalo na, paano sila mag-aaresto ng mga sinasabi na so-called na mga intruders or trespassers na hindi dumaan sa tamang paglilitis. Ito po ay maliwanag na patuloy na pananakot, part ng bullying at harassment po ng China. At hindi po magpapatinag po dito ang atin ito. Magpapatuloy po ang ating mga civilian supply missions, lalo't lalo na nakikita natin na ito ay epektibo at patuloy na effective in winning the hearts and minds of a lot of people in the global community. Ginoong Eman, nabanggit ka ho ninyo na magpapatuloy itong mga isasagawa nitong civilian mission dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Matanong ko lamang po kung kailan po yung susunod na mismong aktibidad ng inyong koalisyon at magiging regular na po ba ito? Sa ngayon po ay nasa proseso po kami ng pag-assess. Yung mga volunteers po namin, yung mga conveners ay nasa proseso ng nagpapahinga po ng konti dahil medyo hitik po sa mga activities yung mga nakaraang mga araw. Pero definitely po magkakaroon pa po tayo ng mga succeeding na mga civilian supply missions. This early nga po ay may mga nag-iisip na baka pwede naman tayo magkaroon ng parang tourist journey papunta ng Pag-asa Island. May nagsasabi naman baka pwede tayo magkaroon ng scuba diving sa exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Lahat po ito ay parte ng mga lehitimong karapatan ng mamamayan na gumalaw, kumilo sa loob ng ating teritoryo. Dapat nga po hindi kontrobersyal. Dapat nga po ay hindi na bago ang ganitong mga bahagi, ay ganitong mga gawain dahil wala po itong pinagkaiba sa ibang ating mga ginagawa na pumupunta tayo sa ibang mga lugar sa loob ng ating bansa. So ang layunin po talaga ng atin ito ay to regularize, normalize civilian access sa ating West Philippine Sea. Kung minimilitarize po ng China ang bahaging iyon ng ating karagatan, tayo naman po ay sinisivilianize po natin yon. With that, Ginoong Eman, maraming salamat po sa oras nilalaan mo sa Bombo Radio Philippines at muli, congratulations po. Maraming salamat po at sa lahat po na tagapakinig ng Bombo Radio, magandang umaga po. Mga kabombo at Kasar Nation, nakapaream natin si Ginoong Eman Hizon, ang Communications Head ng atin ito, Coalition. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kasar Nation, dumako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito hong organisasyon ng umano'y dating mga miyembro ng mga New People's Army abay kinatigan ang militar at nanindigang walang red tagging laban kay former Bayan Muna Representative Sigfred Diduro. May buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Iginiit ng grupo ng umano'y dating mga rebelde na walang red tagging na ginawa ang Philippine Army laban sa Ilonggo activist at former Bayan Muna Representative Sigfred Diduro. Ito ay kasunod rin ng desisyon ng Korte Suprema ngayong Mayo kung saan pinaboran ang petisyon ni Diduro para sa writ of amparo o ang legal remedy na ibinibigay sa tao kung nalabag o binantaan ng public official o pribadong individual ang karapatan nito sa buhay, kalayaan at seguridad. Nag-ugat ang kasong ito sa alegasyon ni Diduro na noong 2020 kabilang siya sa pinangalanan ng militar na ranking member umano ng Communist Party of the Philippines New People's Army. Kabilang ang pictures ni
nito na isinapubliko kasama ang iba pang aktivista sa Western Visayas, human rights lawyers at mga miyembro ng non-government organizations. Ayon naman kay Winifredo Doblizo Jr., Vice President for Visayas sa ilalim ng Sentrong Alyansa ng Mamamayan para sa Bayan o Sambayanan, sila mismo ang nag-identify kay Diduro bilang high-ranking official ng rebelde sa Panay. Dagdag pa ni Doblizo, nais lamang nila na malinaw kung paano gumagalaw ang rebelde, partikular na ang sectoral infiltration operation at ang dual tactics nito. Walang red tagging no, sa usapin ng pag-identify kay Ginoong Diduro bilang isang high-ranking official ng CPP, NP, NDF dito sa Rio ng Panay. So kami personally, nakasama namin siya, nakatrabaho. In fact, kami yung nag-identify kay Sepre Diduro as high-ranking official ng Communist Party of the Philippines. Una nang sumagot ang 3rd Infantry Division ng Filipino Army na hindi sila involved sa red tagging. Pinagtibay rin ng 3rd ID ang kanilang commitment na proteksyonan ang interes ng mga mamamayan at ang kanilang karapatan alinsunod sa rule of law. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang mga nominado naman sa 72nd FAMAS Award, thankful sa pagkilalang natanggap at excited na rin sa gaganaping awards night ngayong buwan. May mga nakapanayamang Star FM Manila. Emosyonal at masaya ang film director at writer na si Ace Balbares matapos maging nominado sa 72nd FAMAS Award ang kanilang proyektong Indigo sa ilalim ng kategoryang Best Short Film. Sa exclusive interview ng Star FM Manila sa young director, malaki umano ang ginampanan ng short film na ito sa kanilang thesis noong nakaraang taon. Pagbabahagi pa ni Ace, bata pa lamang ay nais niya nang makabuo ng isang pelikula na malapit sa kanyang personal na karanasan, kung saan nga naging sentro ng Indigo short film ang mga taong may speech disorder. It's a very personal film because I am someone who has the speech condition. I stutter, no? Total ako simula nung bata pa, no? Until now, but I think I was able to manage it better over the years. Before entering film school, I had this vision that I wanted to make a film about myself, no? So from that kind of innocent wish until na yun nga, I entered UP, I had my college education and doon ako namulat. Yung process yun ay galing sa personal experiences ko and yung akamulatan ko sa politika sa ating lipunan. So that's how Indigo, this is a short film, came about that year. May mensahe naman si Direk Ace sa mga aspiring film creators na nais ring bumuo ng pelikulang tumatalakay sa mga isyong panlipunan. Keep telling stories about truth, about history, and narratives that aren't usually shared. Your story, since believe it or not, no, sobrang powerful na mga personal story. They can be universal pala. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Manila kay Direk Ace Balbares. Magaganap nga ang 72nd FAMAS Award sa lungsod ng Maynila sa May 26. Mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Cebu Provincial Governor abay nagdeklara ng state of calamity para yan sa lalawigan ng Cebu dahil sa matinding tagtuyot. May buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Idiniklara ni Cebu Provincial Governor Gwen Garcia ang buong lalawigan ng Cebu sa state of calamity noong Biyernes, Mayo 17, 2024. Ang nag-udyok sa deklarasyon na ito ay ang matinding tagtuyot at matagal na El Nino phenomenon na nararanasan ng lalawigan na nagresulta sa malaking pinsala sa mga pananim at hayop sa buong rehiyon. Nasa 12,312 na mangingisda at magsasaka mula sa bayan at lungsod
lungsod sa lalawigan ang apektado ng El Nino phenomenon ayon sa datos na pinagsama-sama ng Provincial Agriculturist Office noong Mayo 16 mula sa 32 local agriculturist offices sa lalawigan ay nagpapakita na may kabuuang 3,179.32 hektarya ng lupa ang apektado at ang kabuuang halaga ng pinsala sa mga pananim at aquafarm ay umaabot na sa 176.8 million pesos. Today, I will issue an executive order that will put the entire province under a state of calamity. This will be further supported by a board resolution that will be passed when the provincial board meets this Monday. Ating napakinggan si Cebu Provincial Governor Gwen Garcia. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang pa rin sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 57 pesos point 62 centavos, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos point 35 centavos, ang Singaporean dollar ay katumbas ng 42 pesos point 62 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay katumbas ng 15 pesos point 29 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 62 pesos point 34 centavos. Ang datos na ito ay batay pa rin sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga Kabombo at Caster Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban ho sa Bombo News Center, maaari din po niyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa pamagitan ho ng ating mga social media account. Available ho ang Bombo Radio Philippines sa ating Facebook page, YouTube channel at maging sa ating TikTok account. At available din ang aming mga istasyon, ang Bombo Radio Philippines ho, sa ating mobile application na maaari nyo namang i-download via Google Application Store at maging Apple Store para lagi ho kayong updated sa anumang mga balita na naganap sa loob at labas ng bansa. At para man sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga halagang impormasyon o galing ring tumutok sa ating mga istasyon, kabilang na riyan ang para ho sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. Sa ating mga kababayang Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga Kabombo at Caster Nation, narito po ang Orasyo Impirata Obligatory Prayer to Request for Rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Philippine people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muna dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Mayong kagasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag na palatuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado, petsa 18 kita, sabahin sa bulan sang Mayo tag 2024. May kapadalagat Bombo Ponce Pinotugtog kita alas 10, ang tak na sa ring aga. Sa pagdulog sa kapagpatpat sa pinakamadaraguan nga mga balita lokal, balita nasyonal. Balita sa luwasang pungsod, pinakamadaraguan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Patrol Reporters. Ato sa ring nga mga Bombo correspondents sa Bombo volunteers sa mga tagman sa pinakamadaraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaranabo assign na sila si tagsa camera of responsibility. Sa aton nga mga kabombo, antes ang tanan, ato na isining temperatura. Ang antad sang temperatura diri sa bayabay niya sang syudad sang Bacolod, no? Kag sa probinsya sa Negros Occidental. Ati ari naman kita iya makabran sabay sa 27, tob-tob sa 36 degrees Celsius. May 24% kita sang tsansa sa pag-ulan. Sa buot silingon, medyo mapaang-paang sa gyapon ato sa panahon kag tiya mo na panugyanta, no? Hindi gid masyado kababad, no? Sa idalom sang silak ni haring adlaw. Sa Negros Occidental, heat index 38 degrees Celsius, no? Kag the same time sa Bohol. Ang pinakataas nga heat index sa bahin sang Iloilo Province, no? Sa probinsya sang Iloilo. Kag sa Dagupan City nga sa 45 degrees Celsius. So muning pinakaulihi, no? Nga kuana, no? Nga heat index karon nga na-record karon sa aton na Subo nga daw. 5 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa agad sa aton nga pagpalagad. Anong labing kalapandon pila ka madalagkuan nga mabalita balikan ta karon, no? Si Manibela President na Mar Balbuena. Agod ihibaloon naton iya makabarang pila pagi ka maplano ginios-gios nasyonal, no? Sa mga members sang Manibela at the same time sa grupo man sang Piston. Ang diri locality sa 22 kuno sa Mayo magpatigan naman sila sang kilos protesta. Kahapon kuno daw tuyo nga ginsulod iya makabaran sang grupo ni Mr. Rudy Catedral ang tatapan sa LTO. Pero daw ay magid nakapenetrate sa sulod sa opisina. Issue sa gyapon sa PUB Modernization Program, wala sang pagpangdakop. Subong nga semana pero ti basi pagkalunes kibuton kita bla. No, sang LTO nga may mga LTO enforcement officers na, no, nga nagabantay sa dalan ka nagapanakop. Sang sa diba kolorong nga masalakyan nga nagabiyahe nga kung sa diin lifted na ang ila sa di nga prangkisa matapos nga wala nakapa-consolidate, no, sa PUB Modernization Program. Ibalo anta, no, manatipon ng mabalita ni Mr. Mar Balbuena, unahon tani sa karon to. Okay, alas 8:30 man na, man sa nga schedule, no, pero unahon ta siya karon adre sa aton nga pagpalaga. Samtang dugapin naton iya nga mga balita kami impormasyon adre man sa aton sa nga palatuntunan, no, mga balita lokal sa gyapon or unahon naton anay, no, ang mga balita nasyonal, no, adre man sa bahin sa aton sa nga pagpalagad, no, ang ining sa bahin sang pagpahayag, no, kag pagpagwa iya makabanan sang panibag-o nga kuan no nga paandam, no, ang China sa bahin sa magalapas kuno sa bahin sang ilang teritoryo, no. So ang pagarakpon, no, mga trespassers kuno gina-consider sini kag gina-consider sini nga territorial waters sang China
kag dakpon ini sila kuno nga wala sang trial. Dito sa Ilayaw sa kasalado ay na trial no. So direkta na lang priso. Di prisohon sila sa 60 ka daw no. So ti ibalaw ta gidabi ko di gid asta ang China no. Gado nagagwa karon gado sila pa ang miisog, sila pa ang hari dira sa bahinsang West Philippine Sea. Samtang ang ining pagpahayag ni Senate President Miguel Zubiri nga 15 o 16 na kama senador nagboto pabor sa sining resolution of both houses number 6 no. Kay ini may katanan sa pag-revise aton nga 1987 Philippine Constitution ang sa bahinsang kuan no sang sining pila ka mga constitutional amendments no sa aton nga konstitusyon. No, sa ibaloon ta na iya makabanan no kay ti kinahanglanon nilang 18 pero ti sino ayhan ang mahaylo nila man. No nga tatlo pagit nga magaboto pabor no angot sa sining nasambit nga pag-revise economic provisions pag-amend sa aton economic provisions sa 1987 Constitution. Sa bahin sa mga balita lokal iya makabanan sa aton nga pagpalagad wala unta karon ang mga reaksyon ni Mr. Winnie Sancho with regards sa bahin sa sining nasambit iya nga pagsaka sa presyo sa per kilowatt no sang balayran naton sa Central Negros Electric Cooperative o Seneco. Kahapon way na kay ngagaw sa programa ta may nag-comment no nga konsumidor iya sang Noseco pero taga Kabankalan to sa iya. No kadagamban niya bumbupon sang amon diri kwan gani ng 18 gani. Ang amon nga balayran per kilowatt diri Subong grabe pagid gali tong ila ginantos to. Aton dia 15 lang pero ang ila to 18 pesos gid no per kilowatt kay increase man. Kay di lang ni sa Seneco kunya bal kahapon ato ni Arne Rapore bilog nga pungsod Pilipinas. Kag at the same time iya makabaran sa bahin sa ato sa ringa makautan kag sa ato ni Makabombo. No, so ano ang reaksyon diri sang power watts no converter nga si Mr. Winnie Sancho kay ti ginakuan man to sang Seneco siniya. Ya halin maning directives kaniya nga bagapasaka iya sang sukot sa per kilowatt sa mga konsumidores sa electric cooperative sa bilog nga Pilipinas. Ang konduda to ining mga yellow alert kag red alert no kag ang pag-backdown sang mga makina kuno. Ano man yang labot sa pag-backdown sa makina kaperdihan niya sang kwan no sang tawag sa mga planta sa mga private plants na o tapos i-pass on sa aton ay nanuman so hindi amuaw no so paano nato nin i-speaker in layman's terman no nga kung sa din daw gipinagusto na lang gid pasaka no sang presyo sa sukod sa kuryente di nato nagapalamunggo na ta sa mga balayran no tapos ang sweldo sang tawo ay pagasaka di tapos subong patsyon nyo pa kami sa balayran muna ko isang niya ni utro man nimo no kag daw ginahimo na lang nga rason kay scapegoat atong mga yellow ano to bla yellow alert red alert ano pa nga mga buisit nga mga term na nga makapa hatag sang kwan ano kabudlayan sa aton nga mga konsumidores. O sige, no tugangan ta na karon diri sa aton nga pagpalagad at the same time sugpunan ta matong issues buladan sa kwan sa Barangay Gargato. No sa Nigaran so hopefully nga malabot naton sa mayor. Ti nakapalabot naman tato sa mensahe sa iya. No nagaring naman ang telepono niya. Mayor, liog lang ko sabat na sag text sa imo Mayor Jose Nader Arceo sa Nigaran. No, naga-text kita sa imo kag nagka-call, wala ka gatawag ti okay. Pasensyahan tanay ka daw aga pa man base kon nagpulaw si Mayor kagabi ti daw ay paguro ka bugtaw subong. No, so ti ba nakapulaw-pulaw guro ti makapangkahigop na karo si Mayor kapi makabugtaw na na. Mama kuan na no, matawhay na ng pinsan niya. No, so basta nagatawag kami ng Mayor No, kay kinahanglan ginamo ng sabat mo subong with regards sa sining pag pugong mo sang permit bala ni Mrs. Libria sa bahin sang mayor's office no nga way mong ginhatag ang kopya sa iya nga permit kapag operate sa buladan bagod man sa alegasyon niya gani ambot ma-confirm ba ni karon ni mayor nga parente niya ang ining nasabit iya nga taga reklamo dira no isa ka resort no sabay tupad sa bularan ni buladan ni Mrs. Libria. No, so hibaloon tabi ni karon no diri sa ato sa ringa pagpalagad
diri man sa bahin sa aton sa ring palatuntunan. Okay, kahapon na interview tutong kagawad sa Barangay Gargato sa bahin sang Hinigaran, no? So ang reklamo ni Mr. Arsenio Pagunsan, no, ginakuha naman agin cater naman sa barangay. Kag may kabol settlement dito, no, nga kinanglan nga i-comply lang iyan ni Mrs. Libria, no, iya sa ma-permit kag way naman sa may memo dayang barangay kay banwa man kuno ang naga-issue permit. Pero ang impormasyon nga tiara na may mga business permit tanan-tanan, no, requirements or clearance diri sa bahin sa barangay sa Menro, no, nga pwede na sa iya makapatigayon bukas sa iya negosyo na. Pero si Mayor ginakuan Japon, no, gina-hold Japon ang permit, no, because nga parente ko, no, allegedly, no, kang asawa ko no gobras kuha, ano karong ko gobras kuha? No, ang asawa ni Mr. Pagunsan ano ang kuha magamit mo na sa ang pagkakuha mo na pagka-empleyado mo kuha magamit mo na sa pagbalabag sa negosyo daaw. Bisan pa nga may ma-permit na o ti base ko na mo pa ng halinan sang pagka-diskarel mo da sa kuha. So kung legal, why kita niya nagakuan, why kita niya nagapamatok, o why kita niya nagakontra, no? Ti provided nga legal ina, no? Pero kung illegal, ti dira naton suguran no? Ang pag-question mas na nga illegal, naga-illegal ang negosyo, sige, no? So muna bala, pero bala sa illegal nga kuan, pataya sa STL, bukis, bisa na galibog ulo, tas ni. Sige lang, no? Surahan ta na karon diri sa aton sa ring pagpalagad, kon malabot naton alkalde sang Banwa sang Hinigaran. Samtaga duga pa naton nga mabalita ko impormasyon diri sa aton sa liga pagpalagad si Police Brigadier General Jack Wangke, no, sang sang PRO6 gin pagabay diri ang makapulisaan nga seryosohon ang pagkuha sang online course. No, so may mga kuan mo, no, may mga schooling ngayon pagayon sa mga kapulisanta para pagpataas sa ilaranggo. Kapon ari diri si Police Brigadier General Jack Wangke, no, susudabi naghabok si Sir Wangke, no. Sa una daw na ma-maintain ang lawas itong subog na nagsabi na gid siya, no. Ti Brigadier General na mo, no. Kapon nagbisita diri sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, kag nagpatigan sang talk to the PNP personnel or talk to the troops. Ang talk to the troops na idlaw ko ni bala kay ti amda mo ni sang unang ginahimo bala ni kuan, no, ni former President Rodrigo Duterte nga nakakadto sa mga kampo bala sang army. No, pero subong do din naton ma-obserbaran sa siring administrasyon, no. Sige, no. So at the same time ti mo tong pagpaandam niya sa mga kapulisan, no, may mga tatlo I think tatlo to ka pulis, no, ang gin-relieve, no, sa pwesto matapos nga natalupangdan, no, sa didri nga may ara sang kilabtanan o kung nagapatigayon sang proteksyon sa illegal nga pasugal, illegal gambling. Nga illegal gambling anyway man ni matumod, no, ni Brigadier General Jack Wangke, pero ti gin-relieve na kuno ining tatlo pero ay mapangalanan. Ti mo nang problema kung kaisa kay ti sa PNP grabe mo hindi anay pag hinangalanan mo, no. Pero ti nadakpan na nabalaan na nga nagahatag proteksyon sa illegal gambling pero hindi pa pagpangalanan. Ano pa bing rason sa aton sa mga kapulisan nga involved lang, ha, way ta magina-generalize. Ang involved o kung naga-engage pa, naga-engage pa sa illegal nga matransaksyon pagi sa paghatag sang proteksyon, no, sa illegal nga mabulhaton. Ti ano pa yung gadgad yun nga mangunyadi pa kamuda nga ang sweldo nyo doble na. No, malin sa tuwing 2018, no, nga ginpatigayon ini sang time sang Duterte administration, no, ang pagdoble sa sweldo sang aton sa mga kapulisan ka militar. Ano pang rason, no, nga ma-engage pa kamuda sa illegal mga aktibidad. Okay, sa ating iban sa nalagamo pa na kay because ang dalapugan nila to pilak bilog. No? So hindi lang isa, no, kundi iba na guro duha, tatlo pak dalapugan ti ano niya na kasagod. Ti kuti mangita sa sang sideline niya, pero ti way sakbalong illegal ina. Speaking sa operasyon sa illegal nga bukis, no, sang STL ti pensaran nyo bala, no, ara na gid diri harap-harapan, no, pero ang kapulisan ta do bulag lang kag bungol. Hindi makadakop sa dati. Duda man ta kung kaisa nga base ang mga kapulisan nagabaton man sang payula halin sa illegal.
Ato, reviewhan nyo ba lang mga pangalan to sa mga legalista, no? Nga nagapa tayo sa bukis ba lang STL, kay mabalaan nyo gid na. Bo, araw-araw pa. Daw sila pa yung touchable, no? Daw kamo pa yung kasimba sa ila, no? O kung sa bagay, ti kapulisan ta, masimba gid sa mga illegalista, kay ti, dira sila makaganar. O, di ba? Hindi magitanan. Damo makilala ta pulis nga tarong, pero ti, may nagasipyat gid. Ha? Nga nagabaton sa illegal. O, ti, sige. Muna pilang ka mga pag-isuran. Ato yung mabalita. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time. 17 minutos sa kaligan sa tak na alas 8. Ito, nahon tabi, no? Si Mr. Mar Balbuena, no? Para makaingagaw kita. Sabay niya sang Manibela, presidente, no? Sang Manibela, no? So para may bolanta kung ano ang isa sa mga plano pag nila, no? O kung mga duga nga maplano nila with regards sa bahin sang sining pag-tag na sa ila sa karon as kolorom. No? Ang mga units, mga traditional jeepney, no, units nga YA, no, na kapa-undergo sa consolidation, no, ma-considered as kolorom kay ti expired na, no, ang ila sa nga prangkisa, expired na ni ang ila nga prangkisa. So ulo mo tala na ano ang tiyempo ni Mr. Mal Barbena sa Manibela, no, agod nga mahibolanta kung ano ang mga assessments sa didri kag kung after, no, sang deadline, no, sa May 16. Kamustahin natin, no? Sir Mar, magandang umaga po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Pons, good morning po. Good morning po sa lahat ng mga taga-Negros at lalong-lalo na sa mga taga-Bacolod. So far, no, Sir Mar, sa inyong observation, ano po yung mga nakarating na balita dyan sa inyo galing sa mga probinsya, mga members po ninyo sa Manibela, with regard po sa enforcement or itong paghuli sa mga members na nag-expire na yung mga franchise sa Sir Mar? Sa ngayon, wala pa naman pong tayong nababalita ang ibang nanguhuli, pero ganun pa man, marami pong hindi bumiyahe sa atin, kawawa po, at laging stranded ang ating mga pasahero. Yung mga nagtrabaho ng 5 p.m., 3 a.m. na nakauwi sa kanilang mga bahay dahil walang Hello? Hello po? Yes, sir. Yes, sir. Oo. So, nag-stranded at saka late na umuwi, sir. Yan yung mga tipo ninyo na ng mga balita. 3 a.m. na, marami pang hindi nakakasakay na pauwi sa kanilang mga bahay. Talagang stranded, kawawa yung mga pasahero dito sa ginagawa ng DOTR at LTFRB. Okay, yan yung isa sa mga nadulot ng mga problema, ano? So, kawawa naman yung mga kababayan natin, sir. Opo, double whammy po ito, Bombo Pons, kasi wala nang hanap buhay yung ating mga drivers at operators na dito lamang kumukuha ng kanilang pangkabuhayan para sa kanilang pamilya, para sa sarili nila. And then yung mga mananakay natin ay wala ding masakyan. Sobrang kawawa dahil dito lang sa mura at na pampublikong mga jeepney sumasakay itong mga kababayan natin. So tuloy pa rin ba yung mga biyahe ng mga members po ninyo since May 16? Marami po ang tumigil sa ngayon. Okay. Lalo na po dito sa NCR kasi baka magkasubukan, magkabakbakan. Hindi natin alam ang damdamin din itong ating mga kasamahan. Baka ayaw ko lang magsalita dahil alam mo naman kapag magugutom ang pamilya nito, iba ang tumatakbo sa kanilang isipan, Bombo Pons. So anong the most na advice mo sa mga members mo since na nag-expire na yung mga franchise sa Sir Mar? Sa ngayon, naghintay kasi kami ng hearing sa Congress na baka malip itong order nito at wala pa na mga MC na inilalabas. Konting tiis at kung may mga ipon, gamitin na muna ito para sa kanilang pamilya. So, kaso iba, parang kakandak ng mga rallies, ano? So... marami po sa atin. Kahit kami po rito, halos araw-araw may protesta. At sa mga susunod na araw, makakaasa kayo na mas malalaking protesta pa ang magaganap. So, isa sa malayunin sa protesta, ano po yung sinusulong po ninyo, Sir Mar? Ang sa atin, ibalik yung ating mga prangkisa dahil labag sa batas itong ginagawa nila na pagkitil sa hanap buhay nang wala naman tayong nilalabag sa mga probisyon nitong mga prangkisa natin at hindi dahilan upang i-revoke ang ating prangkisa na hindi lamang tayo nag-consolidate.
Sa mga franchise, hindi naman siguro pare-pareho, no, na nag-end yan. Baka yung iba, kare-renew lang? Yung iba talagang noong pa, 2021 pa, inissuehan na po sila ng provisional authority at po ito naka-consolidate o hindi naka-consolidate, expired na at sa isang memorandum circular na lamang po tayo na-i-extend. Alright, so anyway, so wala pa naman dito sa amin sa mga local like sa mga LTO offices, no? Wala pa namang order diyan sa central office na manghuli na talaga, no? So kaso Wala lang po, pero baka merong mangilan-ngilan. gulatin kayo, no, na magbiyahe, patuloy na magbiyahe pero ang ending na hulihin pala, no? Sir. Oo, baka trap ito pagka bumiyahe ka, talagang pahirapan ka. Okay. No, so ulit ilan ba yung mga members natin, no, na parang nawala na talaga, no, ang trabaho sa ngayon since May 16. Diyan pa lang po sa Bacolod, halos 3,000 ang hindi po makabiyahe sa ngayon. At ayaw sumugal, pero pagdating ng Lunes, tignan po natin na Bombo Ponds. Sa Bacolod pa lang yung sinasabi natin, iba pa yung mga ibang lugar na kapitbahay ng Bacolod. Sa hearing, sir, balik-balikan ko lang sa Kongreso. So, makakaasa ba kayo or feeling nyo or mas pabor ito sa transport group natin? Opo, hindi tayo nawawalan ng pag-asa, Bombo Ponds, na mapakinggan tayo ng Kongreso at magkaroon ng committee report, resolusyon na dapat itigil itong mga panghuhuli na ito at hayaan tayong bumiyahe dahil walang masakyan ng ating mga kababayan. Pangalawa, wala namang hanap buhay na maibibigay ang gobyerno para sa ating mga kasamahan. Alright. Sa Supreme Court, parang nawala na kayo doon ng pag-asa, sir, na maka-issue ng sayang sayang ang pera ng taong bayan na pinapasahod sa Supreme Court. Mga wala silang silbi. Yan na lang, sa Congress na lang kayo aasa ngayon. Ang pinapaboran lang nila ang mga nasa poder, pinapaboran nila dahil nasa gobyerno ito. Hindi nila tinitignan yung welfare ng taong bayan. Alright, sige. Sir Mar, maraming salamat po at mabuhay po kayo sa transport anytime sector. po, mabuhay po kayo, Bombo Ponds. Salamat po. Good morning. Sige, no? Chairman, Sang Maribela, Mar Balbuena, giningagaw to lang itong iyang linya to kay 8:30 may schedule interview man sa ibang mga media outlets, no? So, nakauna kita. So, anyway, so may mga advisory, no, sa Maribela nga hindi kidya magbiyahe, no? Kay hulaton na gid anay, no, ining pag-resume sa hearing sa Kongreso sa Lunes, no. So that's May 20, 2024, no. So kung ano man gid, no, ang malabutan sa dakay sila nagasalig man, no, kakampante man sila nga dako ang posibilidad nga igatag man sa ila ang pabor, no. Sidre kag pasugtan na gid anay nga makabiyahe sila. No, karon dako-dako ni nga problema para sa ato sa mga kota. Hindi lang ang mga drivers naton, hindi lang ang mga operators ta ang nawadaan sa palangubian subong, no? Kundi nahulan pa, naperwisuhan pa ang aton nga mapmuluyo, no? Kahapon may senaryo naman, no? Nga isa ka modernized jeep naman to, amo ginambal ko gapon bla. No, nga bisan di lang mapadulog, ma-pick up pasahero, ay sakbalo may nagasunod sa ila. May sagairan sila damo ko nakita to nga mga modernized jeep, no, nga may mga gas-gas na kilid, mga gupi na ang kilid niya, ang buli niya magupi na, no, ang ulo no, kay inablaga pa karaskas ka pa kuanang bla, no, nagapatuyang na sa pagpadalagan do lang yak balo bla, no, lipay matatani nga modernized pro matsagang ko mga drivers na di disiplinado, no. Mga driver sa modernized, isa ganin mas mayo pa ng mga traditional jeep nga mga driver ni mo. Kaya may pinilalagan pa. Oh? So, tiyan mo na yung mga obserbasyon wala naton nga may mga reklamo namang sang pagpangkating bla sa mga dalan. No? So, daw hindi amo. I don't know kung na talupangdan ini sang aton nga bitaw. No? Kag natani bla, bisan paano masaway bla, no? Ay naman modernized jeep naton. So, malaka-laka man tuod, no? Ang mga traditional jeep sa dalanon na makita naton since May 16 until now. Because nga iban tahap na gid magbiyahe, no? So, karong babiyahe kada
Kung matabo abida nga madakpan kada or matimingan nga madakpan kada, mamulta ka gid 50,000 pesos, no? Pagkadakop sa imo sa LTO, multa ka, no? Tapos sa impound pang imo nga salakyan, no? So iban ti way na lang gabiyahe. Ti amo na according kay Balbuena, nya gin-advise lang hindi lang anay magbiyahe, no? So ti lang tawon ta kon anong mangin madulot nga kwan ni, no? Nga perwisyo o kon halit sa mga badulaan sa mga palangubian nga mga drivers naton. Ti ara mga pasahero ga agunto. Kay nga mga modernized jeepney kulang katama, no? Ang aton modernized jeep ti okay man lang ako tani kon ipatigayon tayo ng programa bastante tabla sa mga modernized jeep bla, no? Ti bisan di na magbiyahe na, no? Ang mga traditional jeep naton makater nila. Ti hindi gani hindi gani makupapan kay nga overloading pag gani mo. Amo naton especially kung gabi dapat may LTO man ta kung gabi or may mga bitaw personal kita nga ma-duty kung gabi. Kay ang overloading hindi ibitar, no? Sa mga modernized jeep especially kung gabi. Ti akon ang ginakakulbaan ko lang blang although ay kumain ginapangayo. Wala ta magipangayo base blang kon makakuan sa aksidente bla. No? Kung may magluntad nga aksidente, mapabalik tabalbalanihan. Kay bisan hindi na kaya sa mga modernized jeep, no? Kay daw kahuyang nga ang klase kasakyan nito. Taas nga as in daw hindi bla bakod. No? Ang iyang ang iyang lawas. Ti kon sa mga liko-liko na gaya, basi pagliko sana tumba na, no? O ay talang ginapangayo. Amo lang nagidang akon, no? So damo man ta mga operator ka pamati subong, no? Sa modernized jeep, kung pwede ilimit ta gid nanay, no? Ang pagparigan sa overloading, especially kung gabi. Ti ang iban, no? Hindi nakapauli bangod nga gutok kay may mga standing position pa. So pag ginapanawagan naton ang bitaw Mr. Patrick Lacson, sir, no? Pwede papostingan mo da sa terminal sang no? Sa mga modernized jeep, no? Kay ang overloading ara gid ya, no? Hindi gid ya maibitar nga wala sa overloading. Makita mo puli sa Panukoy, Sumag, no? Punta Taytay, sa diri naman sa area sang Mansilingan, sa area naman sa Dumanan, sa area sang Granada, no? Bata, Madalagan, no? Why gid ka libot ka kwan sa tuon sang Kapunano niyo? Nga off na sa opisina, so makita malabayan mo nga mga modernized jeep, puno. May mga standing position pa. Ti ang pamangkot allowed bla ina, no? So kag kun may matabo na da nga madisgrasya papabalik ta pa na. O saan o pa kita mahalong kun may matabuan naman, no? Amo di galing kitang mga Pilipino kay ti hindi kita maggiho kundi talukpan. Kuay sa mga matabo hindi man kita maghalong, no? Hulaton tagid ti dapat ang aton subong prevention. Dapat may prevention kita, no? Hindi naton pagpasugtan, no? Nga may mga overloading sa mga modernized jeep. Di uldo tuod ti sakripisyo gid, no? Luwas sa pagsakripisyo perwisyo, no? Sa mga pumuluyo. Iban kung aga malate, ang iban, no, kung gabi late man pagpauli. Di paano ka pa na makahikot da sa imo nga mga pangbalayda, no? Kung gabi ka nagapauli nga sang una, pagbuhi mo alas 5, alas 5:30, alas 6 ara ka na sa balay mo, subong abot ka tag alas 7:30, alas 8. Tig tululog na tig palahuay na ang palang pagdigamo mo. Ti siyempre mas dako gid ang halit no para sa aton nga makauturan. So hibaloon naton, no? Ang ining madugang nga mga tikang, no, sa mga transport groups naton kay grabe na to pagtampala sila Supreme Court to. Nyawa nyo yagin lantaw, no, ang welfare sa mga drivers, no? Kundi nga gin-impluwensahan naman kamuna sa mga politiko. Ginpili nyo gid, no, ang advice sa inyo da, no? Nga konsidente para nga maparusuhan, no, ang mga traditional jeepney drivers and operators. Si Mr. Cathedral, interview gabi, inibumbuan sa Zona Libre, pero sa May 22 kuno, mapatigahan to sila liwat ya sang kilos protesta. Doon na untat nga kilos protesta sa Manila, doadlaw, no, may ara sang protesta.
Sige, tara tayo 1 minuto sa kaligid sa takder sosyo sa agad sa ato sa ring pagpalagad, no, driman sa aton nga para tuntunan. Pagbalik ta, may kaupo daton Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang Power Watch diri sa Negros Occidental. Isuryahan ning 3 pesos nga saka, no, sang rate, no, sang Seneco, kay kuno suno sa Seneco sa memorandum ininiya, naghalin. O ti ini another naman nga kuano sakit sa bulsa to. Kay sa 12 pesos na imo 15 pesos sobra na ato na bill. O sini nga Mayo, expectaron ta dako-dako gid ang bill ta. Ang iban may mabiling na, no? 15 sugod. 16, 17, 18 hasta sa 30 na, 31. Katapusan sa bulan ang mabiling. So check nyo dahil ang inyong no, nga bill. Kay wa isang bill subong nga wa ay nagsaka. Tanan-tanan nagsaka. Pero nationwide ini nga pagsaka. Hindi lang sa Seneco. Sinoseko tiga 18 gid ambot sa Nuneco. Kung pila ang rate increase dito sa Nuneco. I-check man nato de karon. Dili sa ato sa pagpalagan pero mata kita na sa pila ka mapanundom. Balikay kita pagkatapos gidamang seri. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits.
Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya,
chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang Saring pagpalagad, oras sa Pamradyo Bacolod, Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Sa palatuturan sa Bombo Hanay Bigta. Ang signal sang number ni Mayor na DRCO on and off. No, kay na tawag tato mga alas 6 unattended. No, tawagan ta naman sa mga propusado alas 7:30, nagring na hasta subo alas 8 nagring man. No, subong unattended naman. Ang importante nga may mensahe na tato nga ginpalabot. No, sa iya no nga personal nga number. O, ti basi kon kilala nyo da mga taginigaran si Mayor na DRCO, liho gabi text sa iya, nato nagatawag kita kag naga-call sa inyo da. Nagatawag ka naga-call, nagatawag ka naga-text. Kuno way gido, o basi ka travel sa out of town. Yun dia. O, ti sige no, balon ta karon sa ato sa pagpanagan. Dere kita anay, no, sa sakit sa bulsa ta. No, sa nga bulan sa Mayo, mas dako-dako gid ang kuuton ta kwarta na kung may kuuton kita. Ano pang kuuton ta kay tanan subong mahal naman. May increase kita no sa kuryente, no? Bayad sa kuryente naton sa Seneco subong nga bulan sa Mayo, tiba nga 3 pesos gid no ang increase. I-check naton. Ang Secretary General o Convener sa Power Watch no diri sa Negros Occidental, Sir Winnie Sancho. Sir Winnie, may aga, si Bombo Ponce nila, ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Ponce, good morning. No, may aga, sa tanan, labi na gid sa aton mga tagpulamati, mga konsumidor sang Seneco. So, anong interpretation ninyo sa party asang Power Watch, no? Sa sining memorandum sang NEA, ngati nationwide nga implementation nagali, no? Sir Winnie, sang increase sa power rate naton. Well, actually, kada tuig no may ara kita ginatawag lang nga red and yellow alert ang deklarar niya ng DCP. So ang ilang main reason kuno ya Bombo Ponce amo ni tungod sang red and yellow alert. Ano ang kabangdanan nga may red ug may yellow alert nga insufficient ang power supply so that ang power interruption should be resorted to. Kaya ang ginahalinan sinada ang irresponsibility no kag unreliability sang mga generation plant to go on planned and unplanned outages. So ang amon nga pumangkot kay sino niya kausa, kay sino sala. Iyan sang mga generation plant tinga ang iabol sa konsumidor ang balayran. Kaya ang ila pagid nga additional nga rason nga kuno napursa sila magkuha sa mga diesel plant. Which is more expensive no than coal and other sources. Kagang last nila nga rason nagmahal kuno ang trading sa wholesale electricity spot market no o kon WISM no. So bisan may rason sila sa tanan nga bagay ang pumangkot lang naton da Bombo Ponce. May ginatawag kita nga law of causation mo. The causer of the cost shall pay the cost. Sino ang kausa sinyaw? Kundi generation plan.
Ikaduwa ang UISAM, ikatlo ang mga diesel plant. And then unfortunately, ining red and yellow alert, annual occurrence na ni. Kada summer, may red and yellow alert, labi na gid subong may extreme mga itong nga heat index. Tingaway niya gin preparahan sa gobyerno, ngaway niya gin preparahan sa NGCP, para di makusyon mo lang ang impact mo sa rate ng electricity. Sigin tabo din nila that at this point nga extreme ang heat index, siyempre kinanglan ang more power, kag dugang pa sinada, kasi may inflation, nagmalahal ang tanan-tanan ng butang. Sa ako niya, this is an added form of injustice, bumbupons, sa mga konsumidor pang kabilugan. Kaya nga, gagawa na kita sa balayran, tapos ang kainiton, natalagupa ang atong appliances, kag ipas-on pa nila, no? Tanan-tanan nga mga inubayad sa konsumidor, no? So, this is not fair, no? Sa pagtanaw sa Power Watch Negros, no? Ang dapat ni kututo ng mga generation plant nga ato kadulungan din sila ining planned and unplanned outages kada tuig amo binapirmihan nga katabo, no? So the government must do something about this. Otherwise, ano ang go sa mga consumers, the higher the rate of electricity, the more it would add to our monthly budget, no? And for us, this is alarming, Bumbupon. So, nagalbog ang ulo ko, kung may mga may mga unscheduled nga shutdown, no? Or forced shutdown sa mga generators, so, ilan ang ikaperdihan, magamusin na, no? Kahit hindi sila kabaligya, way sila income. Pero bawion niya sa NGCP sa mga niya sa mga consumers, may quota, Sir Winnie, para cope upan ining income anabis ang sining maahensya? Well, on the contrary, gani Bumbupons, may number of outages ning may limit to the number of outages in a year ining mga generation plant. Unfortunately, wala minigi na implement sang DOE wala o kung sang ARC. Kaya supposed to be tani, ang kalabanan gid ning mga generation plant na may planned and unplanned outages, number one gid nga cause is boiler leak, no? Boiler leak at aged equipment amo ning mga kausa. Ti karon ang imo nga pumangkot isakto na. Ti sila yang naguntat sang operation. Kasi ano na yan sila kung di ila, di nga nga ipatong sa consumers. Ang ako niya pagtanaw, Bumbupons, the power industry is so complicated, we do not understand the nitty-gritty of the power industry that we are being manipulated by this generation plant to a certain extent that there is what we call, ang nabasahan ko ni gaming the market sa power industry. Sila lang bumupon sa balo kung hindi kita mag-research, kag magpumangkot manabi sa mga ilimanan, dirabi, mga engineer, why kita iya kabalo, no? So, kinanglan tani, may, ang ginapropose namon daya bumupon, may consumer education. O, hindi lang siling kay i-educate kita sa atong balayran sa distribution utility, but there should be a basic education on the electric power industry, so that the consumers like us have a basic knowledge of all these things para mabalaan natin kung bala ginatunto lang kita o kunwain. Like what is going on right now. Tisiling sa isa ko kakilala niya ti principle malang na niya ang decosser of the cost shall pay the cost. Tigin sa bat kumansyalan ko tiyan, demand and supply, Republic Act na kaya hindi mo na. Pero ang tanan-tanan na itong ulag is dependent on the law of supply and demand. So may rason din ang konsumidor, no? Ugaling kay man the nature of this power industry business, pass on Everything is being passed on to the consumer. Si dugang niya bumupon nga dagok sa aton. Labi na gid sa panahon subong, hindi ka na kita ka agwanta sang init, sang brownout, sang kamalalon, sang tanan nga bagay. As I have said, this is an added form of injustice to the consumers in the power industry. Okay, buslot ang bulsa naton in Sorterio. Sir Winnie,
ang rason sang National Electrification Administration, this agency puts the public on notice that the rise in electricity prices is primarily due to an increase in the generation component of the electricity rates. No, the generation component represents a pass-through cost from the power suppliers to the ECs. This means that the costs incurred by the power suppliers are directly transferred to electric cooperatives and then to the consumers without any markup from the electric cooperatives. Grabe gali, no? So, bangod sang sining pagpatigayon sa mga power outages o kon forced shutdown sa mga planta, no? Nagmahal ang kuryente naton, no? So, that's why nga nagmahal man ang per kilowatt nga ang apektado ang in consumers gid kita nga mga members, consumers ng mga electric cooperatives, no? Sir Winnie? Kaya mo ganina ang pamangkod na karon nga nagmahal. Kasi sila nila Kulang? ang demand mataas. But one reason is this, may planned and unplanned outages. Magpulo lang ka generation plant sa bilog nga Western Visayas ang mag-untat, kundi terrible na ng epekto niya. Pero ang pamangkod dahil sila, nga naguluntat ka mo, daw dungan, git. Land and may outages. Daw may konsabo, no? Sila? Di ba kasi makahambal ka gid Bombo because this is the usual occurrence annually. Tag nga na hindi nila ma-prosecute ining mga generation plant na nagsubra na sa number of limit sa ginatawag nga power outage. Hindi ko lang familiar kung pila kabit sa isak tuig, no? Wala pa gid sang generation plant sa subong nga gin-cancel ang ilabi certificate of conveyance, whatever it is, because of violation sa number of outages in a year, no? So ang sitwasyon do may ang ambal mo plano nila kung sabo kundi they are gaming the market, eh. Pag isa pa nadaya ka bumbupon sa kausa gidya ang ginatawag naton nga cross ownership. Pero sa Meralco, ang Meralco may generation plant, mayroon man siya distribution utility. Baklon niya man ang kurente, ang power supply, sa iya nga generation, pagkadto sa distribution. That is why ang power industry is subject to the manipulation, no, of the big player. In other words, ang playing field sa power industry is not level. Sa kaluluya kita nga mga consumers, in fairness naman sa mga distribution utility, ang concern naton is ang konsumidor bala ang nagalukdo sang tanan-tanan nga increases, no, and it would seem to appear that the mga regulator, mga government regulator are not so consistent, no, in their imposing discipline, no, in order to advance the welfare of the consumers. So kung mag-amo sila, it's high time na sa gobyerno, no, to put up some projects, no, like diri sa sining mga power generators, no, nga dapat masulod na niya sa aton kay para hindi naton ma-experiensyahan ang ining mga power shortage kag magkala-shutdown. Kay feeling ko kung hindi maginituod kung sabo sa mga power plants, no, it could be nga mga makina nila mga daan na kag need nang ipakilo ini i-junk Sir Winnie. Kaya pareho sinabala, no? With all due respect naman sa Sineco. Ang Sineco, wala gid nag-admit ay nga pinaraan ang iyang mga kwantrabanan gida kung may admission gid man partial, no? Kaya nga, why is it that we cannot admit publicly that Sineco needs rehabilitation? Ang muna kinanglan natin ang Negros Electric and Power Corporation. Pero kung pambalon mo yung mga taga-Sineco, labi na gid ang mga engineer dayo, na nagapati, no? Kapin pa ang mga working force na nagapanguntra sa joint venture agreement, no? Sa ila pagtanaw pwede pa, no? Kaya pa ng Sineco. Kaya nga sa pinsar nila mintras tanto, nga nag-enjoy sila sang ila exorbitant salaries, kag ila mga perks dira, kundi tuloy ang ligaya nila. But the fact remains, isakto ng hambal mo, bumbupons. High time na. No, hindi lang kaya ang distribution utility, pati mga generation plant, yama ko na majority sa boiler leak, no, ka delikado sila, no.
So this is the situation nga ang kuha niya, capture niya ang customers, why siya sang may minimum. All we could do is file a complaint, a letter to ARC, DOE, but our letter sometimes are tawag na gathering dust, no? So to speak, kung ilang manggid nga subton ka lang nila nga, rest assured that your complaint will be attended to. Pero tiyo ay magyapon bumbupon. Galuluoy lang ita. Okay. No, so pasugiron mo man si GCP, no? Will maintain may ining mga makina nila kag biyan sa control ining mga mga preventive maintenance gulpiada, no? Sa winit way tamhimo ko mamuli pero ang rason niya daw orchestrated man, no? Formado na yung mga rason niya mo ever since pa man. Isa pa ni ang NGCP. NGCP is required to have 4% ng ancillary services. 4% of the strongest capacity abi in that area. Kaya nga kung hindi magbakala ang NGCP, wala man nakadisiplina siya. Kaya ang kinanglan nato nga ancillary services, in the event of a massive blackout, matulog niya sa ancillary services mo. Daw kursan siya nga kung tribligid ang blackout, itulog niya balik kung ma-restore no ang pulsa nga ginatawag. Ikadua, ambot mong kabalo ang tanan, ang NGCP kung di privatized na subong, 40% of the share are owned by the People's Republic of China. No. Karon kung magamuna ya kung di makasuspekto ka, abi kung isabutahin nila dako ng NGCP, tagtagaan kita di problema because of the present situation in the West Philippine Sea, no? So dapat ni bumbupong si balik na sa aton na Pilipino ang 40% na ownership sang NGCP. Because you are correct, in concert na yapirmi ang rason sang NGCP, EOE, pagano pagid ng isa ng ERC, though pareho lang sila nga gina-justify nila. They are trying to protect each other, no, for whatever reasons they may have at the expense of the Filipino consumers. All right, no? So sige, anyway, ang power rate naton actual is from 13 pesos, no? Or 12 pesos, nimo subong more or less mga 15 pesos plus, no, per kilowatt hour. Ang Seneco masubo-dubo pag ni Sir Winnie kumparar dito sa Nuneco. Ang Noseco 18 pesos gid gani. Kung ba tagalumapaw pag itong ilang per kilowatt to increase? Correct, no? Ang sakla niya 5 pesos, no? Ang sa aton diya 3.3 something, no? So ang abi pinjarab lang mo po. Hindi kayan magapamintar nga wala ini siyang konduktor. Gadululungan mo. Umalin sa sakla na sa Visayas grid hasta sa nationwide, no? So ang problema naton sa power industry needs evaluation, no? And kinahanglan may mga bagong players, no? Ang isa pa kaya nga may nag-suggest nga mayog din niya tayo may planta di sa Negros Blas, no? May ara din niya tayo na generation plant para nga hindi kita magsala-sala sa tiyon nga there is a higher demand kag hindi kita makasarang sa kinahanglan ng consumers. Right, sige. Anyway, batay naton ina, no? Kay ang importante subong nga na-inform naton ang publiko nga amo gid ning aton nga actual nga per kilowatt nga presyo, no? By the end of this May, expectaron tagid kung anong ginsaka to sang Abril, mas dako-dako pag masaka sa nga bulan sa Mayo. Malito lang ko kadali. Sa computation naman, no? Gambal ka pa. Kinanglan mangin mabinantayon man ta sa computation. Kamang umbisa si Nico to palagpat tamid lang iyang kung gina-average ang iyang computation. Labi na gid kunula tao ang lain no kag ikaduwa bumbupon. I want the public to know what is going on right now. Kabulig lang niya ang kuan ang Negros Electric and Power Corporation. Kay may impression bala bumbupon. Yan na nisang nipse. Oo, daw damo nagabal. Kaya di mayon no? Nung palakat bala sila sang misinformation at the expense of NEPSI as well as the consumers. Nyate, kamusta ang GBA nyo? Daw dugay naman nato ning inahambal din nga wala pa ning naka-operate sa NEPCD. Pero may ara subong nakabulig ng mga tao, no?
galing kasi ako yung bumupod personal majority sa workers sa sa Sineco uncooperative eh. This is the most uncooperative electric cooperative in the Philippines na ako nakita. So pabugtoy bla bumupon sang ila obraya bahala kamuda. Total masulod man ang inipisi bahala kamuda ti ko brown out kamuda. What is sila concern sa ato niya bumupon it is unfortunate. Sige, no, dali lagi to. Pwede mo na to ma-on ang audio na, no. Dali rin Sir Winnie, may pabati lang ko sir. Ang approval sa franchise no ng NAPC sa second reading no sa Senado. Kindly hold on Sir Winnie. Sige. Suliton tabi na to. Sige. Hindi i-steady lang siya. Ang namin ko bla i-play mo na ang audio video pasudlabi kay approval na sa second reading para pamatian ta. Kaya kuha ang tanda ng action si Sir Winnie with regards in it. Thank you, Mr. President. There are no other individual amendments, Mr. President. I now move to close the period of individual amendments. So move, Mr. President. There being no objection, the motion is approved. Mr. President, at this juncture and with the consent of the body, I move that we approve on second reading, House Bill number 9805. So move, Mr. President. There be no objection. Motion is approved. House Bill number 9805 is approved on second reading. Thank you, Mr. President. Mr. President, I move that we suspend consideration of House Bill number 9805. Consideration suspended. President, I move for a minute suspension. Session suspended for a minute. Alright, no? So nabatian naton to Sir Winnie ang approval no sa second reading sang franchise no ni NAPC. So second reading nakalusot na tanan yung interpellations kag tiginahulatan na lang no. Formality na lang gid siguro ang third and final reading. Any reactions ni sa Power Watch sa Sir Winnie? Isa ko niya tanaw this is a welcome development kaman after sa second reading wala naman debate mo. Okay. Mabutuhay na ang kuan ang Senado. No, those who will approve of the bill to be passed into a law, kasi sa akong pagtanaw tema no, ang Senate members na makaupod sa pag-approve no sang size ang NIPSI. O tingnan mo ni bumbukod sa daw ginsala gid bala. Akong ganang article ginambal na kung gi ang NIPSI sa refinery file. When the franchise of NIPSI will be granted by Congress, it would become ining strong. It will daw pareho lang nagagi sa refiner's fire. Kundi kuan gid siya bakod sa tama nga prangkisa nga kinahanglanon sang mga negosano no sa tiong ang problema naton sa kuryente ginatubang sa subong. So ako confident Bombo Pons no as well as Power Watt that it will be approved sooner than later. Kagapasalamat kami sa Senado sining positive development. Alright, no? So, formality na lang, no? Ang third and final reading. But, tiyan mo nang nalauman naton, as early of June, base ko maka-start na, ay ning joint venture agreement, no? Sir Winnie, sa Seneco. Yes, implement gina nila kay man that is provided for by law mo. Tiara man tanan nga mga mechanism sa akon lang yakong bupons no in fairness si way naman kaya deny naman to sa aton nga Secretary of Labor no. So I think it's time for us to move on and time for us to allow reform and rehabilitation in ECO number of concerns. Sige, doon nagadula-dula ng signal naton. But anyway, okay naman na, no? Sa Winnie, at least, no? Ginabantayan naton kay I know nga kamo sa Power Watch isa man sa mga gin-imbitar dito sa Senate hearing, no? Okay. Sige. Sir Winnie, sir, thank you again. Bumbupon, salamat kag may nga agawat. Okay, sige. Daw nagadula-dula nga ito nga signal no sa kay Sir Winnie Sancho no diri sa ato sa ring pagpalagad diri sa ato sa ring palatunton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 6 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Daw kaduda kita no nga dakong posibilidad nga may mga konsabo ini sa mga power distributors or basi
gin-orchestrate lang ini sang NIA, no? Sang NGCP, no? Ginplanuhan ba sa gusto? Ngati may mga, kahit yearly na lang niya, may mga yellow alert kita, may mga red alert. Amang ngayon nabato naton permi nga mga text messages coming from the NGCP, no? Nga may red alert nga mo ni Visayas grid, Luzon grid, no? This is daw ka highly technical nga mga termino. Kaya di minsindihan sa mga kumuntao, no? Ti ginabuligan tama ni NGCP sa pagpatag sa pero ti ang ordinaryo yung mga konsumidores hindi kaya ka-insindi sina. No? So, kung kaisa, mas dasig pa ang ilang pagduda sang sa insindihon, ang kung ano, ang rason sang mga power shortage naton. Yearly na naton nga problema, amo lang ni Permi, nga may mga emergency shutdown sa mga planta. Pasugiron ta, bastante kita ka planta, sobra 20 planta nga mag-supply din sa aton. No? Nga para maging stable ang aton sa base load o kurente ta or demand ta. May mga reserve pa gani kita sa nadra. Nga mga load. Aw ka maglapot sa punto nga mo sini. No? Kung sa iban nga mabagay, pero na sa NBA ito may mapya. Sa boxing may mapya. No? Kag negosyo, siguro sa kurente meraman. Bala siya pati, negosyo ni, no? Di ba? So, ipas on, no? Diya sa ato, ito wala gitam himo, magmus ni. Din ang hustisya siniman, no? Daw injustice na niya sa part sa mga end consumers, kita, no? Nga may koneksyon sa mga electric cooperatives. Hindi man mabaso si Sinico ni, iban niya daw sa lapang pa-insindi, no? May memorandum to sa niya, nga ipas on ina, no? Si Sinico ni man yung mga kamatumato, patuman sa increase without sang NEA, National Electrification Administration. May kuro, toksoon taman diring Energy Regulatory Commission, din ang inyo pag-regulate ni Abi. No? Sa mga presyo sang kurente, hindi man matamaan, ang ato sa mga pumuluyo. Ito man ay problema to. Kung nagasweldo kita 3,000, 4,000 ang adlaw. No? Kung ang presyo mo, why gani? Hindi gani ka bakal sang, ang daily mo yabla? No? Pila subong daily to 495 pesos. Makaigo ka sa 495 pesos sa isa ka adlaw, no? Kanaan mo da be kung nagatrabaho ka, no? Kanaan mo abi sa isa ka adlaw, sa isa ka kaon mo to. Ang sudan mo subong 40 pesos, 50 pesos, no? Isa. May 30 mo subong pero gusto mo magnakaon sang namit, no? 50 plus rice nga duha bi, no? 70 tagpulo. Sa tatlo kakaon, pamahaw, panyaga, panyapon, 70, 210, no? So sa 495, 210 may more or less may bilin kada 300, no? Or 290 or 280, no? Bilin mo da bi. Ato 85, no? Baklan mo na abi magpuli ka, baklan mo bugas, baklan mo sudan, no? Ang isda nga ang subong ya, doon ka makabakal 100 piso subong. No? Apel karubo 150, 160, tunga lang na sa kilo, no? Ang isda. Imagine. So muna, kulang gid ya katama. Times 10 mo na o times 15 mo abi. Pilang imo kinsinals na. Sa isa ka bulan, balay rambos kurente mo 495 times kuan abe. Dali lang ha. 495 pesos times 30. Ara lang to sa 14,850. May balay rang kabi na sa kurente mo mga butang ta 3,000, no? Minusan mo na minusan mo na 3,000. Pila bilin? 11,850. Baklan mo bugas sa isa kasako, 2,700. Minus delegate, no? Okay, ano nagsala ko? Times 30 equals 40,800 minus 3,000. No, sa kurente mo na be.
No, minus pagid, 11,850. 2,700 sa bugas mo isa ka sako. 9,150 bilin. O minus sa imo abing internet 16. 6,000 bilin minus sa tuition abing 4,000. Oo. Minus sa tuition nga 4,000 o 7,500 minus 4,000. Tuition 3,500 bilin, no? Pamakal mo big grocery 3,000. Wala na. Wala na bilin to, no? Ang 14 bill mo sa isa ka bulan, pila pa lang to. Way pa to madala ang tubig, way pa to madala ang kuryente at itong tubig, no? Ang mga balaklo no pag isigulingon mo, habon, shampoo, no? Tanan. May ido ka pa da, face pa sang ido mo. Kulang-kulang gid ka tama magamusna, no? Hindi kita kaigo. So imagine, no? Kung anong halit ini, no? Nga ginsilot niyo sa mga pumuluyo. Kuryente pa lang na, may tubig gina-experience ang tubig subong kay na kulang do ay putaka bati nga ma-increase sa sukot sa tubig. Paano sila ka pa-increase? Kay ginakulang nga tubig subong. Ang kuryente because kay ginkulang, no? Ang supply ti bawion sa consumers. No, nagmahali, no? Ti baklon ina sang sang NGCP or baklon directly sang electric cooperative, no? Mamahal kay because nga kulang. Ti paano naton ini masolbar? Previous years may mga gina-propose nga mga planta diri sa aton, no? Sa Iloilo na notice ko 3 bilog nga coal-fired power plant. Ang nagliligat nga proposal is coal-fired power plant. Gin-propose rin sa aton ti Iloilo na tigayon man to. No? How come diri sa aton hindi matigayon? No? Kay because kati kadamo sa nagapamalabag daw tanan na lang maalam. Kay mo ni polusyon mo ni perming aton yang itanom sa pinsarta. Why solusyon ti anto sonta Ti ginpaboran may nagapamalabag o hindi pagdaynon ti ano ang epekto sa aton? Ti antuson tang kamahal? Ti kumod kita? Kung may mga negosyante nga gusto mag-invest sang negosyo nila diri, magbutang sang planta kay Negros Occidental, way planta sang kuryente di. Gasalig na to dito pa tagakuha kay Cosalcon to. Ti mabayad pa ta transmission cost nga taga lumapaw man na. No? Kakalayo-layo to sa Leyte to. Dito pa tagakuha. Ti charge pa transmission cost, luwas sa actual nga bilis na. Ang bintaha, kung may ari na di sa aton planta, hindi kita budlayan, mabayad pa transmission cost. Since bayad mo, ilis pa sa kurintis, balay rantay. Sa kurinti, di ba? So, si Sir Jerome Humawan, sa linya to, niya may kaltas pa na bubupon sa PhilHealth, sa SSS, sa pag-ibig. Ate, sakto gid. Ubos gid, sir. No? Ubos gid ang aton sining no nga sweldo sa isa ka bulan hindi kay kaigo, no? No say ko 18 ate amo na hambal ko na gina 18 pesos, no? Last March 1.5 lang bill ko subong 2.5 kag subong nag 3.2 na gid, no? Hambal ni hambal ni Ma'am Rodjen Española Mirasol subong wala gid mahimo ang gobyerno ta, no? Tiway, ang gobyerno taguro nanamian niya maglantaw sa mga pumuloyo nga nagaantos, no? Sang mga balayran subong. Wala tuo mo nga balayran, hindi kaya ka butwa, hindi kaya ka hindi kaya gani ka ginawa dalom. Sa mga balayran mo kada katapusan sang bulan. Kung may balay ka pang ginabayran da, may sarakyan ka pang ginabayran, ay ti mano na lang tas ni Dre, no? So, amo na lang ato inapangayo bisan pa paano, no? Mga balanse man bala ang tanan. Hindi lang sila nga mula ni pagpatuman amo ni dayon. Mga lawmakers ta anong inyong query da? Anong inyong standa? No? With regards sa niti tanan talaas presyo sa kuryente, sa gatong, no? Balaklon, why sa may ganubo subong niya? No? May nagasaka panaog man subong niya pero tila inaya, no? Itnap na nga nagasaka panaog. Pero why natin din say magsaka, naog lang naog, no? Okay?
Pero, ang mabaklon ta kinalano ta, basic and prime commodities, way sa makaluwa, subong ya, tanan sa lalaka. So, daw, pasi mabot simpo bla na, no? Magsubra-subra na gidya bla, tawo bla, basi bla kung magmarsa naman tas dalan. Ito may mga lideres man tutuod, pero hindi man niya ganit makatabang sa aton. No? May mga lideres man tutuod, pero ang obra, ministerial na lang, why na lang labot. Sila presidente ko, senador ko, congressman ko, tiro why naman na. Tiyo mo na, titulo mo naman lang Titulo na lang ang ilang nga ginalagas, senadora. Pero asto nga, di masolusyonan. O anong solusyon after this? Wala kita. Sa may makita. Problema sa transportasyon, no? Transport groups, no? Naton, kanabako man subong. Hindi makabiyahe, kabang wala prangkisa. Ano ang contingency naton, senadora, alternative naton? Bisan pa ba, no? Makabulig kita sa mandabes. Instead na makabulig, no? Imbes nga makabutwa kita, nga ta sa ital-ital to sa pagkalumos, itong onyo pagid ganing ulo namon para malumos lagi kami totally. Di paano ka pa na makasurvive, no? So, ang matabo sa nisuli, survival of the fittest. Di okay lang yung mga mangaranon. Bisa naman pa nagtinaasay, dahil may kuuton sila, kami nga mapigado, nano kami? Paano kami sini? Ang pamangkot, balanse pa lang pag-gobyerno to subong? No? May deber pa blang gobyerno ta maka-intervene sa pila ka mga problema ta. Ang sabat wala na. Kaya daw nagapatuto na lang subong ang gobyerno ta. 18 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa agad sa ato sa liga pagparagad. Dugang nga mabalita kami impormasyon no sa ato sa liga pagparabalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo
maayo na human ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Subong nga tuig 2024, ang El Nino phenomenon gina-forecast nga maga-persist tukon magapadayon tubtub pa sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo. Inisunod sa pag-asa base man sa El Nino weather pattern nga amo nagatuga karon sang hot and dry weather sa rehiyon sang Asia. Kalkip na kita diri sa Pilipinas ang transition sa ginatuwag El Nino Southern Oscillation o kunang ENSO neutral conditions ginasigahom nga magaamat-amat sa mga bulan sa Abril, Mayo kag Hunyo this year. Tubtob nga magabulos naman ang La Nina sa mga binulan sang Hunyo, Hulyo ka Agosto sininga tuig. Kung maghambal kita El Nino sa Spanish, ukon may bot silingon little boy, amo ini ang warm phase, ukon ang unusual nga pag-init sang tubig sa Pacific Ocean, kag ang La Nina amo naman ang cool phase sa nagakatabo nga climate pattern sa tropical Pacific. Sa tiyon nga magadugay ang El Nino, magaduging naman ang mga malain nga epekto sini globally, kaangay sang dry spells, drought, wildfires, heat waves, kabisan pa deadly flooding, kag bangod sang pag-init sang panahon. Uso ang sunog, kag diri sa Pilipinas ang bulan sang Marso ginakabig Fire Prevention Month kasi sininga tuig may tema sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water
Makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion sentig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sa tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang maramo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off.
Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbagas ini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga Pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Kapatid sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Bigtan. Nakasabay sa pekalinya si Bombo Denver Quijano sa patrol. Nagbisita diri hapon ang aton nga Regional Director sang PNP sa Police Region Office 6 no, sa persona ni Police Brigadier General Jack Wangki. Ano mga highlights no? Cedric kag dugang nga mga balita no nga kung saan nagpadulong gid aton nga Regional Director. No, nabatian naman ining pila ka mga interviews sa pila ka mga public affairs program batugangan naton. May mga panumdom sa diri sa nagapaligayon sa online class no nga mga kapulisan naton for the promotion no sa ilang rango. I-check ta sa pekalinya sa patrol Bombo Denver Quijano. Dahil sa report come in. Yes, pumapons mga kabombo, no? Mga pahanumdum na Police Brigadier General Jack L. Wangki, no? Kung sa Jack Wangki, no? Jack Wangki. Jack L. Wangki, yes, pumapons. Ang iyang mga pahanumdum sa mga kapulisan nga kung sa diyan magkuha sa mga online class, no? Seryosohon, no? Hindi lamang for compliance ng akuha sa certificate para agod nga saka sa naggo. Di kabay nga ang iyang bagagapon nga seryosohon ini kay para agod nga may makuha nga leksyon nga ma-imply o kung ma-apply sa kamaturan sa in real life labo mo pa kung sa DNG example ang isa kabilog nga ang isang kapulisan sa may probinsya sa Iloilo kung sa diin iya gen relieve kay tungod sa wala naibaluan kung ano ang dapat himuon nagtaas na yaranggo pero wala sa may nahibaluan kung ano ang iya nga dapat himuon. Ang isa sa iya nga ginatulok which is gina-take advantage lang ng online course
kay bangod para lang kapasaka sang ranggo. Pero wala sang may nahibaluan. Amo na yung pagpangangkat sa mga nga gusto magpasaka sang ranggo nga pukusan and tunan gid ang mga kurso nga ina hindi lamang para kakuha sang diploma or certificate hindi para ma-apply no kaya ang kaluluoy sila kuno bumupons ang mga lower rank no kaya syempre ang sa daan nga mga kurso nga kung paano ka handle man no sa mga lower rank and then para hindi lugon ang pundo sang gobyerno kag ginasa sang mga kapulisan na bumupons. Okay. Ho, sige nga pila ka bilog tong na dakpan niya to aw? Bumupons sa kay Sir 1K, isa ka COP no sa probinsya sa Iloilo ang ging relieve na gid do kaging pasakaan man sang kaso sang administrative case kaya dito ging explain naman nga mayara pa gid pat kung tani nga mahimo agod nga masalbar ang samo to nga mga sitwasyon nga siya naga-respond kag wala man lang sa ging himo kay tungod wala sa nakabalo ang muna nga ang yaranggo dapat alo na siya kay siyempre ginskilahan yan man mo amo nang natabo which is dito nga isang example ya kagapon sa mga kapulisan na mabupon. Okay. Sige. No, so leksyon ina no sa mga kautoran naton. Pero pamatian tabi anay no, Bombo Denver si Pero Sex Director no, Police Brigadier General Jack Wangke. Yes, pamatian ta. Nagkaroon tayo ng courses dyan, seryosohin natin. Let's us not take it for granted na for purposes lang na kailangan natin ang diploma para sa promotion. You take it by heart, yung mga training natin. Make it sure na matuto kayo dun sa binibigay ng mga training. Kasi ginagawa natin yan, yung continuous training na yan, for you. To arm you and to make you comfortable and yung tinatawag nila na confident sa pagganap ng ating trabaho. Diba? How can you be confident sa trabaho ninyo kung medyo hawsyaw yung training na tinanggap ninyo? Okay? Pero kung sineryoso na yung trabaho, alam na alam niyo yung trabaho, of course, you will be really confident in doing your job. At kung minsan, ang the worst dyan, dahil hindi mo sineryoso yung trabaho mo, nagkakaso ka dahil hindi mo alam kung anong gagawin. A lot of our policemen, kahit na yung pagre-responde lang na basic, nag-aalanganin. Dahil takot na magkakaso. Dahil hindi niya alam kung ano yung Hindi niya alam kung ano yung depensa niya dahil natulog siya. Hindi niya alam kung ano yung mga policies natin. Hindi niya natutunan kung ano yung mga police operational procedures natin. Lately lang, meron akong pinarelieve na isang chief of police in the city of Iloilo, isang station commander. Kasi merong nangyaring pag-take over ng isang disputed property. Outrightly, nag-report yung may-ari na mayroong mga armed man, mga security guard, ni-storm yung isang disputed property. Outrightly, wala pang isang oras siya kasi malapit lang yung police station Nag-responde yung chief of police, pero wala siyang ginawa. Kasi hindi niya alam kung anong gagawin niya. Diba? Kung alam niya lang o kung natutunan niya o nagbasa siya ng libro sa Police Operational Procedures natin, alam niya dapat na pwede siyang magresponde at pwede niyang disarmahan yung mga pumasok doon kahit disputed property yan if that is reported to you within 19 hours. Alam niyo yun, yung maglolo case. May jurisprudence na tayo doon. Basta na-report sa'yo at nakita naman mayroong mga intruding dyan or coercion na nangyayari, you can always respond. Pwede kayong makialam dyan kahit disputed property yan.
But pag nag-lapse na, after 19 hours, ayan, pwede kayong i-convince yung complainant na mag-file na lang sa regular filing ng kaso. Diba? So, those sorts, ang sinasabi ko, pag-aralan nyo kung ano yung trabaho nyo. Hindi lang yung nakukontento kayo na sumaysweldo. Kasi, pag hindi kayo sineryoso yung mga training nyo na yan, yun nga ang sinasabi ko, kung minsan yan pa yung makakakuan sa atin, malalagay sa alanganin, magkakakaso tayo. And I have not only relieved that station commander, I also filed an administrative case for him. Imagine chief of police kayo, hindi nyo alam kung ano yung responsibilities ninyo. Kaya kayo rin, pag nagpa-promote kayo, alam nyo dapat kung anong responsibility ninyo. Hindi yung nagpapapromote lang kayo para tumaas yung sweldo nyo, pero pagdating sa trabaho, hindi nyo alam kung ano yung trabaho ninyo. Hindi nyo alam kung ano yung mga functions or responsibilities that lies behind that rank that you are having. Okay? So, dapat, pagka nagpa-promote kayo, alam nyo kung ano yung responsibility na nakaatang dyan sa rank na hinihingi ninyo. Pag nag-aspire kayo na maging chief of police, alam nyo dapat kung ano yung responsibility sa chief of police. Okay? Hindi yung, kung minsan merong kuhan dyan I hate to say it, pero kung minsan magagawa niya dahil may mga perks dyan sa mga station na yan. You should, pag nagkaroon tayo ng yes. Baba Dems, so, ang hepe nag-responder while sa minubra, ang hepe kung mag-responder ba nagasugo lang to? Bumupon to, magabalta mo ng disputed property. Muna siya ang may conflict bala no sa mga commercial or residential property. Base nga kung pwede lang siya tanay bala makahatag sa yang statement or hindi siya makapasettle. Nga natapuan karon basta ang kitaan guro ni RD Bobopon say nga wala man lang siya maging obra no eksakto man lang magtulok-tulok amo na ba lang no nga bilang isa ka kasi OP handle mo na natanan nga ikaw na yung leader nga ginasunod sa nga imo nga mga lower ranking nga mga officials hindi na sila kay kun hepe ka masugo nga kanalang ikaw ginang manguna no sa mga tao mo amo na ang gusto botang balon ni PD ni RD. Yes, Bombo Pons, no? Kaya siyempre, before mo na makuha nga ranggo, before mo na makuha nga siyempre, mga ganito guys, kaya tanan ang imo nga dapat dapat nga himuon. Karon kung yang imo nga online courses nga wala mo gin seryoso, huwag ka kabalo. Kung ano ang imo nga obrahon, amo na nga dapat sa mga kapulisan nga kung gusto nilang magpasakasang ranggo, ilagid nga i-take serious ang mga course kay para amo na siya ang kumbaga amo na ilang sulundan no. Damo na ang ilang sila makabalo sa nga dapat kag hindi nila nga dapat nga paghimuon pagidabobopons when it comes nga reach na nila ang ina nga ranggo so no ini sa kay Regional Director Jack L. Wangki, Babapan. Okay, oo. Sige. Anyway, okay naman na. Ang kuwan naton sa kay sa mga promotion, may mga schooling na sila. No? Padugang na sa ranggo, kag si padugang man ang sweldo nila sinada, no? Bumudan. So, mauya naman na sila, no? Kada ko sweldo na nila, taas sa ranggo nila, hindi sila magtrabaho. Yes, Bobopon, sa nararap lang ang pagtrabaho. Pag hindi lang do kakulang-kulang lang, do. Do ako na tanawakan man kagina ni Sir Wanki, no, nga dutihan lang duha kadlaw. So, hindi ka na mahuya sa gobyerno kag sa tao nga gapasweldo sa imo. Amo na nga dapat, gid, nga kung ikaw nag-obra, ibigay, gid, ang 100% nga imo nga effort nga worth it man ang ginpasweldo sa imo sang gobyerno kagaliman sa taxes ng tao. Bumupan. Alright, sige. Mayo na. Naya panumdom pa lang, no? Pero kung may matabuan niya, automatic may mga administrative sanctions gid, no? Sila nga atubang. So may man atis bisa pa paano daw ginabisitahan kita di sa aton nga region director, no? Kay bati ko kuno daw tamis ang kalamay dis Negros kung Prasililo.
Yes, Bobo Pons, naman ginasa Bobo Pons nga pangumustahan ba no ang kada probinsya yan sa kaupan nga region tedra sa Bobo Pons no nga kung sabihin nga gusto niya man makita no nga kung bala gina-apply ang mga bago nga mga descendment sa mga kapulisan no kung gina-apply man diri sa Negros Occidental, probinsya sa Negros Occidental, di gusto niya makita gid niya nga wala Bobo Pons. Di ko gusto yagit nga madakpan yagit ang pangapasaway. Hindi sa magpabalo makadto di kibot lang siya bla. Kibot na ng mga COP masulod sa mga police stations. Amo na ya general ang himuon mo para madakpan mo kung sinong nagaubra kung sinong way nagaubra insakto. May posibilidad sila Bobo Pons ang surprise visit ginabala Bobo Pons no arang mga si Uping nga wala nakapangaman ang nga mag-aabot ina si ang general mabalaan gid dayon kag makit-an gid dayon no kung may ara man balasang kabalustugan nga ginaobra o kung ginaobra man sang tarong ang ilang nga mga posisyon wa Bobo Pons. All right, sige salamat gid Bombo Denver. Yes, Bombo Pons, mga kabombo no, ini nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver kaya no, person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo. Sige, salamat gid no, sa Bombo Denver kaya no, ti klaro man to no, nga mga panugyan sa aton region director sa pagbisita niya diri sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Dinami kina ko may mga unannounced nga visit bala no, si RD Police Brigadier General Jack Wangki no parang babalaan ba kung wala may police magid subong ti may mga hindi magid tanan ano pero may iban gid nga nagahimo sang hindi amo ti kalaway man tani no nga police naman ang nakita naton maamo ni bla no hindi lang maglain buot nyo ang ini nga mapanumdom para inis-tanan kag ang mga ginakomentaruhan man naton di mga salawayon ti kon mga mayo nga police na yati way man trabaho sa insakto para likaw sa kwan sa mata sang publiko nga istoryahan ka mo na ayabi sentro ka mo naman no sang kwan no sang talakayan. 48 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagad. Surya kita ana sports NBA no nagahilapit ka patapos na ni no ang semifinals o second round sa playoffs no both Western kag Eastern Conference. Dugay-dugay no maengkwentro na ang Western Conference nga sa championship kag sa Eastern Conference man no naton pero I think ang Boston Celtics no una kita di sa Eastern Conference sa finals do na topple down na nila kon pierde na nila di ang Cavaliers no sa 4-1 nga serye best of 7 series no sa second round sa playoffs in short semifinals na so nagahulat na lang gid Boston Celtics sa magadaog subong no sa enkwentro pa sa tunga sa New York Knicks kag Indiana Pacers. Ang New York Knicks ubansi subong sa serye no 3-2. Ti may game 6 subong so ubansi to gamay ang Indiana no. So at the same time ti sabay naman sang Western Conference so ti may hampang pa ang Dallas Mavericks kag ang Oklahoma City Thunder. 3-2 man standing pabor sa Dallas. Kag ang game 6 kahapon sa tunga isang defending champion Denver Nuggets kag Minnesota Timberwolves no daw na pierde to ang Nuggets kung akong abanse sobra 40 naka 50 ganito mo no sa game 6 so natulod nila sa game 7 pero na 2-0 ni nilang Denver ano ang defending champion sa serye. I-check naton sa pekalinya aton sports analyst no sa former basketball player man, no? Former congressman, former mayor, Sir Nyox sa Puente Bello. Sir Nyox, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons ni. Mayong mga Bombo Pons, mga pinalangga kong kauturan sa Bilog Negros, kagapalamati sa Bombo Bacolod. Masadya ini nga NBA, ang muna namin sa NBA, Bombo Pons. Kaya hindi mo yan ma-predict pa rin sa PBA, malaan mo na Ginebra, San Miguel, mo na mabalaan mo mong mga Magnolia, so balaan mo na diri sa NBA kada tuig, lain yang ampak mo. Yes. That's why subong perdi ang Oklahoma sa Dallas kay si Luka Doncic hindi mapunggan dako tambok dako taas hindi mo mapunggan kay ang lain ginang sulod pagid si Irving daw na compliment gid nagbakod naging subong ang Dallas Mavericks. So pananaw ko ang Dallas Mavericks laban-laban dire. Ang hindi ko maintindihan sa New York Knickerbockers,
abansi man sila. Pero ang starring dira nga pareho kasal sa piyak to si Luka Doncic. Dire ka naman sa New York si Bronson. Mga kauturan, kung kadumdum ka mo, si Bronson member ini sang US team nga nagampang diri sa Manila sa FIBA World Cup. Pero kadumdum ka mo nga ang US way nga nagalabot sa third place. Balbal sila sang nila ni Doncic, balbal sila sang Germany. Pero nagtiala ko subong sa PBA, as NBA, si Bronson Bombo Pons, mga kauturan, nagascore sobra 40, kitsa 45 puntos sa first game. Sa Manila, ang score yan na, mga labot 20, swerte na. Na-question ko na ano nagkakalatabo nga sa Manila. Ay sa kaklik siguro, hindi sila kaklik sa amateur rules, kay ang professional rules sa basketball ng amateur na inay. Pero si Bronson subong, pamudlay punggan, playing guard, na 40 ka 30, nga dyan diri sa Manila, upudya ba ng mga, ang coach nila, ang coach pala siyang, siyang Warriors, si Steve Kerr. Diri sa Manila, makascore sa 20, mayo na. Subong yan, naglain na si Bronson, hindi mapunggan ang bata. Sa Labota, the only one consistent subong, nga daw makasunod liwat sa nga daw malaban is Boston Celtics. Waiting na ang Boston. Ang Boston Celtics naman, naglain ng ampang, nakakuha sila sentro na taas na bago from Europe, na sumidula ito nilang iban, nagsailo na itong iban, kanday green to daw nadula to. So, subong si Brown na lang nangahanot din kang si Tatum, kag inang may ilang sa sentro. So, ang ilang number 1 seeding sila, pero if you remember, first 2 games, perde man sila. Sa first 2 games, hindi man 2-0. So, that means anything can happen subong sa NBA. May damo pa rin masinadya. That's why nga kayo na tilala ko pag-intro mo, nga ang Celtics na nabuhi kaya piho. Si Doncic depende na kang ilahampangan siguro sa diin Bombopon sa kung dito sila mampang sa ilang home court, laban. Pero ba sa kontra naman, tapiyak naman sila nga kontra nga arena mampang. Kaya ang ampang isa sa NBA palugar palugar. Sir Nyox? Okay, dali lang gid no, kay daw na utod kita. Sir Nyox? Hello. Dula-dula ang signal ta? Okay, papabakulol ko. Sige. Sige, maintain lang. Sige, Boston waiting na nga sa Eastern Conference ang madaog sa New York Knicks kay Indiana Pacers, no, para sa championship naman sa East. Hello? Yes, go ahead, Sir Nyox. Anong waiting sila mo? Ang Boston Celtics, gahulat na lang ni siya sa madaog sa New York Knicks kag Indiana Pacers para sa championship sa Eastern. So, ang Boston Celtics siya, seeded number 1. So, pero sa first 2 games, nakatilaw sila perde. Yes. So, anything is possible. Pero sunod na sila, waiting na lang sila sa ano? Sa New York Knicks kag Indiana Pacers. Labanan sa Dallas kag ang Dallas manugsulod, ang Knicks manugsulod, may isa pa gid? Hindi. Ang sa bracket, Sir Nyox, amo na da ang Boston, kag ang New York Knicks, kag ang Indiana. Boston kag Cleveland, perde na to yung Cleveland Cavaliers. Wala ng Cleveland. Sa West naman, muni pa rin waiting pang Dallas, kay 3-2 man standing, abansi sila. But diri kita sa Western Conference, ang defending champion, nagtay pa sila sang Minnesota sa 3-3 kahapon sa Game 6 nila. Abansi to tani sa serye ang Denver nga 3-2. Amo nang manami nga tapiko. Nga ang defending champion Denver tungod sa kay Jokic. Grabe nga gahaboy 3, gahaboy kakuot. Hindi masarangan si Jokic. Now, ang problema galing kay gusto ka 2-0 primero, abi ko goodbye na. Nabanaw, nag-all pa karon mapait pa. So, wag pa ni Pio, believe ako kay Jokic. Kay abi ko yan, ligo goodbye na ni defending champion. Why na niya 2-0, o nabanhaw, nag-2-all karon do mabasi pa. So, ang budlay malanggaling kontrahon sa piyak ara si Edwards. Yes. Now, Edwards, ang
mga 6'4 lang ni siya mga kauturan, 6'4. Pero para mabalaan nyo, ang hambal ni Michael Jordan, the immortal Michael Jordan, siling niya, he plays like me. This guy plays like me. Ang namin ni Jordan, ang panghampang sang 6'4 ni nga gamay, si Edward pareho si lampos lang nga lampos. So gadayaw, believe gina siya si Jordan. So hindi ko matingala, mamon ni manami tanawon, Minnesota kag Denver. Timberwolves kontra Denver Nuggets. Amo ni matahom. So pero I would not be surprised nga si Jokic malusot pang yapon. Kay si Jokic budlay gid punggan. Ano, Bobobon? Okay. Di may game 7 na sila, do buwas ni Guro, no? Ang schedule sila game 7, kay 3-3 ng serye, kay kahapon, dako abanse sa Minnesota, sobra 40, abanse sa game number 6. Kahapon. So, ang last game, subong 7 game na sila. Yes, mag-game 7 na. Ang bantayan nyo si Edwards. Kasi Edwards, sabi nyo, sang ibang sabi na 6'10", hindi. Gincheck ko na 6'4 lang na siya. 6'4 lang ni sa gali? Pero, now, this is the beauty. Ang happy ko yan sa pakalipay ko sa akong pangabuhi mo na. Madala ko 3 ka weightlifter sa Olympics. Okay? Ang dream team sang Amerika, daw pader, Bombopon. Daw pader. Daw matyak ko gani, hindi gani first 5 si Edwards eh. Sus, grabe. Daw pader ang team subong sang dream team sa Olympics. Daw pader ang team sa US. Why na may makasarang na? Sus, nakita ko lineup. Grabe kabakod-bakod kayo sa dream team. That's why dito ko ma-start sa Athletes Village sa Paris, sa Olympics, pwede mo kumatagwan. Kaya tungod nga, pwede mo kumatagwan kay basta interview ka na, mapa-interview kayo, maupol ko sa village ko ma-start. Aramala na sila da. Unless, pareho lang sa Tokyo, nag-usar sila yan, nag-usar sa hotel. Pero basta damo, kaya ga-start sa Athletes Village mong Kanday Federer, Kanday Nadal, mga basketball team sa US, why sila yung start sa Athletes Village kay damo kwarta mong. Pero kung mag-start sila sa Athletes Village, amo ni pinakabakod nga US team. That's why tahom ni mo nga ginambal nga last game. Pantayan ko hindi ko mag-ubra, tanahon ko gina ang last game between Minnesota Timberwolves and Denver Nuggets. Pero ko ang Nuggets. Galing ang bintahan naman isang Nuggets, kung nagamatter pa, kay balik na sila home court sa ang game number 7 mo? Sa Denver. Laban sa Denver. Kalain. Sabi ko gani actually, why na si Jokic, 2-0, wala naman na eh. Berti, tiara si Murray, daw hindi man mention yung mga boy si Murray. Daw idumo ang tunga sa court, gasyon. Si Gordon. Pila? Si Gordon, daw point guard, sentro, tanan na lang, daw kuha Manila, pati si Jokic. Balion man ang lawas mo ni Gordon sa dalong goal. Kaya kadako kayo. Kanamit ba, nag-number 1 na sa number 1 na sa dunk. Nag-number 1 man na sa ilang contest ba na? Oo. That's why taom na mahinig ipabalo mo ko kay matanaw ko na hindi ko na mag-ubra sila sa no nangampang sang man sang I think daw ko hindi buwas ba si Monday no? Sir Nyox. Si Kwan pagid. Salamat gid sa Dios kay sa Lunes ara ko sa Bacolod. Ara pa ko na permi ko sa Manila subong eh. Pero sa Lunes ara ko kay birthday sa apo ko, matanaw gid ko na pwede ko ka interject si Christian Braun, grabe man pag kanya subong sikat sa Denver. Sino? Si Christian Braun. Dugay na. Budlay na. Budlay man na, pero maniw kita si Murray, kagamo ng siling mo, atong dako lang, si Gordon. Si Gordon. Si Gordon. Nakadaog na sa mga kwan nila, ng mga dunking nila lang mga all-star games nila. Sus kabakod. That's why namin kay ka-cover ang bombo subong. Maganahan ta maski ako kung ara ko sa banwa, awato ko sa uma, makapamati ko sa coverage mo ti mayo na. Hasta pa ni sa kwan of the night sa finals iti semi-finals pa mo lang subong, no? So
ang ginabantayan sang tanan ang ampang sang defending champion no nga Denver Nuggets kontra Minnesota. Pero Sir Nyox, mangkot ako kay Ario ginpasa lang ni nga pamangkot sa akon. Bumupos magutabi si Sir Nyox kon may ara sang niblang gina expression sa niya negosyo ng NBA. That's why makalabot sa Game 7. Natural na yun. Amo na iya sa mas diri sa PBA. Wait may mimo kaya ang alam sa PBA sa mga mo nga bagay nagtuon man lang na sa NBA. Maloka maski politika ta sa Pilipinas nagsunod man sa Amerika mo. Kasunod man lang ta kay idol tang Amerika mo halin siyang una. Pero sa totoo lang anything is possible. Amo na mong negosyo ni. Wait may mimo ginalingaw mo lang ito sini kung palagpat mo lang ni kung mapusta ka sa piyak madaog ka kung sa piyak birti ka lubuksing man sa Las Vegas mapyain no kaya importante ligaw lang tayo pusta ka mo na sa Denver pusta ka mo sa Minnesota okay lang na ang importante ka-enjoy ka mo inom ka mo na kapis-kapihan sa ako isa sa Villamonte isa to ko da sa dalom sang ano na dalom sa Rosario pala, sa Lumboy, kaupod ko na permis sa mga, ga-enjoy ko magtanaw. Imuunta lang nga part of life nga daw malingaw kita. Oo. Pero white apiho, ang ga-control si Mea, si Dokek, si Bronson, si Luka Doncic. Doncic. Kaya mo na, white may memos, ma-enjoy na lang tayo, hindi tagabalong ka-controller sa ng player mong. White bale. Inayang ang pagsagwa, apart na iya, ay tamay memo, Las Vegas na hindi magpagtapos na milyones siguro. Pero namin niya, kaya ginakover mo para malingaw mga tao sa bukid, sa mga uma, ano nga ginakover mo, mentras ko na sila sa uma, sige ka cover basketball. Sige, bantayan nato neti anyway, anybody's ball game pa ni kay ang Game 7 do or die ini sa tunga iya sang defending champion kag sang Timberwolves. Aragi ko na mamati ko sa Lunes, di ko magpunga pa Manila. Magsibo ko sa Martes. Makamamati ko, tanong ko, mabulit ko cover kinami. Sadya na iwan niya pihuya, kaya kung mag-wild din si Edwards. Si Edwards, ara si US team subong. Pinaka-first time makasunod sa US team sa Olympics. Pagitaon ko ginato siya. Sige. Sir Nyox, see you. Salamat. Kag-enjoy, ma-enjoy ta. Ibayin nyo lang na mga pinustanay, wait na may memo, pusta lang ka muna bro. Inayang mga behind the scene ng mga pinustanay, wait na may memo, bilog ka kalibutan na mo nang ginampang. Amalaan ko lang daw wala sa pustanay, tantong Olympics. Pero inayang mga professional nga mga komersyal nga mga ampang, para PBA, NBA, wait na yan sigurado yan. Ang mga wala na piyo sa mga ang malimpyo yung ampang nasa World Cup, kasi wala mo na yung martamong World Cup, mga professional yang maliga hindi taka pakot kiti ako maging nakalimutan mong pasurtianay. Sige. Salamat gid may nga sa tanan. Mamati matanaw ta sa Lunes, matanaw ta sa game, mamati ta sa Bombo Radio. Salamat. Sige. Salamat gid no. Sir Nyox Petobella, ang presidente sang sama na weight lifting ng Pilipinas o kon SWP. Kag siyempre nagpaala kita to update sa mga opinion niya sa NBA. No? So batayan ni no. Hindi pa ko gid certain to ang ikwan tabi no. Ang game number 7 sa tunga iabi sang sang Minnesota Timberwolves no. Kag at the same time no sa Denver Nuggets no. Sa parabutong kung hindi ni buwas daw it could be nga Lunes no so check a bit ito anong sa ila game number 7 no do or die game ini so grabe kahapon perti ang performance no ni ni Karl Anthony Towns to tapos may si Gobert perti mento no. Kag ining ala Jordan man nga daw siling si Jordan niya daw ako gid no maghampang ti 6'4 man lang ni siya no ining isa man sa mga player no sa diri makabaran sang Minnesota Timberwolves si Anthony Edwards sa to no Anthony Edwards
Sige, i-check tabi, no? Ang game number 7 para mangin kuan kita certain sa sining grabe, no? Kay sakto gitong habal sa migo kubla nga si Toto Chris, no? Nya NBA sponsor na yan, no? Negosyo na yan. Nya pati habla ko ang Denver ne sang way patobla game 1, manog sugod ang game 1 sa tunga sang Denver Nuggets defending champion kag sang Minnesota Timberwolves nya pati habla ko hasta pa na sa game 7. Pag 2-0 abanse sa serye ang kwan, no? Ang Minnesota chika way na ni game 7. Sus Mariones, no? Nalabot pa sa game 7. Kahapon matapos nga ti ginperde nila. Ti damo gito kwan, no? Damo gito naka tawag sa gani, no? Anag kalaperde kahapon, no? Damo gito. Ang nagkalaperde kahapon sa bahin sang kwan sang posta sa Minnesota Timberwolves at the same time, no? Sa bahin sang Denver Nuggets ang defending champion. Masadya niya karon niya, no? Diri sa bahin sang area sang Western Conference Finals. Domingo to or Lunes, no? Ang game 7. Sige, update na to, no? Kay tikong isa daw abansi daw ahead kita mo, no? Isa ka adlaw. Sige. So that's it. Bantayan nyo lang na, no? Ang mga updates rin. Sabay sa Bombo Radio Bacolod kay 3-3 na ni sila. Sila na naka 3-3, no? Ang Oklahoma kag Dallas Mavericks 2-3 in favor sa Dallas, no? So isa naman lang kadaog ang Dallas. May game 6 pa sila. Bantayan makaron ang resulta diri 2-3 man Indiana Pacers kag New York Knicks abanse man ang New York, no? Sa serye 2-3. Okay, may hampang sila subong ka anong may resulta. Okay, sino magadaog sila duha mo naman kontrol sa Boston Celtics sa championship, no? Sa Eastern Conference. 12 o 7 minutos sa kaligad sa takna nga last Jess Agalang alang nato sa nga tempo sa ato sa Liga Pagpalagan. Oy, good morning lang sa kay Ma'am Mylene Dr. Prado, no? Ma'am Lisa is Magbanwa. Bumpos patakod na nagta solar panel huuman, no? Para nga may kuwang bakal na ta generator na gusto sa ligan sa Sinico hindi taga certain sang ilang serbisyo. Sige, no? Good morning kay Melro Draftusa, no? Antos my love gigita bumbupons. Ma'am Grace Mosquera. Sige, Sir Nini Grande, thank you again, no, for listening. Jerome Humawan, no, thank you again, no, for listening always. Sir Bogs Asa, kamusta ka na, sir? Sige. Oy, Sabado kita nga presentasyon subong, no? Petsa 18 sa bulan sang Mayo tuig 2024. Standby na kamo, masunod naton nga mga drama ang Misteryo sa Kabuhi alas 10 tubtob alas 10:30. Once there was a love, alas 10:30 tubtob alas 11. Recuerdo sa alas 11 tubtob alas 11:30. Ngayon lang si Bombo Ponsespino, nagpasalamat sa pagmati para sa number 1 and most trusted radio na ito kinakanta. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw.
Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
Kaganon, sa katapusan nga bahin, sa katon sugilanon, sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi mo ako madaog! Tuslukon ko ang iya mga mata sang akong duha katudlo. Ari! Ang mata ko! Ang mata ko! Magbayad ka! Magbayad ka! Ato na siya. Kinbayaan na niya ako. Ang binangon, nabuyan niya. Pulutan ko. Ginhimo ninyong mga sapot ang mga abyan ko. Ganit mga bayad ka mo. Sundan ko siya. Ano siya? Butungon ko ang iya buhok. Anong buhaton mo? Para sa mga abyan ko, mahimo ko! Ara, ginutod ko ang iya ulo. Karon, dito ako mapadulong sa guwaan sang sityo nga ini. Bit-bit ang ulo ni Dilay. Kapoy na ako. Kag nabatyagan ko na ang pagpalang luyas ang lawas ko. Tungod madamo sang dugo nga nagkusa akong pilas. Ari na ako sa tubang sa malapad nga lamesa. Amo ini ang tanda nga ari ka na sa sityo, lanak. Amo inang lamesa nga may ginatago nga patalom. Pangitaon ko. Ba? Ano ini? May saksakan diri sang kuryente. Husto. Ang plug na nakuha ko sa kilis ng picture frame. Kuhaon ko sa akong bulsa. Ay, karon, idaso ko ini sa saksakan. Ba? May nagwa ang malaba nga kahon? Halin sa taraguan. Buksan kong kahon nga ini. Ang patalom. Kag nahuluman ini sa tubig. Holy water? Ay, kuhaon kong patalom. Amo ining matapos sa lola ni Lance. Karon, mulakat ako. Bisan ginabudlayan ako. Apang tinguhaon ko nga makalambot sa balay nila. Tapuson ko na ang akong bulhaton. Ang ulo ni Dilay, bitbiton ko ini. Amo ini ang isorpresa ko sa ila. Ari na ako sa tubang sang dako ng pertahan. Ba? Nagbukas ang hinali ang pertahan. Kagara. Makita kong lola ni Lance. Nagasuksok siya sang bayo nga pulos itong. Buhi, kapagali? Oo! Kagindalan ko ikaw sang regalo. Ara, bato na! Ano ang... Uy, hindi! Ang ulo ni Dilay! Oo! Karon, patas na kita! Nga ari ka pa dire! Dapat patay ka na! Ari ako! Agod itimalos ang mga abyan ko! Kag para tapuson ang kadimunyuhan nga ini! Ano? Palapitan ko siya. Pasaka ako sa hagdanan.
Halin ako dire. Uy, ang bayo ko. Hindi pagbutunga. Ay, kinuuyatan mo ang sagrado nga patalom. Oo! Gamiton ko ini para itimalos ang mga tao nga ginpamatay ninyo nga wala sang kaluoy! Ginbuno mo ako sa dugan. Ha! Mapatay ka na! Kagpatay naman ang imo apo! Kinpiyong na niyang iya mga mata. Patay na siya. Sa katapusan, wala na ang kulto. Ella? May nagtawag sa ngalan ko. Balikdan ko. Jonas? Jonas! Sa likod mo! Pinuno! Nagtaog ako! Patay na ang inyo pinuno! Tapos na ang inyo kademonyuhan! Nagkadlaw sila? Ano ang kinakadlawan nila? May makahalamot ba na sa ginhambal ko? Jonas! Jonas, dali na! Malagyo na kita! Jonas! Nawala na siya nakabati sa akon. Sa baylo, ginatulog niya ang bangkay sa tigulang. Jonas, dali na! Patay na siya! Hangad! Hindi pa siya patay! Ikaw ang hangag! Kung hindi pa siya patay, sino pinuno ang ginasiling nila? Ikaw? Inauyatan mo ang braso niya! Hinali lang ang nagkuba-kuba ang dugan ko. Jonas? Hindi. Nagatulog siya sa akon. Kag nagapalang lisik ang iyang mga mata sa kaakig. Hindi. Kinuyutan niyang kamot ko. Kag tuma kahugot. Tumubali ang akon mga tudlo sa kahugot. Jonas! Kinasakitan ako! Tungugin patay mo si Lola ko! Ano? Lola mo siya? Paano nga? Apo mo niya. Pagkaisa ko si Lance. Apang wala siya makaipalo. Tungod ginabusong pa lang siya sang iya iloy. Nagbiya na sila diri sa sityo. Nagtiwalag siya sa grupo. Nagbulag siya sa amon pagtuluhan. Diyos ko! Daw hindi ako makapati. Ang lalaki nga ginpakamahal ko. Leader gali siya sa kulto. Daw hindi ako makapati. Nga ang tao nga ginhigugma ko. Nagpatay sa mga abyan ko. Kakaroon amo man ang mapatay sa akon. Wala sang nahibalan si Lance bahin sa among grupo. Amo gani nga nalipay ako. Sang hinali lang siya nga nagpanghagad na magbakasyon dire. Kag makahalamot kay hindi na kinahanglan nga ako pa ang maghimo sini. Hindi ka mo makapangduwa-duwa sa akon. Kung magsugod na ang pagpinatyanay tungod lauman ninyo nga biktima man ako. Kag si Lance, amo ang may kahimuan sang tanan.
Diyos ko! Kag nagdaog ako, Ella. Nagdaog ako! Tungin patay ninyo si Lance. Hindi bala! Ha? Diyos ko! Hinuli lang ako nga nagpatsig sa kaluay kay Lance. Kinapananaw ko ang ginhimo ko nga pagpatay sa iya. Wala gin man kali siya sang sala. Kung nagpati lang kuntani kami sa iya. Kuntani. Nagahali na kami diri. Kag wala ako sa amo sini nga sitwasyon subong. Ginpatay ko ang mga abyan ko. Kriminal ako. Ama, nagakadlaw si Jonas. Samta nagatulog sa akon. Daw nalipay siya nga makita ako nga ginabudlayan. Wala ka man lang balang tingala. Kung nga ara ko sa idalom sang nakita mo ang ikaduang mensahe, tungod ginapanilagan ko na ito. Tungod na kay balo ako nga may nahibalan ka na. Kagusto ako. Tungod sa bulig sang imo kuryosidad, natukiban ko ang mga sikreto nga mensahe nga ginhimo ni Risa nga nagasugid sang pamaagi kung paano kami mawasak. Ginbuyan niya ang kamot ko. Kag si Risa, pariyugid sa imo. Mautok. Puno sang kuryosidad. Labaw sa tanon. Hilabtira! Jonas, kintampa mo ako. Jonas, ang buhok ko. Hindi pagbuto nga. Masakit. Kinasakitan ako. Kagkasubong mo. Si Risa man ang nabilin sa ilang grupo. Apang sang ulihi, ginpatay ko. Ginpatay ko siya. Kag pagkatapos, ginhalad sa amon ginayaubang ang iya kasing-kasing. Kag amo man sina ang mangin kapalaran mo. Amo man sina. Ella, babe. Jonas, palihog. Untag di na ini. Malain ang kinili mo. Kasakit sa agtang ko nga nagkaigo sa partahan. Naghigdagid ako sa tupad sa bangkay ni Lola niya. Jonas, tama na. Hindi ako mag-umpat. Tungod bilang pinuno, inang dapat kong abuhaton. Ang magdala sa mga taga-syudad dire para pamatyon. Kag ihalad sa amon Diyos. Kag kaunon. Diyos ko. Nagburo ng panulog ko sa palibot. Hinali ko nga nadumduman ang mga malipayo namon nga tiyo ni Jonas. Ang amon pagkaksanay. Ang amon pagkadlawanay. Kagang iya matamis ng mga halok sa hakon. Ang tanan galing nga ato, drama lang. Kabutigan kali ato tanan. Nono! Oh, si Emilio, nagpalapit siya kay Jonas. Batunay ni. Ipasuksok ko na ang panapton nga ini sa imo. Kinpasuksok niya kay Jonas ang itom nga bayo. Kasubong sa ginasuksok ni kamatayan. Diyos ko, nagapalindog ang balahibo ko magtulog sa ila. Mainagid siya. Hindi na siyang Jonas nga nakilala ko. Kag hindi na ako makaluwas pa.
Pagluwas lang, kung malubong ko sa lawas niya ang patalong, nagingamit ko kay lola niya. Gusto, nga hindi. Ang patalam, nagaungot pa sa dugan sang tigulang. Kaya nagatakilid siya, nga nagatalikod sa ila. Karon, amat-amaton ko sa paghunos ini. Ara na. Napasuksok na sa aton Pinono ang iya panapton. Bato na ang amon halad. Dugo, unod, pati ng kalag. Bato na, o Diyos namon, ang amon ihalad sa imo. Bato na! Natugo sa kasing-kasing namon, na ginatugyan sa imo. Bato na! Nalainan ako mamati. Bato na! Ito nagadulot sa kalawasan kong ilapong pangamuyo. Nagtulog siya sa akon. Kag nagaugtom sa kaakik. Nagapalang lisik ang iya mga mata. Bato na ang amon halad! Dugo! Unod! Pati ang kalag! Bato na, o amon Diyos! Ang amon halad! Nga hugot sa kasing-kasing namon nga ginatugyan sa imo. Kadasig sang pagpitik sang kasing-kasing ko. Apang gusto ko ka makaluwas. Gusto ko nga mabuhi. Gusto ko nga magpauli. Kag makita si mama, kag ang mga utod ko. Ari ang punyal, mahal nga Pinono. Abi. Kindilapan niyang punyal. Halin sa puno, pakadto sa punta. Nagasinadya sila. Sampa nagatulog kay Jonas. Kinpataas niyang patalom. Ibuno niya ini sa akon. Malika ako. Hindi! Naglikaw ka! Galing sa baylo! Nga sa dugan mo matibsok ang patalom nga ini! Ang likod ni Lula ang naigo! Ginpakaya niya ako! Sapot ka, Jonas! Ginhigugma ko ikaw! Sipaon ko siya sa tunga sang iya magtimbang nga po! Sipa mo ako! Arimang sipa! Hindi! Kinsipa niya ako! Jonas! Nga nabatas mga buhaton ini sa akon! Kinigugma ko ikaw! Hindi ko kinanglan ang pagigugma! Ang kinanglan ko, amo ang halad! Patawad! Amo na ining katapusan ko. Kung tani, kung nagpamati lang ako sa imo, ma. Dito ko na lang ikaw hulaton sa pihag ka kinabuhi. Dito ko na lang ikaw hakson, kakalukan. Dito ko na lang punan ang akong kakulangan bilang anak mo. Paalam, ma. Paalam. Mag-uyat ka sa akon, mahal nga Pinono. Aring punyal, sugura na nato ng paghalad. Katapusan mo na, babae ka. Katapusan mo na! Ginpunan niya ako sa Ay, wow! Ay, katahom sang lugar nga ini.
Nag-enjoy kid bala kita diri? Oo naman. Mangin masadya, kag halando mo ng inyo pagbakasyon diri sa amon. Magabiyak, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic.
Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanogyan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod sang tuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi-agod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug
ini sa sakit, ilabi na gid sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Kit, kaginpasakop ni Tia Lilay, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ikaw, kag ako lamang. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. It's okay. It's okay, Jerian.
Kung hindi madalas ang imo konsensya, pues, hindi pagbuhata. Gusto mo ba lang nga i-cancel ko na lang ang appointment mo kay Doc? Ay, palihog. Salamat. Sorry sa pagtublag ko sa imo, ha? Ara ka naman. Okay lang yun sa akon. O sige ha, babay na. Kay manawag pa ako sa klinik ni Doc. Okay, bye. At last, ari nagid man kami. Ari din nagid kami? Oh, ba? Mig? Ikaw? Gayin ako pa ikaw panilagan. Dili ka mapahamtang? Do, malumpat ka na lang sa barko kag maglangoy pagkantos pantalan? Buang mo, Mig. Ay, nakaibalo na ko kung di ka madiretso pag panawag mo din sa barko, Meg. Kahit tisay giday, no? Ikaw gani. Nakaibalo man ako kung sa din ka dayo makanto. Sabi? Siyempre, sa beer house. Kaya mag-table sa babae. Kaya mag-short time sa motel. Sugod sa gin-confirm ko kay Vina. Ngayon ko pagipakuha ang baby ko. Doon nagmag-ano pa matsyag ko. Kanagkatrabaho na ako. Kanami na sang resulta sa drawing ko. May kabuhi na akong tulokon. Ba, may tawo? Sino pala niya? Doon naman ako sa ginapaabot ng bisita. Coming! Hi. Kit? Oh, anong problema, ha? Nga naghibi ka. Sugari ako. Ano ba lang problema? Gusto na nga hibina. Gusto na. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Kag hindi ko pagtugtan nga matao nga ako na nga bastardo. Palihog, talungis siya. Nakaibaro ako nga malayong distansya naton sa isa kag isa. Apang hindi na mangin problema. We will try to work it out. Kit? Sa subong. Kalimtanan na nato ng aton kaugalingon, ha? Unahon nato ng aton mangin anak. Kinanglan niya kita. Ganihatagan naton siya sa isa kamalipayon nga pamilya. Nga magapalangga sa iya. Apang nahadlok ako. Kaya anong pang ginakadlokan mo, ha? Paano kung hindi mag-workout? Tingwao naton. Buhato naton ng tanan. Basta hatagin ako sa tsansa. Kit? Oh, Jillian. Hindi kita mag-usik sa tiyon. Kinanglan niya mapakasal na kita. Kit? Congratulations sa inyo nga to, ha? Salamat, Vina. Oy, Kit,
Halungan mo gid ang best friend ko ha. Pangako. Salamat. Sa diin giring honeymoon. Ano, Meg? Sigurado ka? Oo, Meg. Nagadala na si Jillian sa amon mangin anak. Gani hindi ko siya mapapayan. Gani mo inang desisyon ko. Ma-jump ship na ako. Total, dako man ng New York. Makapalago ako. Ay, naunsa rapod ka, oy. Tiinti ka? Saan din ka makadto? Ay, Kwan, tinduan ko ang banyo. Ano? Hindi. Magbungko ka lang ha. Ako nga buhat sina. Sugod subong, hindi na ako gustong magpakapoy ka. Ako nang bala sa mga buluhaton dire sa sulod sa balay. Kag ikaw, ang buhaton mo lang, amo nga magpahuway. Okay? Apang wala ko maanad, nga wala sang ginabuhat. Pues, karon nga mag-asawa na kita. Anaro mo ng kaugalingon mo. Uy, sorry ha. Nakibot ka? Nabatsagan kong kainit nga. Nagtupa sa tiyan ko eh. Ginhalukan ko lang si baby ha. Nga ba lang ginabuhat pong hindi na permi? Wala lang. Daw hindi lang ako makapati. Nga ginadala mo ng akong anak. Ano? Basta hindi na ako makahulat. Nagadali na ako nga mabunag mo siya. Sino itong tambal mo, love? Ang landlord, ginatagan niya ako sang notice of eviction. Ha? Nga man? Kuanabi para lang sa isa katawo ang unit ko nga ini. Kagkaron, duwa na kita. Kung mabunag ko na si baby, mangintatlo na kita. So, hindi na kita mag-igo. Kani kinahanglan na naton nga magpangita sang masayluhan. Inang medyo dako. Amo bala? Sige, pabay lang. Kay mangita ako. Sorry nga, hindi ko ikaw maupdan ha. Kinahanglan ko abi nga mag-report sa opisina eh. Okay lang. Boss, kung maglakat ka, maupod na lang kita. Idulong ko ikaw sa opisina ninyo. Malakat-lakat lang ako. Mangita dayon ako sa pwede naton nga masayluhan.
Wala ko gid ma-anticipar nga maabot ini nga problema. Kung masaylo kami sang ilistaran, siyempre, medyo dako ng balayran. Kikinanglan dako man ang unit nga sa luar namon eh. Kaya nabalaka ako. Gusto ko nga makakita sa trabaho. Apang tourist visa nga ako diri. Apang tilawang ko lang ha. Mapasimpalad ako. Bahala na. Sikit. Masami ko siya makita ang nagapadalom sa iya pensar. Doon naabot ko na ang ginasubong niya sina. Ang maay pa, istoryahon ko siya. Nahuyan ako sa imo, love. Hindi manabi ako makakuha sang permanenting obradre kaya wala ko sang blue card ni ipakita. Halos ikaw na nagabuhi sa akon. Kagang isa pagig nga ginaproblemahan ko. Madali lang maubos ang kwarta ko sa bangko. Manugbata ka ng kadaan. Ay, love. Hindi ka magkabala-kabahin sa pagbata ko. May medical insurance ako, no? Kaya hindi pagpalibuga ang ulo mo. Kag hindi ka magkahuya sa akon. Asawa mo ako, ha? Kada kahangop ako, nga bisan madamo dira sang masudlan nga trabaho. Hindi ka magdugay. Tod wala ka sang working permit, eh. Nakita ko man kung anong pagtinguha mo, nga masaguran kami sang baby naton. Gani nakahangop ako sa imo. Ay, hogari. Buwas, kung mahimo. Magpangita-ngita kaliwat sa masayluhan naton, ha? Kinagpanawag naman kayo na sa ako ng landlord ko, eh. Nagpangayo lang ako sa extension sa iya. Nagpasugot man siya. Ate, mayo ko na mo. Ate, sige. Tingwaon ko nga makakita, boss. Para makasaylo na dayon kita. Oo, love. May nakita na ako. Kaya gusto ko nga ipalantaw sa imo kung magustuhan mo. Sige ah. Hapita na ako dito sa opisina. Kay malisensya lang ako. Sige. Aran ako dira in 20 minutes. Bye. Sugatong ko si Jillian sa opisina nila. Okay lang ini para sa akon, love. Ang mga nagakapakit na pinta, madispunihan lang ina. Ang importante, among sulod sang balay. Kung sa bagay. Isa pa, nanamian ako sang palibot, eh. Kabugnaw. Tungod nga may mga tanom. Kang balay, may nagapalibot nga veranda. Malinong diri. Kagkalapad sang lugar. Ideal gid para tukuran sang pamilya. Kag sunod sa ahente, nagaplano maganing tagiya sining nga ibaligya na lang. Apang kinahanglan anay nga makita niyang buyer. O nga aman. Kay balo ka, sunod sa ahente, tigulang nga babayang tagiya sining nga balay. Kag palangga giniyay ni.
Gusto ko nun niya nga halungan man sang mabakal ang balay nga ini. At ipanon ini sa Mayo. Mga pila ko nung bilis sinihaw? Madali lang ha, kay tawagan ko siya. O ti ano, masarangan mo ba lang nga baklo ng amo nga balay? Aba, oo. Apang dumaubos ang savings ko sa down payment. Kag okay lang na sa ako na. Tugod, amoy na nga sa isang balay ang gusto ko eh. Palihog na lang hambal sa agent ha. Nga willing ako magbakal sa amo nga balay. Pila ka adlaw na lang nga daan ang nabilin sa ginhatag nga plaso sang aton landlord. Kinahanglan pa nato na to nga patahomon sang jutay antes kita magsaylo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasaysayan ni Kit, naging pasakop ni Janilay, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ikaw, kag ako lamang. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth. Shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador. Kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong. Bangon santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, maggamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kaangay sang sunog. Yari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agon malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay.
pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabi na gid sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kun gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayanan. Bacolod Number 1 Bas Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Gintago na kahapon. Kay raming mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Lolo mo gali siya? Oo, pero hindi ko siya katuon na lolo. Hindi matuod nga lolo, pero lolo mo siya? Kay balo ka, nadagsa lang na siya sa baybayon. Aha? Nadagsa sa baybayon? Oo, nadagsa na si Lolo Andres sa baybayon. Kagdason sang maumpawan siya. Hindi na siya makadumdum kung sino siya. Be, ano? Hindi na siya makadumdum? Be, nga hindi siya makadumdum. Siling ni Lola ko, may amnesia siya kuno. Amo na nga, hindi na siya makadumdum kung sino siya. Be, siling mo, si Andres ang ngalan niya? Gintawag siya ni Lola nga Andres para may ngalan siya. Uy, amo gali? Oo. Ay, ho gali. Kung magbaligya kami liwat sang pakinhason, sa amon ka lang bakal ha? Ate, huo kabalo ka, palakaon man kami sang pakinhason mo. Ay, huo gali. Hasta karon, wala pa makadumdum si lolo mo Andres kung sino siya? Wala man siya gihapon mag-ayo. Siguro, hindi na gid siya mag-ayo hasta sano. Pero, nagsiling si Lolo Andres nga wala kaso
Kay, amo na ang pagbuot sang mahal nga Diyos. Ay, ahay. Ay, oo, gali. Sino gali ang ngalan mo? Ako si Sidis, Tawag lang ako kay Tia Sidis, ikaw, sino ngalan mo, ya? Ako gali si Carly, Basta, sa amon ka lang suki kung magbakal ka sang pakinhason, ha? Ati, huo, Sa inyo na ako masuki sang pakinhason. Ati, sige, ha? Malakat na ako, inday. Ay, huo, gali. Ikamusta mo na lang ako kay lolo mo, ha? Ate, hoo, Tia Sidis, Sige. Ato na siya. Kaayo lang sa iya. Pero, nagapamangkot siya sang party kay Lolo Andres. Nga aayhan? May crush pala siya kay Lolo Andres? Ay! Bakal nagali ka mo sa pakinhason! Jutay na lang! Hingagaw na ka mo! Ako? Ari na ko, Ay! Nga kadugay si imo, Lolo, hang? Ay, may hampang to nga patilik. Nagtanaw lang ko sa makadali, Ay, ari, Ari, gin bakal ko simo, ho. Gin putos ko ni sa papel. Ay, kanami pa sinasang kolor. Pink. Ari, kay madula sinang kauhaw mo. Ay, wala naman ni unod, lo. Lipak na lang ang nabilin. Ay, hala. Lipak na lang matuod ang nabilin, ho. Gintungtong ko lang nasang makadali. Ay, nano nakawat nila na yun? Grabe man sila magwitik, Wala gid lang nabilin, ho. Lipak na lang. Wala tuyagin kawat, Lolo. Natunaw lang yung ice candy. Ano pa? Lipak na lang ang nabilin. Saragate. Mo gali. Ay, baklan ko na lang ikaw, liwat. Madali lang, ha? Madali lang ko, Hindi na ko magtanaw patilik, Hindi na lang, lo. Mapauli na lang kita. Dalo na lang nato nang nabilin nga pakinhason. Jutay naman lang ini. Ay, gali, lo. May babae ba lang nga nagpamangkot sa akong party sa imo? Ha? Sino nga babae? Ang iyang ngalan, si Sidis. Sidis? Oo, lo. Kilala mo bala siya? No, hindi man. Madamo siya sanggin pamangkot bahin sa imo, lo. Gani ginsugiran ko siya. Nga ikaw, nadagsa lang sa baybayon. Kag, may balatian ka nga amnesia. Ay, mo gali. Oo. Kag, nagapaayon ako sa iyalo. Para nga, siya na ang aton masuki kung magbakal siya sang pakinhason. Ate, maayo man na. Maayo ang ginahimo mo ngay na, Carly. Maayo na. Lo, basi kung may crush na sa imo? Ano pa? Nagapamangkot siya sang party sa imo. Ay, kung mamangkot gali sa akon, may crush na. Oo, Oh, sus, doon sa mahuya man ko sa kaugalingon ko ba? Oy, Carly, hindi ka gin maghambal sa nakilula mo, ha? Basi kung hatagan niya na sang lain niya kahulugan, ay nahuya ko ya. Ay, abaw, Arsenio. Madamo ako sang isugid sa imo. Ano naman, ina? Nakita ko naman ang tawo nga do si Moises sa lagubang. Ano? Oo. Kag may kaupod siya nga bata nga babaye.
Nagabaligya sila nga duha sa pakinhason. Nagpalapit ako kay gusto ko nga magsugilanon sa iya. Apang naghalin siya. Nagbakal siya sang ice cream para sa bata nga babayi. Gani ang bata na lang ang ginhambal ko. Kag Arsenio, madamo siya sang ginsugid sa akon. Anong iya ginsugid sa imo? Hindi siya kuno apo sang Andres nga ato. Kay man, nasagop nilang amo nga tawo. Nadagsa ini sa ila. Kagin sa pupo nila. Kag sang maumpawan na siya, hindi na siya makadumdum kung sino siya. May masakit siya kuno nga amnesya. Kag bangod hindi na siya makadumdum sang iyang ngalan, gintawag na lang nila siya kay Andres. Kag Arsenio, ginhimutaran ko siya sang maayo. Bawa, syagid mo, syagid. Si Moises gid ang dagway niya. Si Moises sa lagubang gid, nga imo abyan sang wala pa ang gira. Apang nasugid ko na sa imo, nga naghambalanay kami ni Popoy. Ang nakaupod bala niya sang gabi nga ato sang magsakay sila ni Tom kag ni Moses sa sakayan. Ug aling kay nabuslot ang sakayan, kag kinahanglan nga buhinan ang bugat, agod nga hindi sila makapan. Kag si Moses kunuya ang naglumpat, kag nalunod dayon. Gani nga naghandom man siya nga sa gupo ni Tom. Apang pati si Tom, nalumos man. Gani wala na sila nga duha. Patay na. Arsenio, apang paano abi kung wala sila malumos? Kag si Moises iya, among nasampay sa baybayon sang San Andres? Pareho ba sang ginasiling sang bata nga atuhaw? Kag paano si Tom? Wala siya makahibalo. Si Tom iya, among wala makaluwas Kay may pilas pa siya sang tion nga ato mo. Arsenio, upod bala sa akon? Kay base kung makita ko naman siya sa dason nga Domingo. Magpakilala ka sa iya. Kay base kung makadumdum siya kung sino ka. May balatian siya kuno nga amnesya mo. Sino makapakot? Base kung makadumdum siya sang iya nagligad kung makita ka niya. Ote, ano sa imo? Maminsar ko bla anay. Makikita anay ako kay Popoy. Daw sa hindi man ako makatulog. Sang ginsugid sa ako ni Carly ba? Hamak mo. May crush kuno ang babayi nga ginahingalanan kay Sides. May crush kuno sa akon. At nung nagbakal sang pakinhason. Sides kuno ang ngalan. Ay, wala man ako sang kilala nga Sides. Pero silang ni Carly, interesado siya kuno sa akon. Ay? Uy, hala. Nagka-interes pa siya sa akon. Naton, interesado siya naton nga magdukol sa akon. Pariho bala sa kay Madam Shirley, how? Pero, gali. Nga wala naman nila ako ginpatawag man. Hatagan man bala nila ako sang obra. Pero basta subong, wala gihapon nila ako ginpatawag, how? Ay, basi, wala sila manami isang retrato kung ato. Ano abi kay kalaway sa akon mo? Bisan ginilisan pa ako sang manami nga biste, laway man ko gyapon. Pero ang ngalan nga Sides, daw sa nabatian ko na ina Apang sino ina yaman?
Kag diin ko siya nakilala. Sa diin? Mayong adlaw sa imo, Senyorita Jasmine. Ako matuon. May dala ako nga pakinhason. Basi kon mabakal si mami mo. Hindi siya mang bakal. Kagdason, nga ginasipit mo gyapon ng simangol nga ina. Ha? Nagsiling nang gida ko nga isuksok mo ina. Wala ka ginagapamati sa akong nga tigulang ka, no? Agoy! Wow! Bao katino pamatian sang dukol mo, Senyorita Jasmine. Ba? Tino-tino eh. Nagkadlaw pinagbuang at tigulang ay. Uy, kinapaugta sa mga ko noon, no? Agoy! Ay, tagtino naman! Gindukol mo naman ko! Magkalin ka na di, ha? Kay ko, mo? Oo, ang tiil mo, kay ko, damulutak. Dito pa, ako naghalin sa baybay mo. Layas na. Halina. Prince, ano na da? Ay, madam! Ay, mayong adlaw lang na sa imo, madam. Mami, ari naman sao? Mabaligya naman sa sampakinason. Ay, Jasmine, maghalin ka, anay. Mahalin gid man ko, di. Kaya nagaugtas ko sa tigulang ngayon na. Tigaulo. Ay, may dala ako nga pakinhason, madam. Ibutang lang ina dito sa idalom. Kay bayaran ko na ina. Abo, salamat gid, madam, ha. Baw kaayo gid sa imo. Tiho, mahalin ako, pero madam, may mo bala ako makapamangkot sa imo? Ano, ina? Tapos na bala develop ang retrato ko? Ato? Wala madayon. Wala pulos. Nga aman, madam. Hindi ka madutlan sang kamera. Ay, amo gali, madam. Hindi ako madutlan sa kamera. Oo. Hindi ka makita sa film. Ganibot silingon. Hindi ka madutlan sang kamera. Ay, nga hindi ako madutlan sang kamera. Kalaw, ay si Momo. Kailangan mang balakin sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman, sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio
Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga